Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 48 minutos, makaligad ang alas 4 sa aga. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Adlaw kita sang Biyernes, Mayo 10, 2024. Akong inyong alagad, Bombo Lindsay Ermita Newbade. Sa aton nga mga nagapangunang balita, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. maga-establisar sang Provincial Civil Security Group. Mga bag-o nga ti mga guard kag ti mga multi-role personnel ang igabutang darino sa provincial government, especially diri sa may Iloilo Provincial Capital. Samtang sa dugang panaton nga balita, ang Ileco 3 nagapating at makahatag sa manubo nga electricity bill kag estable nga power supply ang ining mahatag no sa pagsulod Manila sa supply agreement sang solar power generation plant. Samtang sa dugang panaton nga balita, supplemental budget nga ginaprubahan sang provincial board dako nga bulig sa probinsya sa pagpatuman sang proyekto kag programa. Kag ang pagban sang tato sa mga kapulisan temporaryo anay nga ginpauntat bangod nga ti kinahanglan pa nga tun-an ang memorandum. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 50 minutos, makaligad ang alas 4 sa aga. Istoryanta una, ang ining i-establisar sa Iloilo Provincial Government. Sa idalom, sang Provincial Civil Defense Service, ang ining Provincial Civil Security Group. Tisunod diri kay Governor Arthur Defensor Jr. nga ining nasambit nga security group. Amo ni ang magabulos sa mga manog-retire nga provincial guards. Kahit sila ni ang magaserbe nga civil security sa probinsya para sa seguridad, syempre sa mga empleyado man, kag bilang dugang man nga multi-role responders. Di ginalantaw dari ni Governor Defensor nga mag-hire ang provincial government sa 25 tanan ka mga personnel kag tigin at hagman dariya sang gobernador nga ngining pagpatukod or pagtukod sa Provincial Security Group, hindi inibangod sa natabo nga pagsulod sang kawatan sa legal office sang Kapitolyo. Kati nagligad pa ni kuno nga tuig nga man dari nila nga ginaplano nga mag-establisar sang Civil Security Group kag tisubong dayono na gid i-implementar na gid kag may kaangtanan man sa natabo bala nagligad nga Lunes nga adlaw, natabo nga pagsulod sang kawatan sa legal office, sa provincial legal office kung sa diin duha ka mga empleyadong na biktima nga ginkuhaan gid no sang bag. Ang bag may unod nga kwarta kag iban pagid nga mga gamit, ang iya nga ATM cards, ang iya nga mga IDs, kag ang isa man ka empleyado wala man tuod na kuha ang bag pero ti duhaya gid ka pouch ang ginkuha sang kawatan. Ti ginalantaw dari karon ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang posibilidad nga ti mag-issue sang identification cards sa mga tawo nga ti nagasulod sa provincial capital kag ang ining posibilidad sa pag-issue sang identification cards isa ini katikang agod nga ti ma-monitor man suno kay Governor Defensor ang gwa sulod sang mga tawo. Ginako man diri sang gobernador nga ti sadto gid man sang sadto gid man kag mga nagliligal nga mga tinuig wala gid man gina-require sang gobernador ang issuance sang IDs kay ti iluyag niya bala nga mangin open or hapos bala para sa publiko ang mag-transact ang anuman nga transaksyon sa sulod ya sang Kapitolyo. Apang ti hindi pa man ini pinal kay ti ginatun-an pa ini suno sa iya
kailatawon anay kon makahatag gid man inisang kamaayuhan sa mga kliyente sa publiko ilabi na sa mga nagapangayo sang bulig sa Iloilo Provincial Capital. Kay ti luyag gid man kun tani isang gobernador nga ti mangin accessible bala ang Iloilo Provincial Capital sa publiko apang kay ti may mga security concerns nga ginakabalak-an kaangay sa insidente sang kinawatay nga natabo sang damlag lang. Di nagpahanumdoman diri ang gobernador sa mga empleyado no sang provincial government sang provincial capital nga hindi gid pagpabayan nga wala sang tawo ang tagsa ka mga opisina o kun mas maayo nga ilak gid ang pertahan. Yari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Isa sa mga in the medium term natin nga ginatanaw because our provincial guards are retiring. Because once upon a time, ginumpisa ng phasing out sila. Because the management of the jail was turned over to the Bureau of Jail Management and Penology. That is why ang aton nga mga provincial guards, they retire without getting replaced. So, programa naton subong that under our Provincial Civil Defense Service, Proceed Serve Iloilo, we will have the Provincial Civil Security Group. They will replace the retired provincial guards as civil security of the province for security and as additional naton nga multi-role responders. Disaster. So we will have them. We have started hiring them. A few, I think we have 4. They operate our responder vehicles. You know that responder vehicle that was donated by the Gyeonggi province of Korea. And we will continue so that we will replenish our retired provincial guards. And we will have, right now we are talking about the issuance of mga IDs naton so that we can monitor ang pagsulod ng tao. Because we don't have that. Because we want the capital to be, ang gusto man natin nga hapos ang Capitol ng opisina para sa tanan. That's why we don't have them. No? You register, but in all government offices, nga nasudlan ko, except lang sa Capitol, may ID ka. O din ikaw makadto, you wear your ID all the time where you're inside. We will see if that is good for us. Nga away kita sina, kaya gusto naton, nga mas maagi kung mas accessible ang Capitol para sa tanan. But because, for example, may mga security concerns kita pero sina, that's why we are trying to figure out kung maayo na para sa aton. Ibalik lang natin ang rule nga, hindi pagbayaan ang opisina nga wala tao. Muna importante. Because dako ni siyang opisina aside from the CCTV, bantayan mo gid. Initially, we want 25. Dapat last year naman natin ginumpisahan. But we are hiring even not because of the incident. This is really part of the Provincial Civil Defense Service. The establishment of the Provincial Civil Defense Security Group. They are multi-role responders, but they are the security officers of the province. So that may mabantay sa aton nga assets so that we will replace our retired provincial guards who are now endangered of extinction. That's true. Di subong may edad na aton nga mga provincial guards because they were not replaced. That is why we have, in addition, we have hired private security company to, we will have them too, but mas maayo gid kung may ara kita sang aton. So will not only be security guards. Kamu na mas maagid kung may mabilin nga mabantay. So organic sila yung empleyado sa Capitol and wala kita plano nga mag-hire sa mga private nga mga agencies. We want them organic because we want them, primarily they are really multi-role responders. The plan is, some of them will be assigned to the PHO, to the PENRO, because we want that group to be specialized also. We have responders for the environment. We will have responders for health, para sa COVID-19. We will have responders for social welfare na. We want it to be a mix. That is really part of the plan under the executive order of Provincial Civil Defense Service, the Provincial Civil Security Group. Nabatian si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr.
So kabay pa nga hindi na ni maliwat no ang natabo nga insidente nagligad nga Lunes nga adlaw kag tikon may mga may mga kahiwatan like for example abi no ang weekly nga ginahiwat gidya ang flag raising ceremony. So dapat nga timiara gid kuno sang bilin bala nga nga empleyado sa sulod ya sang ila opisina or kung hindi gid malikawan nga titanan gid ang magatambong sa flag raising ceremony dapat nga ti-lock gid ang pertahan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 58 minutos makaligada alas 4 sa agat. Saktaanay ang linya ni Bombo Hana Joy Andasa sa sitwasyon diri sa may syudad sang Iloilo. Ang pila ka porsyon, pila ka lugar diri sa syudad do panalithi pero timiara man porsyon nga do waigid kay ti iban nga mga dalan diri basa ang iban na mala. Bombo Hana sa piya ka linya. Good morning. Good morning, Bombolinsi, kag sa aton man mga kabombo nga nagapamati dira, kag ang nagalantaw man sa Facebook Live naton sa Bombo Radio Iloilo, kag live ka diri subong sa may distrito sang Haro, particular diri sa may plaza sang Haro, Bombolinsi kung sa diin masako na diri ang dalanon kay bangod Friday morning, kag amo man diri ang mga nagalibot kag nag-exercise diri sa may distrito ya sang Haro, sa may particular sa may Haro sang plaza, sa may plaza sang Haro. Kag diri man Bombolinsi maayong aga giniya sa mga lugar no nga gitupaan sang ulan kaangay na lamang sa may Iloilo City proper nga pag aton nga paglibot no sa Iloilo City proper mabasa na katama ang dadanon kung sa diin gitupaan kit ini sang mamunog nga ulan amo man diri sa may distrito iya sa may Lapas daw medyo gamay nga porsyon sa Lapas daw may ulanan man na Bombolinsi apan diri sa may distrito sang Haro daw makita naton nga mamalagi diri Bombolinsi nga ti sa halin abi sa distrito sang Haro nga sa may area abi sang dira sa may area diri sa may palibot sang Haro Plaza amo man padulong didto sa may punta niya nga part Bombolinsi City wala gyud sang pagtupa sang ulan nga nakita na Bombolinsi amo man sa may distrito sang Mandurriao nga ti daw gamay la mga porsyon nga ti daw ulanan man subong nga aga kag tingin na pasalamatan man sa iban nga mga kabombo man kag mga netizens man nga tinag-ulan nga somehow daw na buhin-buhinan bala Bombolinsi ang kapaang nga nabatsyagan nila kay tupa ang ining mamunog nga ulan kapin pa dira sa mga area sa Iloilo City proper Bombolinsi kag diri naman niya subong no ang aton man nga mga street sweepers nagahumpisa naman sa pagpanglimpyo sa aton nga madalanon kay pagtipon sa basura gagod nga ma-maintain ang ining kalimpyo kag kanami sang mga plaza naton kag amo man sa mga dalanon sang syudad sang Iloilo Bombolinsi. Oo, ang kalaway lang gid Bombohan na among mga tanom nga tinagkaralaya bala Bombohan, especially no ang mga mga yara bala sa Center Island, ang ining mga palm trees naton diri sa may syudad sa Iloilo kay kung makitaan mo laya na gid tanan Bombohan mo ka bala nang kaluluoy ang aton nga mga tanom nga ti na gid apektuhan gid sang grabe ka init sa panahon dugang pati kulang daan kita diri sang tubig ang city government sa sa pagpamunyag ban sa sining mga tanom diri sa palibot naton sa syudad sa Iloilo Bombohan. Amo gani Bombolinsi mga kaluoy lang ining mga mga tanom sa mga kapin pa sa mga Center Island sa mga dalanon no kapin pa sa may diversion road diri abi sa may atubang man sa provincial capital nga ti malaya nagid kag do ilisla na gid ang itsura sang ining mga tanom kay laya na katama kag tungod man sa tumad ka init man Bombolinsi nga ti ayo lang man sa ibang diri nga distrito sang plaza sang syudad sang Iloilo kaangay lamang diri sa may plaza abi sang Haro so daw naman tinaraman nila somehow ang ining mga bulak nila diri sa may palibot apan kay may pilagid ka porsyon ni Bombolinsi nga ti makitaan gid iya nga naga-brown na nga ti nagid laya nagid kag daw na uga na bala sa tuman man ka init Bombolinsi ti amo man agani nga manami man ang inang ginaplanuhan man sang city government nga ti pag-isla na no ang ining mga laya nga tanom sa particular sa Center Island abi kaangay lamang sa may diversion road nga dira gid makitaan nga ang grabe ang init dira Bombolinsi kag somehow ang ining mga palm trees na mention nimo kay kita naton nga ang mga paklang sini nagkalahulog naman kay tungod man sa tuman nga kainit nga naguluga naman ang ining mga dahon ni Bombolinsi. Amo gani kag ti do subong to ang distribution Bombohan sang sang tubig bala nga gin baklon sang
city government nga muna ang ihatag libre sa mga pumuluyo dari kuno sa may syudad sang Iloilo tublang pagdeklara nila sa state of calamity bangod man sa shortage man sa tubig dari sa aton sa syudad. Rason nga ti nagbakal sila may pundo ang quick response fund di laging gamit nila sa pagbakal sang tubig pero tingin bakla nila tubig sa Metro Pacific Iloilo Water. Mati subong kuno tong distribution ambot kun madayon gid man subong bombohan. Amo gani Bombolin City amo na ang pangamuyo man no kaginahingyo man iya sang aton nga mga residente diri sa syudad sa Iloilo nga ginpaidalom na sa state of calamity tungod masutuman na kainit kagakulang sang tubig kabay pa nga ti matigayon ina Bombolin City subong nga adlaw kami pa sang Metro Pacific kay ti makita naton nga pipila ka residente diri wala gid iya sang kuwaan nga ti na-imagine mo nga may dira gani nga wala kuno nagapaligo na lang kay ti wala sang tubig gid nga kuwaan Bombolin City nga ti apisar nga may naga-deliver sa ila balado adlaw abi nga magbakal abi titag 5 ka pesos sa isa ka galon kung isipon nimo mahal gid katama kay ti ay paskiri pang hugas mo na gid sa pinggan wala ka gid ya kay just like for example Bombolin Sino sa may Molyelo ni nga part no ang pagpamungkotano naton didto ti wala gid sila sang ginakuhaan sa tubig out of 13 abi nga mga bubuan na titatlo na lang ang naga-function nga may mga sulod pagid kay ang pulo sini wala naman kag gahulat lang gid sila sa delivery nga tubig kag amo lang napagkuha nila kag dako man to nga bulig no ang ining bulig tubig no para sa syudad man niya nga ti gay na buligan man sa Iloilo sa city government kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated man kag Flow Water Sources Incorporated Bombolin City nga ti na tagaan gid ang mga residente naton somehow sa nga ining tubig nga nagbulong gid sa ilang kauhaw man kag sa ilaman nga paggamit sa ano-adlaw nila Bombolin City. Oo, correct din na kay ti kadamo na nga sa mga barangay kag kadamo na nga sa mga pumuluyo na ka-benefit sa sining paghatag no pag-distribute sang libre nga tubig sa syudad sa Iloilo. Halin syempre sa Flow Water Resources Incorporated kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated bombohan nati ang dari subong ang ginapasalamatan man di sang iban sa aton galing kay ti ang ining pagbubo bala sang man sang ulan nagligad nga adlaw galing kay dasig lang bala bombohan ato yan mga addo wisik-wisik ti do makabulig-bulig man to sa mga tanom naton dari nga ti mag mabasa man ang aton nga mga tanom galing kay ti after sina grabe man dayon ang paang kay wisik-wisik man lang gani ang usbong sang sang duta sang sang dalan ati mabatyagan mo gid sa gyapon ang kapaang nagdugang nagigani pa ang bombohan kay ti hindi man amo na iya katudong ulan ri sa aton unlike abi sa iban nga mga banwa nga masaling tabisan pila lang ka minutos pero ti grabing bubo sang ulan bombohan. Amo gani Bombolin City kay kaangay lamang sang Miyerkules nga adlaw madumduman nato no nagtupa man dira ang ulan sa may distrito iya sa may Iloilo City proper gid mismo Bombolin City nga ti nagtupa ang ulan apang kay ti daw gamay gid lamang do mga 10 minutes do malasig lamang kagamay gid lamang ang pagtupa sang sining ulan ti pagkahapon nga that time with 43 degrees Celsius man bad ang body heat index ti baw mas naglala pagid ang nabatsyagan nga kapaang kay gamay gid lamang ang ining pagtupa sang ulan kag nagdugang sa kapaang nabatsyagan man niya sa mga tao Bombolin City kay ang usbong bala kag masimutan nimo nga ang usbong iya sang lupa nga magtapos ang ulan lain gid Bombolin City kay mo na ginahingyo man niya sang aton nga mga kasimanwaman ang mga bombo naton nga ti tupa na tani ang ulan nga matapos na ining El Nino phenomenon kay ti amo lang ginapangayo ang tubig ang ginabatsyag nga tuman kainit kag madamo na gid sang ining nga mga nagintuga nga malain ang ining El Nino phenomenon kag ti kabay pa nga sa sining pagbululigay man niya sang city government kag sa mga tawo diri residente diri sa may syudad sang Iloilo nga mahagan-hagan ang ining o kung mapulong na ang ining water shortage nga ginaagyan diri subong sang mga residente sang Iloilo nga ti kabay pa nga ang inang fund quick response emergency fund niya nga ti mahatag ng gid man kag magatupa sa insakto nga bagay kag mahatag iya balik sa mga pumuluyo man niya sa nga Iloilo. Oo, ang iban diri gani ang bagan isang kilala ko kun sa diin nga ti
gamay na lang ang puno kag iban tiway na gid sa puno bombohan subong lang nila ma-appreciate ang importansya sang puno dari sa isa ka lugar abi bombohan kay ti bisan butang ta isa ka puno makahatag na iya sang manami nga ano abi nga bugaman sang hangin dari sa aton makahatag bala sang kabugnaw nga aton nga nga nabatyagan unlike sa mga lugar abi nga ba wala gid sa puno ginpang utod ang puno for development kuno sang isa ka lugar bisan isa way gid maging tiner nga puno bumbuhana. Di mabatsagan mo ginamumbulinsi mga partikular diri no sa area iya sang syudad sang Iloilo kapit pa sa distrito sang Maduriang atuman gid kainit kay ti makita nato nga grabe ang development dira sa mga buildings abi kag mga infrastruktura mga patindog bumbulinsi nga nagatugaman sang dugang nga init kay ti ang mga puno dira sang una gin pangutod na ang sang una nga daybaluan nimo nga bakante bala nga lote nga ti may mga somehow may mga puno pa dira tigin pangutod man agud nga ipatindugan na sang ining mga buildings nga ti susubong ginapangita na iya sang mga taho kag kung kaamo lang na nga ka-ionic and ka-funny lang gid pamatian mo mulin si KT sa subong nga na-eksperyensyahan na ang El Niño phenomenon dira pa naman kita no dira pa naman sila nagpangita nga sang mga inugtanom kaya mo na nga kung beforehand tani no nga wala taman gina-expect kag wala man tani gina pangayo ang ining El Niño phenomenon apang kay expectara nato na nga samtang nagadugay ilis mo ng atong klima climate change man kita temo na nga hindi na sakto ang mga temperatura sa isa ka bulan o kon ang sang una nga summer tagululan na daw mga muna bala mo din city dapat as of now umpisa subong mag-umpisa na kita magtuon man ya magtanom sang ining mga bulak kag mga puno. Yes. Gid para nga makabulig man sa aton nga Oo. ma-provide sang hangin. Hindi ba lang nga tree planting lang bombohana mo? Dapat ti tree growing gid kag tree parenting magsaling ka nga tree growing ti syempre lantabon mo man ina kung nagabunga man ang imo dara nga magintanom abi nga puno or bulak man dara bombohana sa kun tree parenting dapat nga ti dukangay bala nga dubata mo man ang amuma mo ginatatap mo bombohan. Yes, bambulin si sakto gid ina kay ti ang tree planting yang la alone na is magtanom ka lang gid mo plant alone lang gid ya. At tapos mo ya magtanom kag kung hindi mo na pagbuyabunyagan kag hindi mo pag sekyaron nga ti ay kamusta to ang ako gid tanom nga santol abi ko nagbuhi na to kung pabayaan mo lang na siya wala man saya sang pulos kay ti nagtanom lagid ikaw kaga mo man na ano nga nami man iyas nga ginapatuman sang aton nga mga eskwelahan Department of Education particular nga magpatuman sang mga science camp nga kung sa diin dira man gina-implementar ang pagtanom abi sang mga puno ang pag-tree planting sa mga areas nga ti kung mahibaluan nga ano na nga nagakadula ng mga puno apang kay ti dapat kasunod dira nga pag ano gid paglantaw gid sang ila nga gintanom nga mga puno ang tree growing and tree parenting kag makita naton dira kung madumduman naton na bumulin si mismo man sang pandemic no nga mga tinion kadamo sa mga nagtanom-tanom naton nangin plantito and plantita kita apang kay ti daw for clout lang gid tuhaw. Oo, subong tuway na di bala ta bombohan. May ara guro sa pipila pero gamay na lang guro bili na. May pipila man yang ati o yung legit gid nga mga plantito kag plant plantita. lovers nga nga gatanom gid bala nga halin sang una pa apang kay tiyang iban iya nag cloud chase naman nga gatawag nga sang pandemic nagatanom-tanom sang bulak na abi para lang balik makiuso, yan nagplantito plantita. Para lang makiuso. Oo. Amo gani naga-cloud chasing lang gid ang ining mga iban man naton nga ti nagtanom-tanom kuno abi apang sang tapos sang pandemic ba nagsako-sako na tinamad na kag wala na nagpadayon sang ining nga pagtanuman sang mga bulak kag mga puno man sa ila nga area. Sige, madamo gid nga salamat bombohana. Live diri sa distrito sang Haros, ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Madamo gid nga salamat sa liwat ni Bombo Hana Joy Andasa. Insakto no, duway na gawa sa mga plantito kag plantita. Magluwas lang abi sa ti ano gid ya ang ila gid ya nga pagpalangga sa tanom bala ara sa gyapon. Tigamay na lang siguro ang iban siguro ti nalimta na gid man ang mga ginpang tanom nila kay ti nangin masako na abing tanan mo. Kaya syempre, balik na kita sa normal, why na kita yasang tiyempo pa sa pandemya nga ti ara lang sa sulod sa panimalay, tingkot-ikotihon to nila mong tanom
kag pananom sa ilaya sulod sa nga panimalay. Kag ang ining mga anubla dumdumata sa una sa mga elementary high school, may ara gina-require ginakon kay isa sa mga advisor naton, sa mga teachers naton, especially sa mga subjects nga concerned bala ang ang ining pagtanom bala sa likod sang classroom. Abidra may mga nursery na nga ginabutang mangbungkal kamudra ka lupa. Dumdumanta gina sa una, may mga amo na sa una sa mga eskwelahan, pero subong nga ambot lang kung nara pa na sa gyapon. Subong siguro ti mga maestra na lang kag maestrong gay mo ang mga estudyante siguro ba si why na or ba si miara man sa gyapon pero ti laka na lang or gamay na lang siguro. Mas maayo gining tatapo nato ng aton nga palibot ang environment kay tila tawabla kita man sa gyapon naga-suffer sa kung ano man ang himo naton sa aton nga environment. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 13 minutos makaligad alas 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 5 to 11, 2024. Ang retro band ang natala nga maghatag sa inyo sa another night of great musical entertainment sa concert at the plaza. Mangin inyo sa Sabado, Mayo 11, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iba na igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa ay pangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sa grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Sa amo man nga adlaw, iselebrar ang pinakaimportante nga okasyon sang Mayo sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo nagakaon si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga banda ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa concert at the plaza. Mother's Day Edition magasugod alas 6 sa gabi sa Mayo 12, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini.
Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung hindi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun ka isa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American Chess Grandmaster. Time 21 minutos, makaligad ang alas 5 sa aga. Ang Eleco 3 nagasalig kagti nagapati nga sa pagsulod no sa supply agreement sang Eleco 3, kaupod man ang TPC Construction Corporation nga mo maga-finance, maga-construct, kag maga-operate sang project. Ang project dari is ang solar power generation plant dari sa may Eleco 3. Kagamuning ginakabig, sunod dari gani kay Attorney James Balsomo II, ang General Manager sang Eleco 3. Amo ning ginakabig no nga first in Panay dari sa may Eleco 3 ang pagbutang sang solar power generation plant. Kag tiamo ning ginapatihan nga makahatag no sang manubo nga electricity bill para sa mga konsumidor, kag tiamo man ning ginalantaw nga makahatag no sang estable nga power supply para man sa mga konsumidor. So
amo ni ang ginakabig sa nasa lingkod na gani first ever kag nga solar power generation plant sa bilog gali nga Visayas, hindi lang gali sa Panay kundi sa bilog nga Visayas. So amo ni may mga embedded nga mga generation halin sa ibang mga electric cooperatives, pero may araya sang gin-involve nga lain nga teknolohiya, particularly hydropower para ya sa Ileco 3. Yari bala aton pamatian na nangin pahayag ni Attorney James Balsomo II, ang General Manager sang Ileco 3. Capacity of 3 megawatt. It shall be embedded in Danbanua substation Estancia. What is the implication of this project? This project would provide a stable and very cost-effective source of power on the part of Ileco 3. It is the aim of Ileco 3 to provide a stable power rate to be offered to our member consumers. In the realities of the current situation in the power industry, where the cost of power is very, very volatile, brought about by, of course, the current energy crisis being faced by the whole world. The uncertainties in the supply chain have greatly affected the conventional technology-based generation, particularly coal and fossil fuel-based generation plants. Right now, considering that there is a very thin proportion between demand and power supply in the grid, these have resulted in a series of grid alerts being issued by AGCP and the Independent Energy Market Operator of the Philippines, the IMAP. And the series of grid alerts and yield alerts would mean a drastic increase in the price of power, considering that there is now a great imbalance between supply and demand. The demand had drastically increased due to prolonged El Nino all over the Philippines. In fact, on the part of Ileco 3, based on our current data, the demand had increased almost 30%. So whether the price of power in the market would remain constant, still the power bills of our member consumers are expected to increase because of their increased consumption. However, this situation is aggravated by the fact that the increase in demand with the constant supply, considering that there is no new power plants having been constructed and operational so far. Wala, even sa Panay, wala sa bagong mga planta. So, with the increase in demand and the supply more or less is constant, of course, it will mean an increase in Nabatian si Attorney James Balsomo II, ang General Manager sang Ileco 3. So may ara sang igapaing nga 3 megawatts amuning ga-generate no adlaw-adlaw nga kun sa diin dari ini ang ining planta nila sa may daan Banwa substation sa may estansya Iloilo. So ang solar power plant ngayon ginalantaw nga ang mangin maximum capacity nagalabot sa 10 megawatts kag tiginakabig ini gani isang ni Attorney James Balsomo II nga transformation para sa Ileco 3 agod nga ti mangin sustainable green energy kagang dugang no nga power requirement mangin magahalin sa renewable energy. So maga-commence ini subong bulan sang Mayo ang ining proyekto nga ini kay timiara naman sa notice to proceed halin mismo no sa Korean firm, pero ang halin niya sa company, halin niya sa firm ginalauman nga mag-deliver no sang power by February pa 2025. May lapit naman lang ginalauman nga timangin estable ang power supply sa Ileco 3 nga sakop sang Ileco 3 nga mga kabanuhanan diri sa may probinsya sang Iloilo. Sakta anay ang follow-up report ni Bombo Hana Joy Andasa may kaantlanan ni sa pagpauntat anay temporaryo sa pagbano sa mga pulis nga may araya sang or magpa-tattoo or may araya sang tattoo sa ilaya nga lawas. Bombo Hana, come in please.
Bombolin si temporaryo agin na pauntat anay ang ining o kung pa-delay ang ining pag-implementar sang tattoo banning sa mga kapulisan sa bilog na Pilipinas Bombolin si matapos nga kinahanglan pa ini i-review ang Memorandum Circular 2024-023 nga nag-order sa uniform kag non-uniform personnel nga hukas o kung mag-remove sang ilang visible tattoos. Bamulinsi, kag diri man sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sang Police Regional Office 6, iyagin na pahayag nga kinahanglan sa gihapon nga pag-review gid ang ining memorandum circular number nga ti pag-implementa o kung pagkuha sang ining mga tattoo na sa mga uniform and non-uniform personnel nga sang katapo sang Philippine National Police kay madamo diri man ang nagpabutyag man sang ilaman nga mga komento natuhoy sa ining pagban sang tattoo kay ining tattoo man niya form of expression lang para man sa iban iya nga katapo sang kapulisan Bombolinsi. Yari balaki pamarian nato na ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far, yung sa implementation ng tattoo, parang pinastop muna no, ng higher office. So, diri sa level naton. So, ginpastop man naton. Considering na pag-astadihan pa further no, sa PNP leadership, ang mga provisions nga nabutang sa aton Memorandum Circular pertaining sa tattoo ng aton yung mga PNP personnel. So with this sir, ano pa anay, hindi pa so far ang pag-implementar anay? So far, wala siya in-implement considering na iga-studyhan pa nila no, ang Memorandum Circular nga gipapanaog noong una. Napatay mamulin siyang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Sige. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Hana Joy Andasa. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 29 minutos makaligad ang las 5 sa aga. I-check naton sa hindi lamang madugay ang linya no sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Protes kita malipat. So buong galing adlaw gin-announce ni Iloilo City Mayor Jared Ranias May 10 wala sang klase no sa bilog nga pampubliko kag pribado nga eskwelahan diri sa aton sa may syudad sang Iloilo sa tanan nga level pero ti nakadepende no sa mga school authorities kun ang ilayang nga classroom air conditioned so base nga ti mayara sang klase sa ila pero sa bahin ni Iloilo City Mayor Jared Rania suspended ana yung face-to-face classes sa tanan nga level subong nga Mayo 10, 2024. So malawig-lawig na ang suspension of classes sa syudad sang Iloilo bangod sa tuman kainit sa panahon kay ting-aton dari nga heat index forecast nagalabot sa 42 degrees Celsius sa gyapon. Way sa gyapon sang pagnubo apisar nga ti mabatyagan kag ti may ara na sang maeksperiensahan bala nga pag talithi dari sa aton sa syudad galing kay ti talithi man lang gadugang ganing paang mo sa palibot kay bangod sa pagtupa bala sang talithi dari sa aton nya sa syudad lain dito sa may probinsya ya sang Iloilo nga ti medyo mamunog to ya ang pag-ulan-ulan sa pipila ka mga banwa sa Iloilo province. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 31 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Sa hindi lamang madugay aton siya kiron ang linya sa aton nga mga sister station sa tagsa-tagsa mano ka mga natipon nga balita direkta ya sa ila tagsa ka mga lugar. I-check ta una ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Sa mga nagapauna namon diring mga balita, nagdangat na sa 3 ang mga local government units diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental nga ginpaidalom sa state of calamity bangod sining epekto sang El Nino phenomenon. Una diri nga nagdeklarar ang banwa sang Pontevedra kag syudad sang Kabangkalan. Sa Lunes ginaprubahan ang rekomendasyon sang City Disaster Risk Reduction and Management Council sang syudad sang San Carlos nga ipaidalom ang San Carlos City sa state of calamity. Ang resolusyon angot diri ang ginendorso naman sa sangguniang panglungsod sa syudad kag gilayon man ginadoptar Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Natangat na sa kapin
18 million pesos ang kalitan sa pananom magintuga sang El Nino dito sa Maya San Carlos City, and sunod diri sa pinuno sang San Carlos City Disaster Risk Reduction Management Office si Joe Ricalec sa Alingasa Jr. Hindi lang pananom ang nahalitan kundi may mga livestock man nga nagkalamatay bangod sa tuman kainit nga tiyempo. Magluwas diri nagaamat-amat naman jutay ang tubig sa mga bubon kasubong man sa mga suba dito sa ilang syudad. Tingnahulat na lang ang mapirmahan sang sangguniang panglusod ang resolusyon nga nagadeklarar sang state of calamity agod nga magamit na sang syudad ang portion sang calamity fund sa pagbulig sa mga apektado ilabi na sa mga mangunguma. Samtang welcome development diri para sa Power Watch Negros ang pagpasar sa period of interpellation ining ginapropose nga franchise para sa Negros Electric and Power Corporation o kasang NEPC. Sunod diri kay Power Watch convener Winnie Sancho, nagapati ini nga gamay ang tsansa nga ibasura sang Senado ining nasambit nga hagna ni matapos ining period of amendment bicameral kaga pirma sang presidente Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sarang na makaoperar ang NEPC nga amuman ang ginahulat no nga sa bata sa malala nga power disruptions diri sa amon sa syudad sa Bacolod kay target sang NEPC nga mahatag ang nagakaigo kag tayuyon nga supply sang kuryente. Samtang ginkakibot sa mga festival goers dito sa may Hacienda Carmen, Barangay Granada, syudad sa Bacolod matapos nga gintapungol sang hubog ang contestant sa isa ka talent contest. Sunod diri kay Ramir Herco, ang vice chairman sang nasambitan nga hacienda, sang ikaapat ng contestants ang nag-perform Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, magpartner ini sila nga senior high school and nagadrama sila ang ilang nga gina-portray ang pagpangabuso sa overseas Filipino worker dito sa Maya Middle East. Tisang yara na sa punto nga ginasakit kaga himuslan sang lalaki ining babayi kadamaan to sa mga naglantaw naghibi man kay do nagakadala bala sa eksena. Pero na balabagan ining ilang performance sang nagdalagan si Alan Fernandez, 48 anyos, nagsaka ini siya sa stage kagintapungol ining lalaki nga performer na igo man sa likod ining babayi nga contestant ipathag diri ni Herco nga nagtambag man gilayon ang mga barangay tanod pero may isa man ka lalaki nga nagtapungol kay Fernandez. Ining si Fernandez residente sang nasambit man nga barangay sa may Purok Mirasol tapasero ini siya sang tubo. Di ginalantaw nga nadala lang siya kuno sa eksena sang natabo ining insidente kagayara man siya sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon so nahimo sini ang pagpanapungol pero okay na ini siya kuno sa barangay hall sa Maya Barangay Granada kadi masami man siya ginareklamo sa ginahimo sini nga pag-iskandalo sa tion nga siya ang makainom na settle man sang duha ka partido ang problema kaga nagpasalig ining suspect nga hindi na siya magtambong sa nasambit nga kahiwatan. Amoy na so far Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ang mga report nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kay mga aga Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna manamon nga balita diri sa palibot sa amon sining probinsya walang gidugay ginpadulungan to sa amon sini patrol ang nagluntad man nga sunog sa bahin man niya sang barangay Lanot, Rojas City kung sa diin totally burn gini ang isa ka lumber yard man sa nasambit nga area. Ining bulubudiga nga may mga kahoy man Bombolinsi nga ginapanghimo ni pertahan kag iban pa nga mga kagamitan sa sulod sang isa ka panimalay. Now natalupang dad sunod diri sang sang caretaker kagay na labang alas 3 ang kaganhon nga nagadabadaba na ang nasambit nga bulubudigan kaga maswerte lang sunod diri nga ging karosko sang iya ido ang iya sinipertahan that is why nga nabugtawan man ini siya. Sa karon ongoing pa ang flashing kag mapping nga ginahimo sa ngamon sining bombero kag may ara to 8 so far ka fire truck ang nagresponde sa lugar agud nga tap naon ining nasambit nga sunog. Way pa man makadeclare sang fire out kag way pa di mahibaluan kung pila ang initial nga kalitan sining nagluntad nga sunog kag undergoing karon or ongoing karon ang investigation. Sa iban pa ginamon nga balita diri sa amon sining
probinsya man patay man niyo ang isa ka 52 anyos nga lalaki, isa ka mangunguma matapos nga luthangon sang wala pa matumod ng mga suspect sa bahin sang sitio Pare, Barangay Dulangan, Banwa, sang Pilar. Ang biktima ang gikilala kay Joseph Binuhatan, kag residente man sang nasambit nga lugar. Sa amon sini nga pagpakigangot sa Pilar Municipal Police Station, ginapayag kahapon alas 8 sang aga, ginkuha ni sang nasambit nga biktima ang iya sini nga mga ginpangsarahi itong kahoy sa ulo ibabaw, sini nga natabuan sang insidente kag dalaya dira kun tani sa ubos kay natalana yan ni ibaligya man sa ila sini nga proper or sa isa ka furniture shop. Now ginapayag nakakibot na lang itong mga tao sa lugar nga nakabati sila sang duha ka lupok sang armas lutang kag sang nagkadto sila to sa area ay nasapuan na lang ni nila ang biktima nga or natumba na kag nagatakilid nga maigo sang armas lutang sa iya sining ulo kag likod. Gilayo naman nga responde to ang mga katapo sa MDRRMO apang dead on the spot giniyo ang nasambit man nga biktima, no? Kag sa karon ginapadalman na ni sa mga kapulisan man ang ila sining investigasyon sa nasambit nga insidente kag na-recover man to sa area ang duha ka mga basiyo sang kalibre 45 nga muning gingamit sa pagluthang patay sa biktima. Masubo diri Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas kay nagabusong pa ang asawa sini kag sa karon nadulaan na sila sang ila padre de pamilya. Sa dugang namon nga mga balita diri man sa palibot sang amon sini nga probinsya o diri man sa may syudad sang Rojas. So liwat naman ni nakapang biktima ining si alias Tanyaw ang amuning suspect sa natabo ni nga pagbudol-budol sa nagligad tong Domingo sang gabi sa duha ka mga food cart vendors sa bahin sang People's Park sa Barangay Baybay. Now sang tinalikdan lang gid gabi ng biktima naman isa sa sa bahin sang Rojas Sabinyo kagang iya diri na biktima isa naman ka fried chicken vendor. O kung sa din daw kasubong man ang modo sa gyapon nagapakuno-kuno ining nasambit nga suspect nga manggaranon siya, nagatrabaho siya sa BPO company, may dala pa siya nga mga bag. Kaga daw kumbaga pakagat niya ginibala ang biktima, inordera niya sa 200 kabilog na fried chicken kay maano sila kuno or ma-party sila kuno nga mga mag-alabya naman. So inordera niya 200 kabilog nga manok, which is ang balor sini is 5,000 pesos. And manuwas sina inistorya yan ibla ang ang nagaluto ni sang fried chicken. Nga nahaylo ya sa ulihi nga nahulman niya sa 2,000 pesos para ibakal sang soft drinks. Ay suno sa biktima daw na man sa bala, daw somehow na hypnotize. Daw ay siya nakabalibad sa sining LGBTQ member ni sa sining agi ni nga naginistorya sa iya kay nagatagalog manabi. That is why suno siya doon nagkampante sa bala nga sa naginyo tong maghulam sa 2,000 pesos para ibakal sang soft drinks. Ipaulam yaman kay isa pa duha na ka oras nga nagahinulat man ni ang suspect nga sa ginapaluto yan Now, sang nag-focus ito sa pagluto ang biktima ni nga vendor sang iya sining baligya nga manok ay nanghindulaan niya dayon ini nga suspect kag wala na diparahan na dula siya sinibanas. Ginhulat siya after 20 minutes basi bumalik man ay why na ya. That is why nga diri na siya nakamarasmas nga nabiktima na siya sa budol-budol. Now may binilin nga bag ang suspect ni kay Yambal ang sulod sa iya bag laptop kag kag ara man daang iya sining sobre nga may sulod nga 20,000 pesos. Apang sanggin buka din isang biktima ang sulod gali siniya mga kahoy, guba nga cellphone kag ang sulod to sang sobre nga ginambal nga 20,000 pesos puro gali ginunting nga karton. So sa karon ginaimbestigahan na ni sa amon sini mga kapulisan kag nag-file naman ni sa kaso man ining biktima kay luya gining madakpan man na suspect kag padudlaon sa iya siniginhimo nga
pagpanunto kag pagpangawat. Kag subong nga ning adlaw magasugod na nga amon sining highlights man sang kadlawan 2024 kag alas 7 subong aga magasarado na ang pila diri ka mga karsada namon sa may Ciudad San Rojas, and then by tomorrow may road closure naman diri sa bahin sang Barangay Baybay hasta ina sa Mayo 12. Now karon sa gabi ginalauman ni nga magadugok kini mga tawo. Bumulin si Bombo Radio Western Visayas bangod isa karon sa pangin bisita ginamon sa sining una nga gabi sang kadlawan amo ang parokya ni Edgar. Maga-perform de kan de Chito Miranda upo diya sining mga kabanda sa may syudad sang Rojas, which is nga ginalauman naman ni nga magadalaga naman sa kapin 50,000 ang mga magatambong naman sa sining nga kahiwatan man. Amo ni so far mga balita namon diri man sa palibot sa amon sining syudad kag kabugusan nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madam Hogid nga salamat, Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Hello kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan, nagapila diri ang amon nga may bahin sang Banga Municipal Police Station sa pagpangguna ni Police Captain Benny Jones sa Mendoza sa komunidad, especially sa mga residente sa may nasambitan nga banwa nga ti magpartisipar no kag intindihon na lang ang ini nga unang adlaw man subong adlaw sa nga implementasyon sang ilang barangay road clearing operation. Actually sa pagpanguna ini sang local government unit o kun mga barangay council sang nasambitan nga banwa kung sa DNT may participation man ang Banga Municipal Police Station. Although siling niya, way manalo sang may mapektuhan sa barangay poblasyon, pero sa iban nga mga area sa pagpadayon sining barangay road clearing operation, madamo gid sa nga pwedeng nga mapektuhan. Araman kuno sila, gin-assured man nila ang public nga ti once nga may ara sang problema nga ma-encounter ang barangay council ti ara magapatunga ang amon nga Banga Municipal Police Station. Samtang dugang man nga balita diri sa amon Kapindrio sa 171 housing units ang ginapanghatag no sa mga beneficiaries sang Yolanda Permanent Housing Program sang National Housing Authority diri sa amon nga banwa sang Kalibo. Igatukod ini nga pabalay sa may bahin sang barangay Naluok kag barangay Bayones diri sa amon nga banwa sang Kalibo. Ti kagapon ang unang nga batch nga ara sa nagaabot sa 100 plus ti ini unang batch lang ini sa 400 plus no nga housing units nga iga panagtag ti dirigin paagi nila no sa raffle ang ini nga paghatag sa nga slot para sa mga beneficiaries. Ti ang mga qualified beneficiaries nagin pa raffle kung sino ang paghatagan sa unang batch sang ini nga pabahay. Samtang dugang man nga balita diri sa amon may isa ka grass fire incident nga nagluntad kagapon sa may bahin sang banwa sang Banga kung sa diin nagalabot sa 1.5 nga hektarya sang duta ang natigayon man nga masunog sa may bahin sang area boundary sang Kupang kag Serudo sa nasambitan nga banwati. Pila sa mga nasunog to nga tanom ang mais, niyog nga ti mga maintok pa ka mga niyog ang natigayon gid nga masunog. Although nagresponde man ang amon nga Bureau of Fire Protection o kon BFP Banga kag nagbuligan man gani ang mga residente para mapula ang nasambitan nga grass fire. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ginalantaw diri no first impression kun in kaso gani no nga magpadalagan diri si Iloilo City Lone District Congresswoman Julian Jamjam Baronda sa pagka Congresswoman Liwata kag si Miss Raisa Tranyas Chu ang anak diri ni Iloilo City Mayor Jared Tranyas nga ti bangod nga nag-upod si Congresswoman Jam sa lakas CMD kag ti alliance sa nisang Partido Federal na Pilipinas kag kun mag diri
magsumpa man si Miss Raisa Trillanes Chu sa Partido Federal na Pilipinas. So possible basi nga timiyara gid man sa conflict suno kay Governor Arthur Defensor Jr. pero ti iron out man kuno na hitson man ina kuno sang partido kung sino yang ilat nga ti pagasuportahan sa palabuton nga 2025 elections. Sa dugang pa nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ginalantaw darino nga magadeklaraman sa state of calamity ang probinsya sang Iloilo sa masunod nga semana kay kahapon to possible nga kahapon ginpasa pa lang ang resolution for recommendation nga ipaidalom sa state of calamity ang bilog nga probinsya sang Iloilo bangod 8 na ka mga kabanohanan diri sa amon sa probinsya ang naapektuhan kay naka-declare sa state of calamity nga kun sa diin ang kabugusan nga halit nga tugas ang El Nino phenomenon ang nagalabot na yabong Radio Western Visayas sa masobra 1 billion pesos. Samtang sa dugang panamo diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nag-umpisa na ding National Irrigation Administration sa pagpatuman sa plugging sa Haloor River Multipurpose Project Stage 2 sa Kalinog, Iloilo. Kaging pahayag diri gani ni Sir Steve Cordero, ang Watershed Management Chief kag spokesperson sa nasambit nga proyekto, nga ang plugging amo ning pagpasarado mula sa diversion tunnels agod nga ti maka-impound o kun makatipon sa tubig ang dama. Kag pinaagi sa ni ang tubig halin sa suba, magalabay ni sa waterway agod nga ti mapuno ang reservoir sang dama. Kag ginalantaw dari ganino sa target dari na nga matapos ang ining project sa katapusan sa tuig 2025. Pero balik-balikan ko lang dra Bombo Jairing natabo dra sa inyo nga pag eksena ni sang hubog blang natabo dra blang nga pagpalapungol sang hubog ti hindi na siya kuno magkadto liwat sa lugar pero masibla maliwat blang pagpalapungol Bombo Jaire. Amo gani Bombolinsi kaya ang balya ko na carried away siya kuno sa eksena bala kayo dumapatihan gid man kay ban gani may nagilibi pa pero ti posible ano gito bangod sa impluwensya man sang makaulubog nga ilimnon kag ining suspect Bombolinsi dudungol gid man ni sa kuno kada mahubog ni siya gid man siya kuno nagamaoy bala kag may mga kaso man ni siya gimpasakaan man siya nga daan sang kaso nga murder kaga pagid pagpangimulos bala pero duwala lang gid matigayon Bombolinsi kay duwala sang witness pero suki na ini siya sa barangay no ining kahiwatan nga daan until pa ni siya sa Sabado tidugin ba na to siya Bombolinsi para hindi na siya makatugas sang gamo pero posible base makatumar ni siya liwat sang ilimnon base ko ano naman na magsulo siya ulo Bombolinsi amo gidi amo na bala kon kay isa budlay bala Bombo Zalde kun hindi mo bala pagatagan ni eleksyon ang mga tawo masigig-sige lang niya sa gyapon maanad bala nga bisa nagapanghalit sa isig kapareho way man ginapasakaan sang kaso kundi nagadako ang ulo kung nagapinadayaw Bombo Zalde. Amo gid Bombolinsi no dapat may hawla na dira sang maoy ang barangay kay para kung sino magamo bala isulod dayon taon-taon hindi kamoyan tapos maluwas sina binaton sa nag-surface niya ang video sini Bombo Jaire binaton niya siyang tatay to sang babaye bala that's why nakirid away sa gali ususiro man sa to gani audience man sa to tapos manapungol sa to basi ang ilimno niya sumaka na sa utok ya bala kag nagkurto dayon so mo ni balang dapat man sa mga kasubong sining event leksyon man sa barangay dapat kumbaga may mga barikada man hindi basta-basta bala makasulod man or hindi gani i-secure gid ang ginapatigayunan sang mga performances kay para hindi basta-basta kasulod ang mga tao bala kay kung kaisa may ara gid man na siguro lain na yang dalagan sang utok makita ito yang amo gito ka intense ang acting to kay ginyudyod pa to ging sakwat pa to ging lugos-lugos pa to ay abiya minatuod na that is why sumulod sa tuya kag tinapungol to yang lalaki to may adlang why sa to ging pulihan gid kay kung matabo basi pagbugtaw gahalabok na itsura Bombolinsi amo gidi amo na ganing ilimnon dapat butang sa tiyan di sa paminsaron kay tinagabuang ang tawo nagakahiloan bla utok nila Bombo April kung ibutang nila yang ilimnon sa utok nila kag ti naminamin na to lantaw sa mga tao do
carried away man gani, nag-intra yung hubog na napungol, nag-intra saya sa eksena, mayo lang gani, kaya ito sa mga hinga ni bandala, o di gani mga matalom nga pagkabutang, at mahimo to nga makahalit pagid sa, sa kabuhi, to sa duha ka babayi kag lalaki, Bombo, April? Oh, insakto gid Bombolensi kag questionable no Bombo Jairi ang security measures nga ginapatuman dira kay ti nga hubog ang isa ka tawo allowed paghihapon no nga ti dira magpasaga-saga or daw free siya dira nga makapartisipar, free siya dira nga makapabida-bida sa venue kay ti syempre dapat may ara sa nga measure no ang inyo nga barangay council sa mga allowed no nga makasulod dira sa mismo nga venue pero ti amo gani ang ginambal naton actually depende man sa tawo kung kisa ang alcohol ang alak ti nakaka-unwind man kung kisa way man naton kay para mas mag-ayo ang band no with your friends or with your family kung kisa damo pang gani kita istorya kaysa sa alak pero nasa tawo gid Bombolensi kung addict ka na gid ya sa alcohol kag bisyo mo na gid ya nga mahubog kinahanglan na dira magpa-medicate ka na gid magpabulong ka na siguro sa kaugalingon mo Bombolensi especially kung way ka nakabalos ang imo nga ginahimo kung hubog ka Bombolensi. Insakto gid dapat nga ti moderately lang ang pag-inumat kag ti dapat ang mutugan isa na sa lingko hindi pagbutang sa paminsaron kay ti budlay na basi mauyan ka baladra. Sige lang alang na ako nga siyempre hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo mga kabombo magasunod ng Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwata ako si Bombo Lindsay Ermitan Yubade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines Basta Radio Bombo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sang imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas.
Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ining Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time in punto, alas 6 na sa aga. Welcome na sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw subong sang Biyernes, Mayo 10, 2024. Kami ang inyong newscasters. Bombo Gisa Padillos. Kag Bombo Ronel Palencia Brabanzo sa aton nga headlines. Top story of the day. Philippine National Police may ginauyata na nga maayo nga lead kaangot sa nahamtangan sang pugante kag Kingdom of Jesus Christ founder nga si Pastor Apollo Kibuloy. Sa balita, local police report, pharmacist ginlutang patay sang lalaki nga nagasuprer sang nervous breakdown sa Miagaw, Iloilo. Ang suspect na patay man matapos nagbato sa mga pulis sa pihak sang 7 ka oras nga negosasyon. Sa balita national, Department of Foreign Affairs magapatuman sang mas istrikto nga pagsulundan sa pagpagwa sang tourist visa sa Chinese national umpisa subong nga semana. Sa balita sa luwasang pungsod, isa ka Pinoy nalakip sa 7 ka mga crew nga ginhilway sang Iran halin sa barko nga ilagin hijack sang bulan sang Abril. Sa balita espesyal, isa ka kabayo nga nangin agaw atensyon sa Brazil bangod 2 ka adlaw nga natrap sa ibabaw sang atop sa tunga sang lapnagon nga baha.
na rescue sang otoridad. Balita naman sa negosyo, manufacturers kag retailers bukas sa posibilidad sang voluntary price freeze sa essential goods sa tunga sang ginapabot nga posible pagsaka sa presyo bangod sang epekto sang El Nino phenomenon. Sa balita sa hinampang sa volleyball, Creamline Cool Smashers mas nagahilapit sa isa pa ka All-Filipino crown matapos ginlutos ang Flying Titans sa Game 1. Kag sa entertainment, Miss Universe Philippines Iloilo Alexi Brooks proud nga nagmarcha sa iya graduation sa kolehiyo. Kadungan man ina sang masako nga mga preparasyon para sa national pageant. Detalye sang mga balita bantayan matapos ang mga importante nga pahanumdum. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig gagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8-12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 5 minutos makaligad sa alas 6 sa aga kamo nagapadayon nga nagalantaw kag nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa aton nga top story of the day, may maayo na nga lead ang Philippine National Police kaangot sa nahamtangan sang pugante kag Kingdom of Jesus Christ founder nga si Apollo Kibuloy. Suno kay Philippine National Police Public Information Officer Colonel Jean Fajardo, gina-verify pa nila ini nga impormasyon apang hindi makahatag sang dugang nga detalye agud nga hindi masablag ang pursuit operations. Nagalaom ang kapulisan nga husto na ang impormasyon agud maserbe na ang warrants nga gini-issue sang korte batok sa pastor bangod sa kaso nga qualified human trafficking kag child sex abuses. Matandaan nga ang korte sa Pasig kag Davao ang nagpagawa sang warrant of arrest batok sa nasambit nga self-proclaimed appointed son of God kag isa siya sa 5 ka iban pa nga mga sumulunod. Sa record man sang kapulisan, nakit-an man ang 14 sa mga pusil nga nakarehistro sa pangalan sang pastor ang nabaligya na sang Disyembre 30, 2023. Mataandaan nga ginrevoke ang
lisensya ni Kibuloy nga nagapanag-iya kag maggupot sang armas kag firearms registration bangod sa kaso kriminal nga iya ginapangatubang nga sarang masilutan sa masobra 2 ka tuig nga pagkapreso. Yung manhunt operation po natin ay naulasdan ng ating Chief PNP ang nag-assure po sa atin na tuloy-tuloy po ito. May mga magaganda po tayong efforts na I'm not at liberty to share for now, but suffice to say po ay may mga magaganda po tayong information na binavalidate po that would hopefully lead to the location po ng mga accused po natin. Well, suffice to say, sir, na we are receiving different information as to the possible location of not only Pastor Kibuloy but the other accused. But again, I'm not at liberty to reveal where are this exact location, but there are good leads that are being pursued but by our tracker teams, and hopefully ay ma-locate na rin po natin at ma-serve na po itong mga warrants of arrest in-issue po ng ating korte. Nabatian ang pahayag ni Police Colonel Jean Fajardo. Sa subong, hibaloon naton ang pinakauling lakat sang panahon na nagikan sa aton nga Bombo Weather Center. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Ano ang latest update sa lakat sang panahon subong nga adlaw? Aton hibaloon kaupod si Bombo Christian Lozada. Happy Friday mga kabombo, happy Friday Bombo Donel, Bombo G. Sa balita kita sa panahon mga kabombo, ang frontal system ang nag-aapekto subong sa ekstremo Northern Luzon samtang ang easterlies o nahangin ini nga nagahalin sa dagat Pasipiko ang nag-aapekto sa nabilina nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sibalaw naman naton sitwasyon diri sa syudad sang Iloilo. Sa subong mga kabombo sa Iloilo City, nagapanaliti ang pila ka portion partikular diri sa may Iloilo City proper. May mga lugar man nga masanag sa subong sa probinsya sang Iloilo, masanag man amuman sa probinsya sang Guimaras. Ang kalalawaran ng patungana sang Iloilo City kag Guimaras o kung Iloilo State ang makanay tubtob ka sarangan sa subong. Normal ang biyahe sa tanang sakay pandagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa. Ang ang biyahe sa sakay pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa. Padulong kita probinsya sa Antique sa subong. Masanag sa Antique ang baybayin naman sa nasamit ka probinsya ang makanay tubtob ka sarangan. Mga kabumbo, ang adlaw nagbutlak na 29 minutos makaligad ang alas 5 subong kaagahon kaga. Magatunod naman ni 4 minutos makaligad ang alas 6 karon sa gabi. Nagikan sa Bombo Weather Center ni si Bombo Christian at Chanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minutos na makaligad sa alas 6 sa aga. Iban pa nga mga balita, bantayan matapos ang mga importante nga pahanumdom. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Sa Bombo Philippine Standard Time 13 minutos makaligad sa alas 6 sa aga. Kadto kita sa pinakaunang balita lokal. Nagpagwa sang executive order si Iloilo City Mayor Jerry Treñas kung sa diin ginpalawig patubtub subong adlaw ang suspensyon sang face-to-face classes sa syudad sang Iloilo bangod giyapon sa mataas nga heat index forecast. Epektibo ini sa tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga mga eskwelahan. Mahimo naman makapadayon sa in-person classes ang mga eskwelahan nga may air-conditioned classrooms. Sa Section 3 sang order, nakasaad man nga magabalik lamang ang face-to-face classes kung magapadayon naman kung makapadayon nga manubo sa 40 degrees Celsius ang heat index sa syudad. Sa iban pa nga mga balita, nagahulat pa ang regional chair sang Partido Federal ng Pilipinas nga si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kung sanugid ang pinal nga petsa sang pagsumpa sang bag-o nga mga miyembro sang partido. Sa interview sang Bombo Radio kay Defensor, iyagin pahayag nga pesar wala pa sang petsa apang napatod sining ang oath-taking sa Western Visayas amangin pinakauna nga pagsumpa sa mga bago nga party members sa bilog nga Visayas. Suno sa gobernador, positibo man siya nga sa Iloilo ini pati gayunon. Matandaan nga Abril 10 kontani ini una gintalana apang wala na dayon bangod hindi available ang mga matag-as nga opisyal sang partido. Sa nagligad lamang nga adlaw sang nagpirma man sang pagpakig-alyansa ang Partido Federal ng Pilipinas sa lakas Christian Muslim Democrats kon naka CMD. Arthur Defensor Jr. We're happy that we have that alliance and hindi na siya bago sa aton because we have been working well with the lakas because of the speaker. No? The speaker is our friend. It is not new to us that a coalition like that will happen between the two parties. Diri sa aton may ara man kita and the board members and mayors of Vice Gando will take their oath here. Again, we are waiting for the schedule. Nabatian si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Dugang sa balita lokal, ginathag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga nagamando na ini nga wala na sing National Road ang mangin kabahin sang paid parking ordinance. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Treñas, iyagin pahayag nga gilayon nga amyendaran sang Iloilo City Council ang Regulation Ordinance 2020-130. Suno sa alkalde, kabahin sa mga na-identify sa National Road nga nalakip sa paid parking areas, amo ang dalan sang General Hodges, Fort San Pedro, Arroyo kag Timawa Avenue sa distrito sang Molo. Nakatala na ipatuman ang ordinansa nga anti-on-road parking sa mga nasambit nga lugar bangod hindi na ini kabahin sang paid parking ordinance. Saylo kita sa police report. Nagdangat sa 7 ka oras ang negosasyon sa tungasang kapulisan kag suspect nga naglutang patay sa isa ka pharmacist sa barangay Mat-Imiagaw, Iloilo. Apang bangod sa pagbato sini sa otoridad, nasamaran man ini kag ginbawian gid sang kabuhi. Ang biktima nga pharmacist amo si Pio Javier nga nagapanag-iya sang isa ka botika sa Banwa kag bana sang isa ka doktor. Samtang ang suspect naman amo si Renato Fredesilia, residente sa amo nga barangay kag ginapatihan nga nagasuprer sang nervous breakdown.
Base sa investigasyon sang kapulisan, nagpadulong sa lugar si Javier agud maglantaw lang sa lote nga plano sinikuntani nga baknon. Ginpahayag man nga nakaistoryahan ay pang duha antes nagsulod sa ilabalay ang sospek kag pagwa sani may dala na nga armas kag ginluthang ang biktima. Igo sa guya nga naglusot sa ulo ang naangkon sang pharmacist nga rason sang iya nga kamatayon. Sunod nga nagpanago ang sospek sa iyabalay kag ginpang siradhan ang puwertahan kag ang mga bintana. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Francis Don Lumahan, hepe sang Miagao Municipal Police Station, iya ginpahayag nga 5 sa hapon sang nagpangayo na sila sang bulig sa utod sang sospek agud nga istoryahon ni kag magsungka na sa otoridad. Wala nagsabat ang sospek apang sang ulihi. Naglingling ini sa bintana kag gintiro sang 2 ka beses ang kapulisan. Amo nga jutayan lang nga naigo ang hepe. Nagbalos man sa pagpalupok ang kapulisan kag sang ulihi, nagtawag na sang dugang nga puwersa halin sa Iloilo Police Provincial Office, partikular sa Special Weapons and Tactics sa SWAT team. Sang nagabot ang Augmentation Force, gintuyo nga sudlo ng balay apang nagpadayon sa pagpalupok ang sospek. Suno kay Lumahan, ginhimo na sa mga pulis ang tanan kaangay sa paggamit sang megaphone. Agud nga may istorya ang sospek kag sang ulihi, bangod wala sang sabat kag padayon sini nga pagbato, nagamit na sang tear gas ang kapulisan. Ginpaligad pa ang 30 minutos kag ginsulod ang balay kag dito nakit-an nga may pilas ng sospek kag na-recover man sa iyang posesyon ang pusil nga ginapatian 45 caliber pistol. Gindala ini sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. During negotiation together sa your brother, unfortunately, pinaputo ako mismo sa harap, may sumilip sa bintana at binaril kami ng 2 beses. Luckily, hindi tayo natamaan. Doon nagkaroon ng exchange of fire. After that, tumawag ako ng respondent from mobile force. And then, pag-abot nila, nagkanta kami attempt kita na pasok. But then, retaliate ang aton nga biktima. Sa then, ginapaputukan niya kita. Hindi sa duwa kag aton nga SWAT nga gatit magsulod. Until such time nga nag-negotiate pagid kita sa iya. Sa first confrontation namon may 2 kalupok. And then the second confrontation namon may ara nga actually di ko nagid maano kay may exchange of fire. Nagpasalamat man kita at least sa part natin sa PNP kag sa ibang pagit nga sibilan nga rin sa malibot at least wala naman ay madugangan nga kasamaran or na biktima. Si Police Captain Francis Don Lumahan ang hepe sang Miagao Municipal Police Station. Sa kaangot nga balita, mangin si Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Razalan ang nag-upod man sa puwersa sang kapulisan samtang padayon ang negosasyon. Wala sang reported nga nasamaran sa kapulisan kag mga sibilyan kasunod sang insidente. Nagdepensa man si Razalan nga ginhimo sang pulis ang tanan nga paagi agud nga mapasungka kuntani ang suspect apang nasamaran ini bangod sa padayon sini nga pagbato sa otoridad. Hihingi po ako ng paumanhin sa kababayan natin dito sa Iloilo, particular dito sa Miagao. Pero ito yung hindi naman natin po inaasahang pagkakataon. So, normal police operations naman po yung ginawa natin. But ang importante kasi dito, na-exhaust natin lahat ng peaceful means para mapasuko sana siya. But pinili po niya na lumaban sa atin. Nabatin ang pahayag ni Police Colonel Bayani Razalan. Sa kaangot sa gihapon nga balita, ginkumpirma naman sa mga kasilingan sang sospek sa pagpanglutang sa Barangay Mat-i, Miagao, Iloilo nga wala ini sa iya husto nga paminsaron sa sulod na sang malawig nga panahon. Sa interview sang Bombo Radio kay Loli Tejado, kasilingan sang sospek, iya ginpahayag nga nag-uumpisa nga nagangkon sang problema sa paminsaron ng sospek kung malin sang may napatay ini nga miyembro man sang iyang pamilya. Suno kay Tejado bangod sa natabo kay Renato, nag-aisa ano na lang ini nga nag-estar sa ilang nga balay. After to sang kwan, sang natabo do amo na siya mo kay Anong natabo? Anong natabo? Pagpatay ko sang mangod ja bala sa utod ja. Saan nagpatay sa utod ya? Amo marang istorya. Wala na kami nakamit sina kag ang kwan nga dira na lang siya nag-estar sa ila balay. Do solo na lang siya da wala na lang siya ginapakon sa mga kasin siya. Sa bahin naman sang biktima, ginpahayag ni Tejado nga mapisan kag maayo ini nga sa isang tawo bangod ng estudyante niya ini sang elementarya. Ginakasubo naman sa natungdan nga nailo na sa amay ang 2 ka menor de edad nga kabataan sang biktima. Do estudyante ko blana pupil, mga Boy Scout pa sa Miagao Central School. Tino ka namin mga bata kay beriyang pa kag daw bala sa porsige sa pangabuhi ya. Tino grade 5 bala na mga bata. Gusto ng asawa ya isa ka doktora. Kung ano yung bata si Pio mo na
Daw hindi ko man mabaton bala kay di nakaagi man nga pupils. Si Loli Tejado nga maestra sang biktima kag kasilingan sang sospek. Sa police report sa gihapon, pilason ang isa ka lalaki nga nagakatulog matapos ginlabo sang iya man lang kasilingan sa Barangay Topol, Cabatuan, Iloilo. Ang biktima amo si Arnel Brahas, 43 anyos, samtang ang suspect amo si Felizardo Brahas, lunsay residente sang amo nga barangay. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Junicio Estacio, hepe sang Cabatuan Municipal Police Station, ginpahayag nga naghigda ang biktima sa payag kag ginpalapitan ini isang suspect kag ginlabo. Padayon nga ginabulong sa ospital ang biktima samtang nagapabili naman nga at large ang suspect matapos nagpalagyo kasunod sang ginhimo nga krimen. Wala pa matulid kung ano ang motibo sa natabo nga pagpanglabo. Nadaanan niya itong biktima na natutulog sa kanyang open ni pahat, no? Parang kupo-kupo sa malapit din sa kanyang bahay at bigla na lang tinaga. Okay. Pagkataga, tumakas itong suspect, no? Sa hindi malamang dahilan. Gaya ng ating inaalam ngayon kung mayroong dating alitan tong dalawa o nakursunadahan lang. Kung wala naman pong mga record na naitala dito sa istasyon itong dalawang ito, ayun nga yung gusto ko ipapan ng ating investigator kung may older grudges pa tong dalawa. Kasi magkapit-bahay lang naman ito eh. Nabatian ang kabahinsang pahayag ni Police Captain Junicio Estacio. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 23 minutos. Makaligad sa alas 6 sa aga. Kadto kita sa Balita Nasional. Magapatuman ang Department of Foreign Affairs ang mas istrikto nga mga pagsulundan sa pagpagawa sa tourist visa sa Chinese nationals umpisa subong nga semana. Ang ginatudlo nga rason amo ang pagsaka sang mga kaso sang cases sang illegal nga pag-angkon sang visa kag mga krimen nga naangot sa Philippine Offshore Gaming Operator o kun POGO firms. Suno kay Foreign Affairs Undersecretary for Civilian Security and Consular Affairs Jesus Domingo, ang bag-o nga tourist visa requirements ang nagalakip sang social security documents nga dapat i-presentar sang visa applicants. Gina-require man ang applicants nga magpasa sang government IDs, proof sang financial capacity, employment certificate kag bank statements. Suno pa sa opisyal, ini nga bag-o nga visa policy ang wala na angot sa iban pa nga national security concerns. Matandaan nga una na nagpanawagan si Senator Risa Hontiveros sa gilayon nga pag-ban sa Pogo sa pungsod. Bangod suno sa iya, makabig ang mga ini nga hotspots sa mga pugante kag hukmungan sang mga kriminal nga aktibidad. 24 minutos na nakaligad sa alas 6 sa mga aga. Sa kita sa balita sa luwas ang pungsod. Ginkumpirma sang Foreign Minister sang Portugal nga ginhilway sang Iran ang 7 sa 25 ka mga crew sang barko nga ila gin-hijack sa Strait of Hormuz ukon ang natungan sang Iran kag United Arab Emirates sang nagligad nga Abril. Suno sa ministry, lakip sa ginbuyan amo ang isa ka Pinoy, isa ka Estonian kag 5 ka Indians. Ginabi-abi naman sang mga pungsod ang development apang nagdemand pa sang dugang sa Iran nga ubuso na lang hilway ang nabilin nga Jes E7 ka mga crew. Abril 13 sang ginbanggaan sang Iran Revolutionary Guard Corps ang among commercial ship nga ginpangalanan nga MSC Aries. Pagkasunod nga adlaw didto na kag insigida nga naglunsar ang amuman nga pungsod sang retaliatory attack sa Israel bilang balos man sa Abril 1 nga atake sang Israeli military sa Iranian embassy didto sa may Syria. Ini nga Portuguese flag nga barko ang naangot sa London-based nga Zodiac Maritime nga parte naman sang Zodiac Group sang Israeli billionaire nga si Eyal Ofer. Una na nga ginpahayag sang White House nga sa 25 ka mga crew nga seafarers mayara dira sang Indian, Filipino, Pakistani, Russian kag Estonian nationals. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 26 minutos. Makaligad sa alas 6 sa aga. Iban pa nga mga balita o kuna kadto kita sa may balita espesyal. Mga kabombo, kung ang tao halos mapatay sa kakulba sa tion nga matrap sa balay kung may baha, amuman sini ang nabatsagan sang mga sapat. Amuni ang sitwasyon sa Brazil kung sa din pila ka adlaw na nga lapnagon ang baha. Linibong nagbakwit, masobra 100 ka tawo ang napatay kag masobra 100 man ang missing.
Isa sa nakaagaw sang atensyon sang tanan amo ang isa ka kabayo nga makaluluoy ang sitwasyon bangod isahanon ini nga nagatindog sa atop kung sadiin nagalumapaw ang tubig baha. Ginpahayag nga duha ka adlaw na nga amo sini ang iya posisyon sa rooftop sang farmhouse sa Canoa sa southern Brazil. Mangin ang mayor sang Banwa ang nagpanawagan man sa otoridad nga luwason ang sapat antes ini mahulog sa iya ginatindugan. Sa pagbuligay sang volunteer rescuers kag army vets, nabuligan ang kabayo kag nasaylo sa Zodiac inflatable boat agod nga madala ini sa hilway nga lugar. Naibalaan nga halos suba na subong ang sitwasyon sa mga dalan sa Rio Grande do Sul kung masobra naman sa 164,000 ka mga residente ang na-displace bangod sa mabaskog nga pag-ulan nga gina-forecast nga magalawig pa hasta sa masunod nga mga inadlaw. 27 minutos na nakaligad sa alas 6, yari ng balita sa negosyo. Bombo Business News. Bukas sa mga manufacturers kagang retailers sa voluntary price freeze sa essential goods sa tunga sang ginaw paabot nga posible pagsinaka pa sa presyo bangod sa epekto gihapon sa El Nino phenomenon. Ginpahayag ini sa Department of Trade and Industry kasunod sang meeting sang manufacturers kag retailers kay Trade Secretary Alfredo Pascual. Suno sa hensya, nagapadayon pa ang diskusyon sa posible nga price freeze sa idalom sang Price Act. Ang presyo sang basic necessities ang insigida na nga frozen tubtob sa 60 kadlaw kun ang area ang napaidalom sa state of calamity. Ginpasalig man sang ahensya nga nagapadayon ini sa pagmonitor sa market conditions kag ginaduso man ang consumer rights. Nahibaluan nga una na nga ginduso ni Senator Francis Tolentino ang pagdeklarar sa national state of calamity para nga ma-apply sa bilog nga Pilipinas ang nakabutang dira sa Price Act o kun ang pag-freeze sa mga presyo sa nagapanguna nga mga balaklon. Nahibaluan nga base sa government data ang tatlo sa pinaka-apektado nga mga rehiyon bangod sa El Nino amo ang Mimaropa, ang Cordillera Administrative Region kag ang Western Visayas. Sa iban pa nga balita sa negosyo sa ato naman nga mga motorista, yari ang ginapananaw nga rollback sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sa gasolina, posible may pagnubo ang presyo nga 1 peso and 90 centavos tubtob sa 2 pesos and 30 centavos per liter. Sa diesel, posible nga may pagnubo nga 80 centavos tubtob sa 1 peso and 20 centavos per liter. Sa kerosene, posible maganubo sang 85 centavos tubtob sa 1 peso and 25 centavos per liter. Bombo Foreign Exchange Update. Diri na sa reference rate, 57 pesos and 38 centavos ang US dollar, 42 pesos and 35 centavos ang Singapore dollar, 7 pesos and 34 centavos ang Hong Kong dollar, 61 pesos and 72 centavos ang euro, 15 pesos and 31 centavos sa Saudi Riyal, kag 71 pesos and 75 centavos para ina sa British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo na sang gatong diri sa haro sa Shell, 58 pesos and 60 centavos ang diesel, 65 pesos and 64 centavos ang regular gasoline, kag 67 pesos and 13 centavos ang premium gasoline. Diri sa Petron, 57 pesos and 40 centavos ang diesel, 63 pesos and 94 centavos ang regular gasoline, kag 64 pesos and 85 centavos ang premium gasoline. Diri sa Caltex, 57 pesos and 90 centavos ang diesel, 64 pesos and 44 centavos ang regular gasoline, kag 66 pesos and 35 centavos para na sa premium gasoline. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. 30 minutos makaligad sa alas 6 sa aga. Sa balita sa hinampang, ginluto sang Creamline Cools Masters ang sister team sining at Chocomucho Flying Titans sa imbukadang hampang sa Premier Volleyball League 2024 All-Filipino Conference Best of 3 Finals. Nangin makahalawat-hawat pa ang ika-4 nga set sang nawigit sa puntos ang Cools Masters sa 9-5 antes na patas ang score sa 13. Ang net touch error sa Chocomucho ang nangin liabi para makakuha sang lead ang Creamline tubtob nga makuha o kung nakuha ang control sa set
Napasaka sa 7 ang Antad nga nag-score sa 21-14, tubtub dalayon na nakuha ang kadalagan sa Game 1. Naka 21 puntos si Gemma Galanza nga among player of the game, samtang may 17 kapuntos naman si Tots Carlos. Sa Flying Titans, may game high nga 27 points si Cici Rodina, samtang naka 15 nga puntos naman si Royce Tobino. Balantayan ang Game 2 sa Domingo, Mayo 12 sa among gayhapon nga venue. Pananglitan magdaog paliwat sa ikadwa nga hampang, ini na ang mangin ikawalo nga kampyonato sang Creamline sa liga kag ikadwa nga sunod-sunod nga pagkatapos sang second All-Filipino Conference sang 2023 season. Sa iban pa nga balita sa hinampang, yari ang mga balantayan nga hampang sa NBA subong nga adlaw. Alas 7 subong aga, mag-aatubangay ang Cleveland Cavaliers kag ang Boston Celtics sa Game 2 sang Eastern Conference Semifinals. Aban si subong ang Celtics sa serye nga 1-0. 9:30 naman sa aga, tuyo sa Dallas Mavericks nga makasulod sa Oklahoma City Thunder kag mapatas man sa 1-1 ang serye sa Western Conference Semis. Minutos na nakaligad sa alas 6, balita sa entertainment. Sa tungasang mas nagasako pa nga mga pagpanghanda para sa Miss Universe Philippines competition, isa pa kadako nga kadalagaan ang ginselebrar sa Ilongga Beauty Queen nga si Alexi May Brooks nga mong paggraduar sa kolehiyo. Ginpakigbayan sa niyang pictures kung sa di nakasuksok siya sang toga kag bit-bit pang diploma o kung diploma matapos nga nakuha ang degree nga Business Administration halin sa National University Philippines, Manila. Isa man ka makatalandog balatyagon nga mansayang gin-share sini kung sa diin gin-plaster ang mga pagpanghangkat nga naagyan agud matapos ang iya edukasyon. Ginpasalamatan sini ang iya lola kag tiya nga nagbulig sa iya amuman ang mangin kabahin sa iya nga banas, iya pamilya, abyan, mentors, teammates kag ang Ginoo. Isa si Brooks sa pinakamatunong kapangalan sa Miss Universe Philippines 2024 competition. Yari naman ang mga lugar nga magatupa sa danger level ang heat index subong nga adlaw. Sa Virac, Catanduanes, ang heat index ang may 45 degrees Celsius. Sa may Dagupan City, Pangasinan, Puerto Princesa City, Cagroas City, Capiz, may heat index nga 44 degrees Celsius. Sa may San Jose Occidental, Mindoro, Giwan Eastern Samar, may 43 degrees Celsius. Kag sa may Iloilo City, Dumangas, Iloilo, Pili, Camarines Sur, Iba, Zambales, kag Tacloban City, Leyte, ang may heat index nga 42 degrees Celsius. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw subong sang Biyernes, Mayo 10, 2024. Kag sa aton nga Bombo News Analysis may tigulo, mangindulaan na ayhan. Magasunod na ang Bombo Reports 2nd Edition. Kami ang inyo ng newscasters. Bombo Gisa Padios. Kag Bombo Ronel Palencia Brabanzo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Mangindulaan na ayhan ang hari sang kalsada. Ang jeep nga salakyan ta halin pa sang una, diri kita kilala sa bilog. Nga kalibutan, ang jeep sa Pilipinas bumakitaan, diri ginbalay ta ang madamo nga handumanan. Nagasakay diri imol ka manukon manggaran, nagatulupad ang dugay na wala magkitanay, kag bisan pa ang nagailinaway, nagabugnuhanay. Apang ang jeep ginaplanuhan nga matamaton dulaon, modernized bus ang magahari na sa aton dalanon. Hindi na lang bala naton pagdulaon ang ining salakyan kay ini simbolo sa pagka-Pilipino. Bilog nga kalibutan aton lang preserbaron ini nga salakyan hindi pagdulaon kundi kay uhon kay kun ini madula sa aton mga kalsada do angay lang nga ginlubong ta ang aton pagka-Pilipino. Ini nga panguna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Warren Castillon Argelies, anak ni Josephine kag Francisco Argelies sa Cabatuan, Iloilo. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano bala makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio
Bombo! Ang Oras Philippine Standard Time, 15 minutos antes ang las 7 saga. Welcome sa Bombo Report sa Edition. Upod sa inyo Anchorman, Bombo Donny Digala. Adlaw kinakaroon sang Biyernes sa petsa 10 na sa bulan sang Mayo tuig 2024. Kagkaroon sa aton sining mga headlines, i-check nato ang latest diri karon sa natabo kagabi sa may banawasang Miag-aw, Iloilo sa diin naglawigid sang inoras ang ining standoff sa tunga sang mga katapo sang otoridad kag sang sining sospetsado nga nagpanglutang sang isa ka pharmacist sa may barangay Mati, Miag-aw, Iloilo. But eventually ang ining sospetsado ang ginbawian man sang kaboy kay nag-angkon man ini siya sang samad kay bangod gani nga naigo man ni siya sang nagbalos ang aton sining mga kapulisan kay manatabo sining bayluhan na isang lutang. Sekta si Bombohana Joy Andasa sa report. Bombohana, go ahead. Bombo Donny, ginbawian gid sang kabuhi ang ining suspect sa paglutang patay sa isa ka pharmacist dito sa may barangay Mati, Miag-aw, Iloilo nga si Renato Fredeselia, ang residente man sa mga barangay nga ginapatihan nga nagasuprer sang nervous breakdown na Bombo Donny nga tigin lutang patay niya ang ining biktima nga pharmacist nga si Pio Javier nga nagapanag-iya sang isa ka butika sa Banwa kagabana sang isa ka doktor sa nasambit man nga barangay Bombo Donny. Ini matapos nga ginhimo sang mga kapulisan ang tanan nga kaangay sang paggamit sang megaphone agud may istorya pa ining suspect kontani apang sa ulihi wala sang sabat kag nagapadayon ini sa pagbato sa mga kapulisan pinaagi man sa pagpalupok sang iya nga pusil kag sa ulihi nga nagamit sang tear gas ang kapulisan nga makaligad sang 30 minutos ginsulod ang balay sang sining suspect kag didto na nakit-an nga may pilas ang suspect kag na-recover man sa iya nga posisyon ang ining pusil nga ginapatihan 45 caliber pistol Bombo Donny. Sa amoy ni nga tinion nagpabulig man ining Miag-aw Police Station sa katapo man niya sang Iloilo Police Provincial Office, particular sa Special Weapon and Tactics on SWAT team agod man magpadulong mag-augment sa balay sa ining suspect kay ti mabudlay ang kuha sa iya sini Bombo Donny kay ti sa pagkamato nagdangat no sa 7 ka oras ang negosasyon sa tunga sang kapulisan kag suspect nga naglutang patay sa isa ka pharmacist diri sa barangay Mati, Miag-aw, Iloilo, Bombo Donny kay ti nagabato pa ini sa otoridad kag nasamaran man ini kag gilayon man nga ginabawian sang kabuhi Bombo Donny nga ti as of kay tan lang man na igo pa ining mismong hepe man sang Miag-aw Police Station nga si Police Captain Francis Donny Lumahan na Bombo Donny kag ti makon mo alas 5 pa sang hapon kag mapasado na sang alas 12 na sang nakuha naman ng ining suspect man kag nakaigo gali akon may naigo gali ini nga iya nga lawas apang hindi pa man matuliyad ya sang kapulisan kung sa ano ba lang parte o kung anong oras mismo naigo ang ini nga suspect Bombo Donny sa pagbato man niya sa mga kapulisan Bombo Donny kag as of now this morning naigo niya Bombohana sa aton mga interview kay Bombohana naigo sang sining suspect. Yes, Bombo Donny. Nang iya nga igo niya pilas. Ati as of now na Bombo Donny hindi pa man may baluan kung diin gid man ang lawas ni sini mismo kay ti nagkaangkon ni isang patal nga pilas apang diin gid di matulid kung diin gid nga part sa ining lawas naigo sang sining pagkatiro Bombo Donny. Kag as of this morning kay Bombo Donny no ang hulag subong sang kapulisan miya sa Miag-aw amo ang pag-follow up sa both parties sang biktima nga pamilya sang pharmacist nga nga napatay kag ini sa pamilya man sa suspect kay ti bato naman siguro sang ining pamilya man sang suspect nga ang ilang ginatupan sang ilang himata kay ti ang ini nga suspect abi nagasuprer abi sang hindi usto nga paminsaron sa sulod na sang malawig nga panahon na Bombo Donny kay nag-upisa ginino nga sang nag-angkon sang problema sa paminsaron ang ining suspect kumalin sang napatayang iya nga miyembro man sang iya pamilya man na Bombo Donny. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Captain Francis Donny Lumahan.
unfortunately gindeclare sa doktor nga dead on arrival sa Ginbal District Hospital. So kamusta naman iya sir ang pamilya sir ang suspect sir kay Subong follow up po ba na mo subong invite pa natin dito sa station ang naman ang pamilya sa biktima. Subong gimos para kami para ma-follow up man kung ano nga sa ila. How about naman niya sir sa pamilya sir sang pharmacist sir nga ang natiruhan gid ni sir ang biktima sir? Kantuan pa sa aton pulis subong aga. Oo. So bali as for now sir i-follow up ninyo anay ang sitwasyon sang both family sir. Yes po. Nabatian ang hepe sang Miag-Aw nga si Police Captain Francis Donnie Lumahan. Bombohana? Yes po mo Dodi. Demo sa yato punta? ang madulong naton lamang nga update anay kay karon kay dugay kuha naman naton sang bahin man sa gihapon si Police Captain Francis Donnie Lumahan natuhi man sa update sa liwat sa sining shooting incident sa Miag-Aw. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted Bombo, Hana. radio network in Bombo Radio Philippines. Bombo, Basta Hana. Radio. Bombo. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7 saga. Diri sa aton sini nga pangalagad. So makahalang usbo man ini karon sa bahin sang pamilya sang una diri ang biktima nga pharmacist nga amoya ang una diri nga natiruhan sang sining sospetsado nga ti nagapangusisa lang kun tani kuno ini didto sa area sang lote nga plano sining baklon man pero why gid sinigin dahom-dahom nga ti didto kag mautas man nangyari sining nga kabuhi kay bangod ginapatihan sini diri nga natabuan nga ginabot sa nangyari sining nervous breakdown ang ining sospetsado nga si Renato Freddy Silla nga base gani dito sa informasyon nga may anay naman ining record nga kung sa diin na tigayon man ini nga makapatay no based to sa information sa pangusisa man kagabi sa ila sining nga mga kasilingan sa aton sining nga mga kabombo daw utod nya man kuno sining iya sining na patay sadto no sa aton sini iya nga mga kabombo but eventually ining si Renato Freddy Silla ang ginbawian man sang kabuhi matapos nga napilasan man siya sang aton sini nga mga otoridad. 7 minutos antes ang alas 7 sa aga diri sa aton sini pagpangalagad. Main kaupod ay naton subong aga ang aton man sining mangin bisita no nag-survey ini siyang miyembro sang House of Representatives kongresista sang Las Piñas since 2019 and nagapungko man bilang Deputy Speaker sang House of Representatives since 2022. Sa ating linya ngayon nakasanbay si Las Piñas Representative Congresswoman Camille Villar. Congresswoman Villar, ma'am, good morning po. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kasama ninyo si Bombo Donnie. Yes, hello po Bombo Donnie. At syempre, maayong aga sa akong mga kasimanwa at sa inyo rin po. Yes, bilang kongresista, ma'am, kamusta po kayo ngayon na Congressman Villar? Syempre, ito po ay 2 or 3 na lang na linggo ang ating session bago po mag-break, bago po mag-sona. Kaya talagang nagtatrabaho po tayo upang mapasa ang mga priority na mga panukalang batas ng natin. At syempre nag-iikot rin po tayo sa ating distrito at sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas para makabigay po ng tulong. Kayo rin po, ma'am, ay malaki ang role sa family business bilang president and CEO ng All Value Group, ang retail arm sa ilalim ng Villar Group. Ano po ba yung mga bagong trends na ina-apply natin ngayon dahil sa changing landscape po sa retail industry from pre-COVID pandemic at ngayon balik na po tayo sa normal na pagpunta sa mga malls, sa mga supermarkets at iba't iba pang mga retail shops? Yes, of course. Itong ating retail arm ay namamahala po ng All Home, isang one-stop home shop po. And syempre, ang ating mga all-day supermarkets, maging ang ating mga coffee project. Diyan po sa Iloilo, meron po tayong
meron po tayong all home, all day at coffee project sa ating Vista Mall. And nakakatuwa kasi talagang napakainit po ng pagtanggap at dahil dyan talagang mas inspired pa po kami na dalhin ang lahat ng magandang nakikita namin mula sa iba't ibang bahagi ng mundo dyan po sa Iloilo, dito po sa all home, all day at coffee project. So ang gusto po namin ay ang feel niya ay world class, subalit ang nakakatuwa po dahil lahat po ng concepts na ito ay 100% created and Filipino-owned po. Siya nga po pala, nabalitaan ko po na may mga panukalang batas po kayo na nagbibigay ng disability, health and hospitalization na benefits to all practicing journalists. Pag ito po ay sa batas, ma'am, ano pong update ito? Yes, Bombo Donnie. Actually, kasama po kayo dito kapag napasa po to. Kaya isunisulong po natin ito sa Kongreso dahil para sa akin po, lahat po ng nagtatrabaho sa kahit anumang sektor ay dapat naaalagaan, nabibigyan ng tulong at nabibigyan ng benepisyo ng gobyerno. And minsan po nakakaligtaan natin na ang members po ng media ay unang-unang nagre-responde kapag may sunog, pag pumutok ang bulkan, pag merong mga conflict-stricken areas or calamity, kasama po ng kapulisan, pati na rin ng BFP, ang mga media. Subalit, minsan hindi po sila nabibigyan ng hazard pay o kaya wastong alaga katulad ng mga ating kapulisan at lahat. Ngunit sila ay frontliner. So, ang layunin ng batas na ito ay makapagbigay ng mga benepisyo na ganyan at free hospitalization, free medical support kapag dun sa mga members of media, lalong-lalo na dun sa mga nagre-responde po sa ating mga conflict-stricken areas and during our calamities and disasters. Oo. Aside po sa mga journalists, Congressman Villar, ma'am, sino-sino pa po yung mga covered na media staff sa panukalang ito? Lahat po nang nagtatrabaho sa isang media entity, maging cameraman or staff, maging permanent or temporarily employed, ay entitled po sa mga benepisyo under this law kung mapapasa po ito. Ngayon pong buwan ng Mayo, ma'am, ipinagdiriwang po natin yung Mother's Day. Paano nyo po ito i-celebrate? Lalo na po na ngayon na kayo po ay may sarili na ring pamilya, ma'am. Para sa akin po, gusto ko lang po kahit saan, basta kasama yung asawa ko at mga anak ko, ay masaya na po ako. So siguro kakain lang po kami sa labas or dito lang po sa bahay. Maging pati ng aking mama na si Senator Cynthia Villar, ay yun din po ang gusto niya kada taon. Gusto lang niya ng simpleng celebration, kasama po kaming lahat. So baka kakain lang po kami sa labas or dito sa bahay. Gusto ko rin i-take itong opportunity na ito na i-greet ang aking mga fellow moms na advanced Happy Mother's Day kasi nga malapit na nga pala ang Mother's Day, Bombo Donnie. Okay. Yes. Speaking po ng Mother's Day, nabalitaan ko po na may mga proyekto rin kayo para sa mga nanay natin tulad ng Buntis Congress at Nanay Fair. Ano po ba yung mga kahalagahan nito sa mga nanay? Ano po ang mensahe nyo? Alam niyo po kasi dalawa po ang anak ko, mga bata po sila at maging over a year ago nanganak rin po ako. So bilang isang ina nakikita ko po kung gaano karaming roles ang ginagampanan natin dahil minsan buntis ka, tapos inalagaan mo yung anak mo, yung asawa mo, mga mahal mo sa buhay, ini-ensure mo na maayos ang lahat sa bahay at nagtatrabaho pa or naghahanap buhay para makadagdag para sa gastusin sa bahay ang isang ina. At minsan, dahil iniisip nila ang iba, inaalagaan nila ang iba, nakakalimutan na nila ang kanilang sarili. So talagang nag-iikot po kami sa 20 barangays ng Las Piñas at sana magawa rin natin to sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas para magbigay ng libreng check-up, financial assistance at livelihood seminars para po sa ating mga nanay, para po maalagaan po sila at para siguraduhin na ang kanilang pagbubuntis ay maging ligtas at maging healthy po sila at ang kanilang baby. And syempre, pagkatapos, gusto ko pong paalala sa kanila na merong sumusuporta sa kanila, gumagabay, nag-aalaga sa kanila, nag-iisip
sa kanila. So syempre kailangan po natin, alam ko po kung gaano kahalaga ang isang support system para sa isang nanay, para malaman mo na merong nandyan para sa'yo, para tumulong, meron kang sasandalan. So syempre gusto natin gawin to para sa lahat ng mga nanays, as many mothers as possible. Lastly, ma'am, kamakailan ay nakipag-partner ang inyong All TV sa ABS-CBN para maipalabas ang ilan sa kanilang mga teleserye, pati na din ang TV Patrol. Ano pong update sa magandang balita na ito, Miss Camille? Yes, natutuwa po kami dahil ang TV Patrol po mula Lunes hanggang Biyernes ay mapapanood na po 6:30 PM sa All TV. At sa weekend naman po makikita po ang TV Patrol Express. Yung mga dating minahal po nating mga teleserye, makikita na rin po sa All TV, pati na rin yung mga minamahal nating love teams. Dati ay makikita na rin po sa All TV. Dito po sa Iloilo, mapapanood yan syempre sa Channel 2 sa Free TV. I-scan lang po ulit ang ating mga TV. Sikabit po ang antena. Makikita po natin yan libre sa Channel 2. Sa ating mga digital TV boxes. Channel 35 po sa Signal at Sky Cable at 20 po sa Star Cable dyan po sa Iloilo. Okay. With this, Congresswoman Camille Villar, ma'am, madamo gid nga salamat sa imo kag maayong aga. Yes, Bombo Donnie, madamo gid nga salamat sa inyong tanan, sa lahat ng ating mga listeners at maayong aga muli. Okay, sige. Si Las Piñas, Representative Congresswoman Camille Villar, diri sa aton sining pagapangalagad. 2 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7 sa aga. Sanbay na sa aton sining Bombo Network News. Itong si Pastor Apollo Kibuloy at ang respondent sa warrant of arrest ng korte ay mulian niya maglalabas ng revocation ang naturang ahensya ng korte ay mulian niya maglalabas ng revocation ang naturang ahensya ang kapulisan ukol dito. Matatandaan na kamakailang ay niulat ng Police Regional Office 11 na isinuko na nga itong kampo ni Pastor Kibuloy ang 5 sa kanyang mga baril na kinabibilangan niya ng Colt rifle, 2 Beretta pistol and 2 Metrello pistol. Samantala, aminado naman si dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na kabilang talaga sa mga plano ng ilang personalidad ang pagpapalutang sa briefer na ibinigay ng Department of Justice kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ukol kasi ito sa posibleng pag-issue ng warrant of arrest ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang iniuugnay sa war on drugs campaign ng nakaraang administrasyon. Para naman kay Panelo, absolute nonsense ito at hindi na dapat pang pinag-uusapan pa ang anumang sinasabi ni dating Senator Antonio Trillanes IV. Lumalabas daw kasi na tila pinapahalagahan pa ng Department of Justice ang mga gatong bagay, gayong si Pangulong Marcos Jr. na ang nagsabing hindi ito kikilalanin ng jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Matatandaan mga kabombo na kumalas na ang bansa sa Rome Statute na siyang basehan naman ng pagkakatatag ng International Criminal Court. Para naman sa Department of Justice, normal na proseso lamang ito dahil bahagi ng kanilang trabaho ang pagbibigay ng legal briefing sa Pangulo para sa anumang usapin sa loob at labas ng ating bansa. Oras 4 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, abay naghigpit na ang Department of Foreign Affairs sa pagpapalabas ng mga tourist visas sa mga Chinese national. Kasunod ito sa talamak na pamimekeng ng ilang mga Chinese nationals sa ilang dokumento ng gobyerno. Ang nasabing mga Chinese nationals ay sangkot umano sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Sinabi pa ni Department of Foreign Affairs Undersecretary for Civilian Security and Consular Affairs Jesus Domingo na makukuha ng tourist visa ay kailangang magpresenta ng kanilang Social Security documents. Kailangan din na magpakita mga ito ng mga government identification card, proof of financial capacity, employment certificate at maging mga bank statements.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago sa iba pang malalaking balita sa umagang ito pagdating sa vitamins sa mga kids, alam nyo ba na may cherry pear syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mommies di yan payag sa basta pwede na. Kaya naman, ang cherry pear ay gumawa ng cherry pear syrup fortified with zinc na isa ito sa mga vitamins made by cherry pear, mga kabombo, na para talaga sa mga kids. Ang cherry pear syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup. Ito ay may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na. Dahil ka nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang cherry pear ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito. Muling iginiit ng Department of Foreign Affairs na kinakailangang sumunod na mga diplomats sa mga umiiral na batas ng isang bansa kung saan ito natalaga. Ginawa ng ahensya ang naturang pahayag kasabayan ng naging statement nito na kung saan binabalaan ng ahensya ang publiko na huwag maniwala sa pinalutanga na audio phone call recording ng China kung saan nakipagkasundo umano ito sa isang opisyal ng Armed Forces of the Philippines Western Command. Una nang nagbanta ang Chinese Embassy sa Maynila na ilalabas nito ang nasabing phone call recording dahil yan sa patuloy na pagtanggi ng gobyerno ng Pilipinas na pumasok ito sa isang kasunduan. Tinukoy nga si Armed Forces of the Philippines Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos na siya umanong nakipagkasundo sa ilang matataas na opisyal ng Chinese Embassy sa Manila. Ayon sa Department of National Defense, ang mga hakbang na ito ng China ay mga taktika lamang para magsimula ng alitan sa pagitan niyan ng dalawang bansa. Maaari rin ani itong magdulot ng kalituhan maging sa publiko. Kabilang sa batas na tinukoy ng ahensya ay dapat nasundin nga itong 1961 Vienna Convention on Diplomatic Relations. Ito ay nagmamandato sa lahat ng mga diplomats na tumaliman sa umiiral na batas sa isang bansa na pinagtalagaan nila. Ayon pa kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., lumabag ang mga ito sa batas ng Pilipinas, partikular na sa anti-wiring o anti-wiretapping law maging sa international law. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, abay nasa kamay na umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung bubuwagin ito. Ito hong National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o itong NTF-ELCAC. Ito ang sinabi ni na Isabela Representative Faustino D. at Manila Representative Ernesto Dionisio Jr. at maging ni Tingog Party List Representative Jude Asidre sa isang panayam sa Kamara de Representantes kaugnayan na ang naging desisyon nga ng Korte Suprema laban yan sa red tagging. Sinabi naman ni Dionisio na ang desisyon ng Korte Suprema ay isang paalala yan sa mga ahensya ng gobyerno, kagaya niyan ng NTF-ELCAC, na gawin ang kanilang mandato nang hindi inaapakan ng karapatan ng mga mamamayan. Nabuhay ang panawagan na buwagin nga ang naturang komisyon matapos na lumabas ang desisyon ng Supreme Court. Ang NTF-ELCAC ay sinasabing notorious sa red tagging na naglalagay sa panganib sa buhay ng maraming Pilipino na kritikal na sa Administrasyong Duterte. Sinabi naman ni Asidre na maaaring tinitimbang ng Pangulo ang gagawin nitong aksyon. Sinabi naman ng tatlong kongresista na mayroong naitulong ang NTF-ELCAC upang labanan ang insurhensya at maging ang mga lokal na terorismo sa bansa. Mayroon din umano itong mga proyekto na nakatutulong naman na sa mga malalayong barangay. Ayon kay Dionisio, hindi may tatanggi ang kahalagahan ng papel ng naturang grupo. Ipinunto rin ni Asidre na dapat protektahan ng Estado ang mga residente nito at ito ang ginagawa ng NTF-ELCAC. Sa karagdagan pang mga balita, abay hinamon ng Philippine National Police itong si dating Senador Antonio Trillanes IV na maglabas yan ng mga ebidensya kaugnay sa pinapalutang nito na may binubuo umanong destabilisasyon laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Kasunod ito ng mga binitawang pahayag ng dating senador na mayroon umanong senior officials ng Philippine National Police ang kabilang sa mga nilulutong plano para sa pagpapabagsak ng kasalukuyang administrasyon. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, mas mabuting maglabas ng sapat na ebidensya ang dating senador na magbibigay diin sa mga pahayag nito na mayroon umanong mga aktibong pulis ang kabilang sa sinasabi nitong destabilization plot laban sa pamahalaan. Matatandaan din kasi nauna nang sinabi ni Trillanes na mayroon siyang mga mapagkakatiwalaang source na nasa lubano ng organisasyon ng Philippine National Police at maging ng Armed Forces of the Philippines kung saan aniya nang gagaling ang kanyang mga impormasyon. Kung getsuisyon ni Fajardo na maglabas ito ng sapat na ebidensya na kanyang pinanghawakan at ipaabot ito sa pamunuan ng Philippine National Police. Lain nitong malaman at matuntun nga ang sinasabi nitong pulis na sangkot sa naturang pag-alsa laban kay Pangulong Marcos. Samantala sa ngayon ay muling binigyan diin ng naturang opisyal na wala paling natatanggap na namang uri ng impormasyon ng pambansang hanay ng pulisya. Hinggil yan sa posibleng pagkakasangkot ng ilan sa mga aktibong tauhan nito na sa umano'y destabilization plot laban sa Marcos Jr. administration. Sa dagdag pa mga pag-abalita, ligtas nang nakabalik sa Pilipinas ang aabot sa 60 mga overseas Filipino workers na tinulungan ng Department of Migrant Workers na ma-repatriate mula sa bansang Israel. Ito nga ay sa gitna pa rin na nagpapatuloy ng kaguluhan sa naturang lugar sa pagitan niya ng Israeli Defense Forces at ng militanteng grupong Hamas. Ayon sa Department of Migrant Workers, ito na ang pinakamalaking bilang ng mga overseas Filipino workers na nakabalik muli sa Pilipinas sa tulong na ng Voluntary Repatriation Program ng pamahalaan. Ngunit bukod dito ay iniulat din ng ahensya na may isang overseas Filipino worker ang bigong makabalik sa Pilipinas matapos na dalhin yan siya sa pagamutan ng mga tauhan ng Philippine Embassy at ng Migrant Workers Office Abu Dhabi nang sumama ang kanyang pakiramdam. Gayunpaman, tiniyak pa rin ng ahensya na matutuloy pa rin ang repatriation ng naturang kababayan natin dito yan sa Pilipinas at sa oras nga na maging mabuti ng muli ang kanyang pakiramdam at mapahintulutan na itong muling makabiyahe. Samantala sa datos naman mga kabombo, umabot na sa kabuuang 879 ng mga Pilipino ang natulungan na ng ahensya na makabalik sa Pilipinas mula yan sa bansang Israel nang dahil pa rin sa nagkapatuloy ng kaguluhan at sagupaan sa naturang lugar. Matatandaang dahil sa mas umiigting pang tensyon sa Israel ay una nang inilagay ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level 2 ang nasabing bansa kung saan pinapaadalhan na naman ng mga kabayan nating mga Pilipino doon hinggil sa mga non-essential movements tulad na lamang ng pag-iwas sa mga lugar na pinagdaruusan ng protesta at pag-abiso na rin sa mga ito na maghanda para sa posibleng paglikas anumang oras. Oras 14 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa karagdagan pang mga balita, tinatayang halos 60 milyong piso na tulong pinansyal ang ipinamahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga magsasaka at maging sa mga mangingisda na labis nga na naapektuhan ng matinding init ng panahon na sinabayan pa ng El Nino phenomenon dyan sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula. Sa naturang aktibidad na ginanap sa Universidad de Zamboanga, tumanggap ng kabuang 10 million pesos ang mga benepisyaryo sa Zamboanga City. 14.2 million pesos naman ang ibinahagi dyan sa may Zamboanga del Norte. Mahigit 14.3 million naman ang ipinabot ng Pangulo dyan sa may Zamboanga del Sur at habang tumahigit 20.3 million naman ang pinamahagi sa mga benepisyaryong magsasaka at mangingisda dyan sa may Zamboanga Sibugay. Ang tig 10,000 pisong financial assistance naman para sa mga magsasaka at mangingisda ay galing yan sa Office of the President. Umaasa naman si Pangulong Marcos Jr. na makatutulong ang halagang ito para maibsan ang pasanin ng mga pamilyang Pilipino na apektado nga ng El Nino. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Presidente na nangihinayang siya sa pinsala ng matinding tag-init sa agrikultura at hanap buhay ng mga Zamboangueño.
Tiniyak naman ito na sama-samang nagsisikap ang mga ahensya ng pamahalaan para matugunan ang pangangailangan ng bawat lugar sa bansa. Samantala, abot naman sa kabuang halaga na 862 million pesos na marijuana ang sinira ng mga otoridad sa lalawigan ng Kalinga. Ito ay sa kasagsagan ng ikinasang 9 na araw na operasyon ng mga tauhan ng Philippine National Police Drug Enforcement Group, katuwang din ng mga tauhan ng National Intelligence Coordinating Agency, Philippine Coast Guard, Philippine Army at Philippine Air Force, kung saan binunot at sinunog ang mga marijuana sa isang plantation sa Mount Chumanchil sa Barangay Lokong at Barangay Buscalan, doon yan sa Tinglayan, Kalinga. Sa ulat, may lawak na 195,100 square meters ang naturang marijuana plantation na mayroong aabot naman sa may 3.3 million na piraso ng mga fully grown marijuana plants at 1,575 kilograms na mga tuyong dahon naman ng marijuana ang nasabat sa naturang lugar. Ayon kay Philippine National Police Drug Enforcement Group, na ang pagsira nga sa mga halamang ito ay hindi lamang makakagambala o sa supply chain, ngunit nagsilbi rin na isang hadlang sa potensyal na magsasaka na nagpapahiwatig yan ng mga panganib na nauugnay naman sa naturang ipinagbabawal na gawain. Ang Kabombo at Castar Nation, 25 na lugar pa rin sa bansa ang pasok sa danger level ng heat index ngayong araw. Batay sa inilabas na pagtataya ng State Weather Bureau, maaring maramdaman ng ating mga kababayan etuhong 45 degrees Celsius na heat index sa may Verac, Catanduanes. Papalo naman sa 44 degrees Celsius ang mararamdamang init ng panahon dyan sa may bahagi ng Dagupan City, Puerto Princesa City sa Palawan at maging sa Rojas, Capiz. 43 degrees Celsius naman sa San Jose, Occidental Mindoro at dyan sa may Giwan, Eastern Samar. Habang tig 42 degrees Celsius naman ang iiral sa Pasay City, Iba, Zambales, Muñoz, Nueva Ecija, Subic Bay sa may Olongapo City, Sangley Point, Cavite, Infanta, Quezon, Alabat, Quezon, Aburlan, Palawan, Cuyo, Palawan, Legazpi City, Masbate City at Pili, Camarines Sur, Mambusaw, Capiz, Iloilo City at maging Dumangas, Iloilo, Katarman, Northern Samar, Catbalogan, Samar, Tacloban City, Dipolog, Zamboanga del Norte. At patuloy nga ang paalala ng mga kinaukulan na palagi ang uminom ng maraming tubig para maiwasan ho ang dehydration at umiwas ho sa mga matitinding sikat ng araw para naman maiwasan itong heat cramps at maging heat stroke. Samantala, kumapot tayong dagdag pa mga pag-abalita mula sa ating mga kasamahan ang planong ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority na mag-stabilize sa presyo ng bigas sa bansa. Mag-ingat at ikonsidera itong pag-aralan raw, sabi ni Senator Angara. May mga dagdag pang detalye ukol dyan si Bombo J. Sigalvez. Nagpaalala si Senator Sani Angara na dapat mag-ingat sa plano na ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority o NFA na mag-stabilize o magpatatag sa presyo ng bigas sa bansa. Ang pahayag ni Angara ay matapos sa aprubahan ng dalawang komite sa Kamara ang inaprubang substitute bill na mag-aamyenda sa Republic Act No. 11203 o ang Rice Tarification Law kung saan ay sinertify as urgent pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Giit ni Angara, kung ang layunin ay mapababa ang presyo ng bigas, ay dapat maghanap na ibang paraan. Anya, sa oras na maibalik ang kapangyarihan ng NFA, mayroon silang karapatan kung sino lamang pwedeng mag-angkat ng bigas. Yeah, we should be careful there because I think the NFA, alam natin when the NFA was given the power to grant quotas to import, ang grabe ang corruption dyan, grabe ang kita dyan. So I don't know if we want to return to that kind of a system. Kasi kung ang goal natin is to lower the price of rice, then we should look at other ways because yung mga lumang parang medyo pag-isipan natin yung dahil alam na natin yung kalakalan. At kaya nga natin ginawa yung landmark reform na rice tarification. Kasi pag binalik natin yung powers under the NFA, sila mamimili, ito lang pwede mag-import, itong kaibigan ko, di ba? Ngayon, lahat pwede mag-import. So mas equitable siya. Even if you ask economists, mas okay yun. Ang problema nga, hino-hold, binibenta sa trader. Hindi man pwedeng ibenta sa trader, bawal. Diba?
dapat sa binebenta sa gobyerno, sa binebenta sa let's say we have funds under DSWD, pwedeng dapat ibenta yon. Samantala, para kay Senadora Nancy Binay, mas mainam na silipin ng Kamara ang mga nagdaang pagdinig ng Senado hinggil sa rice tarification law. Mas mabuti din anyang balikan ng mga kongresista ang kasaysayan ng NFA kung saan sa tuwing may pumuputok na rice smuggling, sangkot ang naturang ahensya. Siguro magandang tignan din siguro ng mga counterparts namin. Siguro maganda balikan nila yung naging transcript ng mga hearings dito sa rights tarification. And siguro magandang tignan nila yung history ng NFA. Kasi for the longest time, diba, tuwing may pumuputok na rice smuggling, laging lumalabas yung ahensya ng NFA. Kasi parang yung technical smuggling, dahil sila nga yung taga-issue ng import permits, mukhang naabuso yung power na yun eh. Kaya nga, diba, during that time, sobrang talamak yung problema natin sa rice. Bagamat naisuporta ni Angara ang Pangulo, dapat talagang ikonsider ang pag-aralan nito dahil na rin sa mga issue noon. Kahit na sinertify as urgent ng punong ehekutibo ang isinusulong ng Kamara, may choice naman ang Senado at dadaan ito sa matinding debate. Gayunpaman, hindi pa nakikita ng Senador ang pulso ng mga kasama niyang Senador hinggil sa usaping ito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Magiging agresibo naman ang ipapakita ng Dallas Mavericks sa pagsisimula ng Game 2 nila laban yan sa Oklahoma City Thunder ng Western Conference Semifinal Series. Ito ay matapos ang nakakadismayang pagkatalo nito sa score na 119-95 noong Game 1. Ayon kay Mavericks coach Jason Kidd, na nagkaroon na sila ng mga adjustments sa mga nakita nilang kamalian noong Game 1. Ilan sa mga dito ay itong ang pagpapabuti ng kanilang depensa at pag-iwas sa mga kamalian sa laro. Noong Game 1 kasi ay nabantayan ng Oklahoma City Thunder ang star player ng Mavericks na si Luka Jokic na nagtala lamang ng 19 points, 9 na assist at 6 na rebounds. Samantala, malaking hamon naman ngayon para yan sa Cleveland Cavaliers sa pagharap nila sa Boston Celtics sa Game 2 ng kanilang Eastern Conference Semifinals. Ito ay dahil yan sa hindi paglalaro ng kanilang star player na si Jarrett Allen dahil yan sa natamo nitong injury. Sa unang laro kasi ay sinamantala ng Celtics ang home court advantage kung saan tinambak kanila ang Cavaliers na sa score 18 na talo. Tinalo ng Cavaliers ang Orlando Magic sa first round ng playoffs sa 7 laro, habang ang Celtics naman ay tinalo ang Miami Heat sa 5 laro. Bombo International News. Pumalo na sa 107 katao ang nasawi mula sa malawakang pagbaha sa southern Brazil. Ayon sa Civil Defense ng Brazil na mayroon pang 136 na mga individuals ang kanila pang hinahanap. Labis sa sinalanta ng nasabing pagbaha ay ang Rio Grande do Sul, kung saan mahigit 164,000 ng mga residente ang nawalan ng tirahan. Nagabala rin ang mga otoridad na hindi pa matitigil ang pag-ulan hanggang sa mga susunod na araw. Patuloy pa rin ang pinagawang pag-rescue ng mga otoridad sa nasabing lugar para pa rin yan sa mga biktima ng naturang kalamidad. Balik pa rin tayo sa mga balita dito sa loob ng ating bansa. Bagamat maituturing umanong nasa katwiran ang pagkakaroon ng military action sa West Philippine Sea, naniniwala ang mga kongresista na makabubuti pa rin itong paggamit ng diplomatikong solusyon sa naturang usapin. Ito ang nagkakaisang sinabi ni Isabela Representative Faustino D. Tingog Party List Representative Judah Sidre at Manila Representative Ernesto Dionisio Jr. matapos na matanong kaugnayan sa resulta ng Octa Research kung saan
73% ng mga Pilipino ang pabor sa military action laban sa China at 72% naman ang pabor sa diplomatic approach upang marisolba nga ang agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Sinabi naman ni Isidre na ang resulta ng naturang survey ay patunay na tama ang direksyon ng Administrasyong Marcos kaugnay sa naturang issue. Ay naman kay Representative Janicio, ang ibang bansa na claimant sa dyan sa may West Philippine Sea ay dapat maging bahagi ng diplomatic solution. Malugod naman tinanggap ng Local Amnesty Board ng Cotabato ang inihayang aplikasyon ng kauna-unahang aplikante para mabigyan ng amnestiya ng Pangulo. Ito nga ang kinumpirma ng National Amnesty Commission sa pamamagitan niya ng nilabas na anunsyo ng Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity. Ang naturang aplikante ay nagbalik loob na sa pamahalaan matapos ang ilang dekada na pag-anib sa Moro National Liberation Front. Ito rin ay may pending na kaso na illegal possession of firearms at ang kanyang anak mismo ang nag-represent sa kanya para mag-apply ng amnestiya. Hindi umano ito personal na makapaghain ng aplikasyon sa Local Amnesty Board dahil pa rin sa maselan ng kanyang kondisyon. Dahil sa hakbang na ito, inaasahan naman ng kanilang pamilya na hindi makukulong ang kanilang magulang dahil sa amnestiyang ito sakali man na paboran ito ng mga kinaukulan. Nanawagan naman ng National Amnesty Commission sa lahat ng mga gustong mag-apply ng amnesty program ng Pangulo na magtungo lamang sa kanilang mga tanggapan sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Oras 27 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, naniniwala ang buong hanay ng National Economic and Development Authority na maaabot ng bansa ang target nito na 6 to 7% growth rate ngayong kasalukuyang taon. Ito ang inihayag ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan sa mga kawani ng media. Ginawa ng kalihim ang naturang pahayag matapos na ilabas ng Philippine Statistic Authority ang datos na kung saan umabot sa 5.7% ang gross domestic product growth ng bansa sa unang quarter pa lamang ng kasalukuyang taon. Paliwanag pa ng opisyal na kanilang kinikilala ang naturang mga pangailangan upang mabigyan ito ng mas epektibong tugon. Patuloy rin kasi aniya ang epekto ng pagbabago ng panahon na nakaapekto naman sa ekonomiya ng bansa. Sinabi pa ng kalihim na sila ay bubuo ng kaukulang action plan. Layo nito na matiyak na maayos ang kalusugan ng bawat Pilipino, partikular na ang mga individual at pamilyan na kabilang niya naman sa mga vulnerable sector ng lipunan. Hinikayat naman ng Land Transportation Office ang publiko na isumbong sa kanilang opisina ang mga sasakyan na iligal na gumagamit ng mga sirena o wang-wang, ganoon din ng mga gumagamit ng blinkers. Dahil sa paglunsad ng hotline number na 0929-292-0865 ay naniniwala naman ng Land Transportation Office na maraming mga mamamayan ang magre-report sa mga iligal na gumagamit ng wang-wang sa kalsada. Una nang pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang administrative order na nagbabawal nga sa mga government officials at personnel o mga personnel na gumagamit yan ng wang-wang at blinkers. Magkikipag-ugnayan naman ang Department of Transportation sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para mas mapabilis pa pag-report sa mga sasakyang iligal na gumagamit ng mga wang-wang at blinkers sa kalsada. Samantala, pinaalalahanan ng Department of Education itong mga school officials na huwag ganapin ang mga graduation ceremony sa ilalim ng tirik na araw. Ayon kay Department of Education Assistant Secretary and Deputy Spokesperson Francis Cesar Bringas, na dapat isalang-alang ng mga school officials sa ang kalusugan ng bawat mag-aral at mga guro dulot pa rin yan ng matinding init ng panahon. Sakaling walang mga covered court o mga kalintulad na lugar kung saan pwedeng ganapin itong mga graduation ceremony, ay maaari itong ganapin sa mga oras na hindi masyadong mainit mula alas 4 ng hapon. Maaari ding agahan na mula alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga para hindi gaano mainit ang panahon.
Samantala mga kabomba at Kester Nation, inihayag naman ni Senator Nancy Binay na 70% na siyang desidido na tumakbo para yan sa pagkaalkalde sa lungsod ng Makati sa nalalapit na 2025 midterm elections. Ayon niya kay Senator Binay, naghihintay pa siya ng senyales kahit hindi pa niya nasabing 100% ready na siya. Sa ngayon ayon naman sa Senadora ay gusto niyang makausap ang kanyang kapatid na si incumbent Mayor o Makati Mayor Abby Binay at ang asawa nitong si Makati 2nd District Representative Luis Campos. Matunog si Campos na tatakbo yan sa susunod na alkalde ng lungsod sa taong 2025. Amalado naman si Senator Binay na hindi maganda na magkakabangga silang pamilya na sa halalan sa Makati na sinimulan naman ng kanyang amang si Jejomar Binay. Subalit naman ang maging desisyon na kahanda na anya ang kampo ng Senadora para yan sa nalalapit na halalan sa susunod na taon. Kaugnay niyan mga kabombo, narito po ang bahagi ng pahayag ni Senator Nancy Binay, ang chairperson ng Committee on Accounts. Announcement niya, mukhang bitaw na siya ng salita na mukhang tatakbo siya ng mayor. So, para sa akin, dapat always open yung pito para mag-usap kami. Kasi at the end of the day, diba, magpapamilya kami. And lalo na ako yung panganay, ako yung ate. Dapat yung effort na magkaayos-ayos, na walang laban dun sa pamilya, yung pa rin yung goal natin pagdating ng 2025. Yan po ang bahagi ng pahayag ni Senator Nancy Binay, ang chairperson ng Committee on Accounts. Sa iba pang mga balita, naniniwala naman ang isang lider ng mababang kapulungan ng Kongreso na ang napaulat na pag-wiretap sa pag-uusap ng isang Chinese diplomat at opisyal ng militar kaugnay yan sa umano'y New Model Agreement sa resupply mission sa Yungin Shoal ay pampagulo lamang sa issue ng West Philippine Sea. Sa isang press conference, sinabi ni Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Asidre na dapat ding masusing imbestigahan ang pinanggagalingan at ang tunay na motibo sa umano'y insidente ng wiretapping na isinapubliko ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Sinabi naman ni Deputy Majority Leader at Isabela 6th District Representative Faustino Inodi na ang insidente ng naturang wiretapping ay isang malinaw na pagsira sa tiwala at paglabag sa batas ng bansa. Sinuportahan naman ni D ang pahayag na ito ni Teodoro na kung sino man ang responsable sa wiretapping ay dapat lamang na managot ito. Suportado rin ng mambabatas ang pag-asagawa ng Department of Foreign Affairs ng investigasyon ukol sa naturang insidente. Sumama na rin si Assistant Secretary o Assistant Majority Leader at Manila 1st District Representative Ernesto Junicio Jr. sa pagkondina sa wiretapping incident at giniit ang kahalagahan na mapanagot ang mga ito. Now narito ay nanawagan si Teodoro sa Department of Foreign Affairs na imbestigahan ang insidente at papanagutin kung sino ang nag-wiretap sa umunoy pag-uusap ng isang Chinese diplomat at opisyal ng Armed Forces of the Philippines kaugnayan ng bagong modelong gagamitin nga para sa rotation and resupply mission sa Yungin Shoal na sakop yan ng West Philippine Sea. Sa dagdag pa mga pagbabalita, pinaplano naman ngayon ng Department of Social Welfare and Development na taasan ng natatanggap ng mga cash assistance ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o yung fees ng ahensya sa bansa. Ayon sa ahensya nga, ito ay bilang tugon sa kanila dahil yan sa patuloy na pagtaas ng mga pangunahing bilihin dahil pa rin sa mataas na inflation. Kaugnay nito, sinabi naman ng ahensya na sa kapag-ugnayan yan sa National Economic and Development Authority at maging sa Philippine Statistics Authority ay patuloy na lang tinutugunan ang nasabing issue. Layon ng hakbang na ito na makagawa ng kanilang mga kinakailangan mga plano para yan sa pagpatupad ng cash grants adjustments sa mga beneficiaries ng naturang programa. Paliwanag naman ng Department of Social Welfare and Development na kakailanganin nila ang mga datos ng National Economic Development Authority at ng Philippine Statistics Authority para may adjust ng mas naaayon pa ang ipapaabot na tulong sa ating mga kababayan. Kung maalala mga kabombo, ay pinag-utos nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Social Welfare and Development, National Economic Development Authority at maging sa Philippine Statistics Authority na
magsagawa ng pag-aaral hinggil sa kasalukuyang halaga ng cash grant sa mga 4-piece members. Nais naman ang Pangulo na masiguro na maayos na magiging matutugunan na sa kasalukuyang socio-economic na kinakaharapyan ng ating bansa. Ang Kabombo at Kasar Nation, kumuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Itong National Food Authority abay binigyang halaga ang pagbebenta nito ng mga NFA rice sa mga pamilihan. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Binigyang halaga ng National Food Authority ang pagbebenta ng bigas sa pamilihan. Sinabi ni NFA Acting Administrator Larry Lacson na ang nasabing paraan ay para hindi matambakan ng mga old stock ng bigas ang kanilang opisina. Agad naman anyang tinutugunan ang mga hiling ng ilang local government unit kung kailangan nila ng mga NFA rice bilang relief. Alam naman natin, kailangan na nagdi-dispose si NFA ng mga stocks niya. Meaning yung ikot ng stocks niya dapat maganda. Lumalabas yung medyo nagiging laon na tayo ma-stockan ng maraming laon. So that's the reason na binibigyan natin ng mga gobyerno laon na, sabihin na natin, age tax, no? So yung mga lahat ng nagre-request ng LGU, basta't nag-request po yan, ina-assess po namin yan. Nagkataon lamang, meron naman po kaming stocks ng laon sa Cebu. May request ang LGU. In fact, na-approve na yan. Dati pa, iluloy lang natin. Tuloy-tuloy din ang kanilang pang-iikot sa mga probinsya para bumili ng mga palay at para maging stocks ng NFA. Bili po tayo ng 766,000 bags. Itong natapos na 2 linggo. 6 time nakabili tayo ng 766,000. Kung yan ay i-add natin doon sa stocks natin prior to implementation ng new pricing scheme, ang katumbas po niya nasa 66,000 metric tons of bigas na. So, tumaas na po ang ating stock level. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Entertainment News. Trending topic pa rin mula sa mundo ng politika, maging sa entertainment at kahit nasa hanay ng seniors. Ang naging kasal ng 80-year-old na governor ng Batangas na si Governor Hermelando Dodo Mandanas sa abogadang si Angelica Chua na halos 50 taon na mas bata sa kanya. Bagamat nangyari ang kasal noong Mayo 8 ng taong kasalukuyan sa Minor Basilica of the Immaculate Conception sa Batangas City, hit topic pa rin hanggang ngayon dahil ito ay maraming pagbatian sa naturang sweet couple. Kabilang sa mga panauhin sa kasal ng gobernador ang mga kilalang personalidad kabilang na sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, Batangas Vice Governor Mark Leviste at si Pampanga District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Si Mandanas mga kabombo ay nagsilbing miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso bilang kinatuwa naman ng ikalawang distrito ng Batangas mula taong 2004 hanggang 2013. Una na ikinasalang dati bumabatas kay anak kalusugan party list nominee Regina Reyes na pumano naman noong taong 2022. Habang si Chua naman ay isang lawyer sa taxation, data privacy at aviation na nagtapos sa kanyang Juris Doctor degree sa Ateneo Law School. Narito naman mga kabombo ang bahagi ng pahayag ng Mandanas couple sa panahon ng kanilang kasal. I promise to be strong for you, to support you, to always be by your side, and to take good care of you. I promise to listen to you and your suggestions, but not necessarily follow you. It's only just part of due process. Really, I am ready, whether it's going to be for better or for worse, for richer or poorer, till death do us part. Exclusive, Angelica, my love. Atin po napakinggan ang bahagi ng mga wedding vows ng naturang sweet couple na Mandanas couple.
Bombo International News. Bambat Consternation, nasa mahigit 80,000 na katao na ang lumikas palayo sa Rafah City sa southern Gaza. Ito nga ay dahil pa rin sa military operations ng Israeli Defense Forces. Nagkakaroon na rin ang palitan ng putok sa pagitan ng Israel military at ng Palestinian armed group sa silangang bahagi ng Rafah. Papalitan na rin ang mga tangke ng Israel na nagbabanta naman sa pambobomba na sa nasabing lugar. Ikinababahala naman ng United Nations ang kawalan ng pagkain at ilang mga pangailangan dahil pa rin yan sa hindi sila nakakatanggap mula sa kalapit na crossing. Una nang nakontrol ng mga sundalo ng Israel at kanilang isinara ang Rafah crossing sa bahagi ng Egypt mula nang magsimula ang kanilang operations. Minalit lamang ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang banta na ito ng Estados Unidos na kanilang ititigil muna ang pag-supply ng armas at bomba sa kanilang bansa. Sinabi naman nitong si Netanyahu na itutuloy pa rin nila ang kanilang military operations doon sa Rafah. Kaya nilang tumayo mag-isa kahit na hindi sila humihingi ng tulong mula sa ibang bansa. Magugunit ang mga kabombo na itinigil nga ng Estados Unidos sa pag-supply ng mga bomba at mga armas sa Israel dahil pa rin yan sa pangamba nila ng pag-atake nito sa Rafah City. Sa dagdag pa mga pagbabalita mula sa ibayong dagat, ipinagdiriwang ngayong araw ng Mayo 9 ng Russia ang ika-79 na Victory Day o pagkapanalo yan ng Soviet laban yan sa Nazi Germany noong World War II. Sa maikling talumpati, inihayag naman ni Russian President Vladimir Putin na gagawin ng Russia ang lahat para maiwasan ng sagupaan ng global power, subalit hindi hahayaang pagbantaan ang kanilang bansa. Ginawa naman ng Russian President ang kanyang talumpati sa harapan ng nagtipon-tipong servicemen ng Russia sa Red Square. Sinabi din ni Putin na lagi nakahandang makipaglaban ng kanilang strategic forces sa gitna yan ng nagpapatuloy na sagupaan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Matapos naman ang ilang minutong katahimikan bilang pag-aalala sa kanilang naturang tagumpay noong World War II, tinapos naman ni Putin ang kanyang maikling talumpati sa pagsasabi ng For Russia, for Victory, Hurra! Yan po yung kanilang sinasabing mga kataga bilang bahagi ng kanilang pagbibigay diin sa kanilang naging mga tagumpay. Sa tuon ng event naman ng Russia, nagsagawa din ng military parade ng libu-libong sundalo at military hardware ng Russia sa Red Square, Moscow, kasabay ng iba pang mga events na idinaos naman sa buong Pilipinas. Samantala, higit 2 milyong piso na halaga ng tulong ang ipinagkaloob ng lokal na pamahalaan ng Iligan City sa mga magsasaka sa kanilang lungsod na naapektuhan niya ng matinding init ng panahon na sinabihan pa ng umiiral na El Nino phenomenon sa bansa. Kabilang narito ang 1 milyong piso na halaga ng assistance mula yan sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Ito ay inilaan para yan sa agrikultura at rehabilitasyon na siyang tutugon naman sa epekto ng naturang weather phenomenon. Ang isa pang 1 milyong piso ay asistensya naman na inilaan para sa emergency purchase ng 20 power spray na ipinalabas ng City Agriculturist Office. Sa isang pahayag, sinabi ni Focal Person Kevin R. Fernan, wala pa ring patid ang kanilang pamahagi ng tulong para yan sa mga magsasaka na labis nga na naapektuhan ng matinding tagtuyot. Nilalayo nito na matiyak na matugunan ang mga problemang kinakaharap ng mga magsasaka sa kanilang lugar sanhi pa rin niya ng El Nino. Sa datos sa abot sa 31,000 ektarya na sakahan ang apektado ng naturang weather phenomenon. Tinukoy naman ng mga kinaukulan ang barangay Rogongon na sa nasabing lungsod. Pumapalo rin sa 10,000 individual ang rehistradong magsasaka sa lugar na nabigyan ng kaukulang tulong. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at Kastar Nation, kumuha na tayo ng mga balita na tinutukan niya ng ating mga kasamahan sa probinsya. Itong kongresista abay hinamon umano ang Philippine National Police na ipakita na patas sa batas at arestuhin na itong si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy. May buong detalye ang Bombo Radyo Bacolod.
Hinamon ng House Minority Leader ang Philippine National Police na ipakita na sila ay walang kinikilingan sa pamamagitan ng pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Sa paliham ng Bombo Radyo Bacolod kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, suportado nito ang pahayag ni Senator Risa Ontiveros na parang pinapaboran ang pastor. Ito ay kasunod ng pagbigay ng 6 na buwan upang masurrender ng pastor ang kanyang mga armas matapos na ma-revoke ang kanyang gun license. Panindigan ng senadora na ito ay sobra-sobrang palugit at naniniwala ito na matapos ang pag-revoke ng gun license, maaari nang makapagsagawa ng raid o search operation ng kapulisan. Pahayag ni Castro na sa loob ng 1 buwan dapat na magpakita na si Kibuloy sa mga isinasagawang congressional at Senate hearing. Naniniwala ito na nasa Pilipinas lamang ang pastor dahil nakakadalo pa ito sa ilang events na kasama ang ilang mga politiko at kapulisan. Sa tingin ng kongresista, parang binibigyan ng special treatment si Kibuloy at hindi inaaresto. Aminado si Castro na mayaman ang pastor kaya ito ay may kakayahang manuhol. Ito ay magsisilbing hamon naman sa Philippine National Police na mapakitang sila ay patas sa pagbibigay ng hustisya. Hinamon din ito si Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil na ipakitang sila ang mabilis kumilos at patas sa pagpapatupad ng batas. Tingin natin malakas pa rin ang kanyang impluwensya at siyempre alam naman natin na maraming pera ito at marami siyang pwedeng suhulan. Baka yun ang nangyayari sa ngayon. Hindi natin maiwasang mag-isip ng gano'n. Challenge talaga yan sa ating PNP na kung totoong wala silang kinikilingan katulad ng mga pangkaraniwan ng mga mamamayan natin na inaaresto nila, dapat ganun din yung gawin nila kay Kibuloy kasi dapat ang hustisya ay pantay-pantay sa lahat, di ba? Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Fatal Shario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang Cebu City Government naman mga kabombo, nagsagawa nga ng prayer rally bilang tugon yan sa 6 na buwang preventive suspension ng Cebu City Mayor. May pagulat dyan ng Bombo Radio Cebu. Nagtipon-tipon ang mga empleyado at taga-suporta ng Cebu City Government sa Plaza Sugbog Grounds kahapon Mayo 9, 2024 ang kanilang suporta kay Cebu City Mayor Michael Rama. Isinagawa ang prayer rally bilang tugon sa 6 na buwang preventive suspension ng alkalde na inutos ng ombudsman kaugnay sa mga reklamo ng 4 na empleyado ng City Hall laban sa kanya at sa iba pang opisyal ng lungsod. Sa pagpupulong ibinunyag ni Rama na kasalukuyang ito naghihintay sa kanyang appointment kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa layuning marinig ang kanyang panig dahil sa matinding pagsira sa kanyang imahe. Nagpahayag din ito ng pagkadismaya na nilamon ng laso ng kapangyarihan na nauwi sa pagkalimot sa pagkakaibigan. Sa kabilang banda, nakausap ng Bombo Cebu News Team si Cebu City Vice Mayor Raymond Garcia hinggil sa sitwasyon ni Rama at bilang uupo bilang acting mayor sa loob ng 6 na buwan. Sinabi ng opisyal na hindi pa natatanggap sa kanilang opisina ang implementation order hinggil sa pagsuspindi sa alkalde, kaya naman hindi pa niya alam kung kailan ito uupo bilang acting mayor ng lungsod. Ibinahagi rin ito na nag-usap ang dalawa nang lumabas ang balita at ang sagot ni Rama ay hintayin na lamang ang order mula sa DILG. Hindi pa yan malalam natin kasi wala pa yung implementation order ng suspension guys sa DILG na natin implementation, then that's the only time na pwede nating masabi kung kailan talaga tayo mag-acting. Nag-usap na kami when the news broke na may suspension for 6 months coming from Ombudsman. Tumawag ako sa kanya and tinanong ko kung ano bang dapat gawin. Ang sabi niya sa akin, hintayin na lang natin yung order galing sa DILG. Ating napakinggan si Raymond Garcia, ang Cebu City Vice Mayor. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyeti para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Etong isang ama na gumahasa sa kanyang 3 anak abay arestado ng mga otoridad sa Nueva Vizcaya. May buong detalye ang Bombo Radyo Kawayan. Dinakip ng pulisya ang isang ama na gumahasa sa 3 nitong anak sa Dupax del Sur, Nueva Vizcaya.
Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Major Johnny Villar, Information Officer ng Nueva Vizcaya Police Provincial Office, sinabi niya na nagsagawa sila ng manhunt operation para matakip ang akusado na unang nasampahan ng kaso matapos na magsumbong sa kinauukulan ang 3 nitong anak na kanyang ginahasa ng ilang beses. Ayon kay Police Major Villar, ilang ulit na ginahasa ng akusado ang kanyang 3 anak na ang panganay ay 15 taong gulang habang ang pinakabata ay 9 na taong gulang. Batay sa kanilang pagsisiyasat, Hunyo na nakaraang taon nang sunod-sunod na ginahasa ng ama ang kanyang 3 anak na hindi kaagad nakapagsumbong sa kinaukulan dahil sa takot. Nang makapagsumbong na ang mga biktima sa kanilang ina ay agad silang nagtungo sa pulisya para magsampa ng kaso. Hindi naman agad na nahuli ang akusado dahil sa hinintay munang ilabas ng korte ang warrant of arrest nitong huling araw ng Abril, kung saan agad nawang nagsagawa ng manhunt operation ng pulisya laban sa akusado na tinagurian na number 2 most wanted provincial level. Sa ngayon ay nakapit na ang akusado sa Dupax del Sur Police Station at hinihintay na lamang ang kanyang commitment order para mailipat sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Ayon kay Police Major Villar, bulubunduking bahagi ng Dupax del Sur ang lugar na tinitirhan ng pamilya. Pinaalalahanan naman niya ang mga magulang na bantayan na mabuti ang mga anak, lalo na kung nasa liblib na lugar, upang maiwasan ang ganitong pangyayari. Ang panganay po dito ay edad 15 at yung pinakabata ay edad 9. So yun po yung naging kaso. Ayon po sa panganay na biktima ay makailang beses na raw po siyang ginahasa, inalay ng kanyang ama, at ang pinakahuli nga ay noong araw ng Hunyo 21, 2023, ginahasa daw siya dakong alas 3 ng madaling araw. At ang nakakalungkot pa dito, alas 3 ng madaling araw ng June 21, ginahasa yung panganay, at yung bunso ay alas 9 rin ng umaga ng parehong araw. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantalang Department of Environment and Natural Resources naman doon sa Region 2 binuksan ng bidding para yan sa mga sasakyan na ginamit sa pagpupuslit ng mga illegal na pinutol at tinistis ng mga kahoy. May pag-ulat dyan ang Bombo Radio Tukigaraw. Binuksan ng Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 2 ang bidding para sa mga sasakyan na ginamit sa pagpupuslit ng mga iligal na pinutol at tinistis na mga kahoy. Sinabi ni Attorney John Lee Rumusod, Assistant Chief ng Enforcement Division ng DNR Region 2, na 29 na sasakyan na nakumpiska ng ahensya na kinabibilangan ng mga van, trucks, container van at iba pa ang bukas sa lahat para sa bidding. Sinasabing bilang pinakamaraming nakumpiska sa Isabela na 18, 7 sa Nueva Vizcaya, 2 sa Cagayan at 2 sa Quirino. Sinabi niya na para sa mga nagnanais na makibid ay bisitahin lamang ang kanilang website at FB page upang makita ang mga nasabing sasakyan at magsumite ng kanilang bid documents. Idinagdag pa ni Rumusod na asahan sa susunod na mga buwan na madadagdagan pa ang mga sasakyan na ipapabid ng DNR. Sinabi niya na una na silang nakapag-dispose ng 11 sasakyan habang ang 3 ay ginagamit ngayon ng kanilang opisina. The DNR is duly authorized po to confiscate in favor of the government after due process po yung mga conveyances that were used in transporting or possessing po ng mga illegally gathered or illegally cut forest products. Pag po natapos na yung aming proceeding at naging final na po yung order ng aming red or ng aming secretary, ito na po ay ini-implement namin. Ito na po siya, nagiging open na po siya for disposition po through public bidding. Kasabay nito, sinabi ni Rumusod na lalo pa nilang pinapaigting ang kanilang kampanya laban sa illegal logging. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Genevieve Antonio para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Ito namang isang pharmacist sa Iloilo abay patay matapos barilin ng lalaki na umano'y may nervous breakdown. Ang naturang suspect naman nasawirin matapos naman laban sa mga otoridad. May buong detalye ang Bombo Radyo Iloilo.
Tumagal ng 7 oras ang negosasyon ng mga pulis sa sospek na bumaril patay sa isang pharmacist sa barangay Matimi, Ag-aw, Iloilo. Ngunit dahil nanlaban ito sa otoridad, nasugatan ito at kalaunay binawian rin ng buhay. Ang biktima sa shooting incident ay si Pio Javier, nasawa ng isang doktor, habang ang sospek naman ay si Renato Fredesilia, na residente rin ng naturang barangay. Sa investigasyon ng mga pulis, may transaksyon lang ang biktima kaugnay sa lote na nais nitong bilhin. Ngunit bigla umanong binaril ng sospek na dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Francis Don Lumahan, hepe ng Miagao Municipal Police Station, sinabi nitong nagtago ang sospek sa loob ng bahay nito at sinubukan pa umanong kausapin ng kapatid, ngunit hindi ito sumasagot. 2 beses nitong pinaputukan ng mga pulis gamit ang .45 caliber pistol. Nang dumating naman ang augmentation force mula Iloilo Police Provincial Office, patuloy na nanlaban ng sospek dahilan kung bakit nagpaputok rin ang mga pulis. 3:00 ng hapon nagsimula ang negosasyon at 10:00 naman ng gabi nang nagdesisyon ang otoridad na gumamit na ng tear gas. Nang pinasok na ang bahay, nakitang sugatan na ang sospek at dineklarang dead on arrival sa ospital. Napag-alamang matagal nang may nervous breakdown ang naturang lalaki na nagsimula umano noong napatay rin ito sa pamamaril ang sariling pinsan. Yung brother niya yung nagbukas ng gate niya, and then tumulong siya para makausap sana yung suspect. But then pinaputukan niya tayo kasama yung brother niya mismo, pinaputukan na tayo. Doon na nagkaroon ng exchange of fire in between sa amin sa kanang suspect natin. Humingi na ako ng responde rin sa ating SWAT team saka sa mobile force natin. Nag-attempt kami na negotiate pa rin siya, but then walang response. Nung nag-attempt na rin yung ating SWAT team na pumasok, pinaputukan niya naman yung SWAT team natin together sa amin din na nandito sa palibot. Si Police Captain Francis Don Lumahan ang hepe ng Miagao Municipal Police Station. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ngayon ng 57 pesos 0.38 centavos. Ang Hong Kong dollar ay katumbas ng 7 pesos 0.34 centavos. Ang Singaporean dollar naman ay katumbas ng 42 pesos 0.35 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay katumbas ng 15 pesos 0.30 centavos, habang ang euro ay katumbas naman ng 61 pesos 0.71 centavos. Ang datos ito ay batay pa rin sa inilabas na datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban ho sa Bombo News Center, abay maaari rin po ninyong matungayan ang ating 31 full digitalized AM at FM stations. At para yan sa mga karagdagang mga balita at maging sa mga mahalagang impormasyon, ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Available po ang Bombo Radio Philippines sa iba't ibang social media platforms gaya ng Facebook, YouTube at TikTok. At para ho sa ating mga kababayang Ilonggo naman, meron ho tayong mga istasyon dyan. Sa may Iloilo, ang Bombo Radio Iloilo. Sa Rojas, ang Bombo Radio Rojas at ang Bombo Radio Bacolod. Sa ating mga kapwa Cebuano o mga kababayang Cebuano, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Sa ating mga kababayang Aklanon, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. Sa ating mga kababayang Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombat ka-Star Nation, narito po ang Orasyo Impirata, obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey.
Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Welcome sa Bombo Hanay Big Time. Upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw subong sang Biyernes, petsa 10 na sa bulan sang Mayo tuig 2024. Kagkaron sa aton nga mga headlines sa Balita National, Department of Foreign Affairs mas hugton pa kuno ang pag-issue sa mga turista visas, partikular sa mga Chinese nationals, para nga malikawan ang ining ginapahayag pag-angkon sa pila ka mga Chinese nationals sa mga visas nga nakalusot dire sila sa Pilipinas pero mga illegally acquired gali o kun ang ibanti mga peke ining mga dokumento ang ila sining ginagamit di pagabot nila diri sa Pilipinas na involved sila sa pila ka mga insidente sa kriminalidad kag subuman mga illegal activities. Sa dugang pang mga balita diri sa aton nga pagpangalagad, suspect nga may nervous breakdown nga nakatiro patay sa isa ka pharmacist sa Miagao. Patay man makaligad ang inoras nga standoff kontra sa aton sining nga mga kapolisan. Ginatingwaan pa sa aton sining nga mga otoridad gamitan ginila sinisang maximum tolerance para nga mapasungka kuntani sang matawhay ang ining sospetsado pero nagbato pa ini sa mga otoridad. Sa dugang pagid nga mga balita, water potability results sa i-require sang Iloilo City Government sa mga mag-supply sang tubig sa syudad. Partikular ining ginkontrata sang Iloilo City Government nga tubig halin sa Metro Pacific Iloilo Water kag South Balibago Water Works nga natala na sila i-distribute sa mga kabaranggayan nga apektado sang water shortage. Ang sources kuno sang tubig sang Metro Pacific kag sang South Balibago makaigo paman kuno sa sining gin-procure sang syudad yang pamangkot. Paano makaigo diin sila makuha kay una nga daan diri ang Metro Pacific Iloilo Water. Why paya sila gabaligya tubig sa syudad? Ginakulang ng ilang sining tubig kay nagahubas-hubas man ang ilang sining source ito sa may maasin. Si South Balibago ang iya sining operation sa nagligad nagauntat-untat man kay ginasulod na kuno sang tubig alat ang ila sining water source sa may Bungko Pututan. Diin sila makuha sang dugang nga water supply nga ila sining ibaligya sa syudad sang Iloilo. Paano nga makaigo ang ila sining supply? Sa dugang pagid nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa pitik politika diri sa lokal, alyansa sang Partido Federal ng Pilipinas kag lakas CMD ginalantaw nga makatugagid sang komplikasyon
sa Plaza Ranay kag sa Linya Hanay sa mga magapakandidato iya sa mga local positions diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo sa palaboton sining May 2025 sining midterm elections. Samtang sa iban pagid karon nga mga balita sa area karon sa Parola, ini nga ginapayag open drainage nga may ara na sa mga na disgrasya, nagkala bulasot kag nagkala samaran na tigayon ako no sining makayo ti ang mga residente nagpasalamat man sa pagdasig sining paghatag sang tikang sang Iloilo City Government. Sa iban pagid karon nga mga talalupandon diri sa aton sining pagpangalagad nakatandog karon sang madamo sining balatsagon nakakuha gid sang atensyon sang publiko ang ining tumalagsahon karon nga kasal sang 80 anyos na nga gobernador sang Batangas si Batangas Governor Hermelando Mandanas sa mas bataon niya sini no mga magulang sini si Governor Mandanas ang 48 anyos malanga no mga 5 ka dekada kapin 5 ka dekadang minagulangan ni Governor Mandanas sa iya sini nga bag-o nga tiayon karon nga si Attorney Angelica Chua nga isa man sini ka Batanggenya kasi manwa mana ni Governor Mandanas or ti constituent ni Governor Mandanas ang iya sini nga bag-o sini nga napangasawa kay ti ang anay ti ayon ni Governor Mandanas sa aton sini nga mga kabombo ang una na nga nagtaliwan 2 years ago no 2022 si anay Marinduque Governor man Carmencita Reyes sa aton sini nga mga kabombo pero before pagidya sa kay anay Governor Carmencita Reyes may una pagid nga asawa si Governor Mandanas sa aton sini nga mga kabombo bot silingon ang ginpakasla niya ni subong nga si Attorney Angelica Chua ikatatlo na niya ini nga asawa ang iya gid sini nga asawa sa aton sini nga mga kabombo amo si Regina Reyes Mandanas no so istoryahan tani karon sa aton sini nga mga kabombo ang ila sini nga nangin love story kag sa mga kauturan naton especially sa mga local governments ti familiar gid siguro ining si Governor Herminaldo Mandanas kay ti si Governor Hermelando Mandanas ang isa man sa mga nangin liabing at ang Korte Suprema nag-issue sang sining gintawag nga Mandanas ruling no nga ti ginalantaw sining dako gid nga pabor ang nahatag sini sa mga local government units kay pinaagi sa Mandanas ruling sa aton sini nga mga kabombo no gin-determine sang national government nga ang sarang nga makuha sini nga share sang mga local government units kundi sadto ang ginatawag sini IRA share sang mga local government units may gina-download sa ila sini nga budget nga halin sa national government nga mo na ang share sa mga LGUs sa mga nakolekta nga mga buwis sang Bureau of Internal Revenue pero iyala na sa BIR or ang mga tax collections lang sa BIR so may portion sinadra nga gina-allocate sa national government para sa internal revenue allotment amo nang ginatawag sini nga IRA para sa mga local government units ti makabaton sina sang IRA share kada tuig may IRA share nga ginabaton ang local government units salin sa national government no but due to Mandanas ruling gin-determine rin sa Supreme Court nga dapat hindi lang niya sang halin sa internal revenue or halin sa BIR ang iatag sini nga share sa mga LGUs kundi pati na ang mga makolekta nga buwis sang Bureau of Customs kagang iban pagid sini nga mga tax collecting agencies no dapat idugang man ina sa pondo nga tulungaon nga i-distribute
sa mga local government units. So from IRA, amo ning ginatawag na ni subong NTA or National Tax Allocation, no? NTA share na ini kay ti hindi lang iya sang halina sa BIR kundi may other sources pagid sang mga revenue or mga taxes nga ginpulo kun tipon sang national government, no, nga gin-distribute sa mga local government units, gin-share sa mga local government units. Si Governor Mandanas ang isa sa mga nagpakigbato nga matigayon ini nga ruling dra sang aton sini nga Korte Suprema, ang Mandanas ruling. Although originally ang iniya nga ruling tawag sini Mandanas Garcia ruling, kay aside sa kay Governor Mandanas, no, ang isa sa upo niya sini nga nagpetisyon si the late Bataan Governor Enrique Tuason Garcia Jr. So, Mandanas Garcia ruling ini galing kay ti Malawi, gabi kon maghambal ka Mandanas Garcia ruling, no? Daw mas na shortcut pag siya gintawag na lang nga Mandanas ruling. Although ti duwa ini sila ang mga petitioner para nga madaog ining Mandanas sa ruling sa aton sini nga mga kabumbo, no? Duwa sila ni Governor Enrique Garcia. Di kon may ara sang Mandanas ruling sa aton sini nga mga kabumbo, may bag-o pagid sini karon nga ruling. Kay ti sa kasal ni Governor Mandanas sa bag-o niya sini nga asawa nga abogada nga si Attorney Angelica Chua, no? Nag-issue man niya sang another ruling ang iya sining asawa, no? Gintawag nga Mrs. Mandanas ruling. So kung may ara sang Mandanas ruling pertaining to the bigger allocation or share sang mga local government units from the national taxes, may ara pagid sang Mrs. Mandanas nga ruling. Ano bala inang Mrs. Mandanas ruling? Suryahan talaga ron sa aton sini nga mga kabumbo diri sa aton sini nga pagapangalagad. 11 minutos ang nakaligad sa atak na ang alas 8 sa Agasan Bay sa kay Bombo Angel Tan. I-check ta ang report kay ti ang Iloilo City Government through sa City Environment and Natural Resources Office and General Services Office. Nagpatigayon ini sa nga inspeksyon sa mga water sources kuno sa Metro Pacific Iloilo Water kag sang South Balibago Water Works. Kay ti ang ining duwa ka mga water distribution utilities amo ang ginkontrata sa Iloilo City Government nga baklan sang tubig, water supply nga i-distribute sa mga residente diri sa syudad sang Iloilo nga labing apektado gid sang sining water shortage. Bagay nga ginpaidalo man gani ang syudad sang Iloilo sa state of calamity. So bilang calamity response ang syudad nga halin sa quick response fund sa aton sina calamity fund nga 12.5 million pesos ining QRF nga sarang na magamit karon sa aton sini nga city government, ti nag-decide ya ang syudad nga ang ining quick response fund ang gamiton sa pagbakal sang water supply nga i-distribute sa mga residente diri sa syudad sang Iloilo. Kag nagpasalig man kuno ining duwa nga may ara sila sang bastante sini nga water supply nga aside or on top sa ilaya nga gina-distribute nga daan sa ila sini nga mga konsumidor, may ibaligya pagid sila sa Iloilo City Government. Sektar sa detalye sang report si Bombo Angel. Sa report, go ahead. Bombo Doni, i-require sa Iloilo City Government ang water potability results sa mga masupply sang tubig sa syudad bago ini siya i-distribute sa mga barangay ang tubig. Bombo Doni, sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, ang head sang General Services Office, iyang ipahayag nga ang GSO mismo ang magabantay sa tagsa ka mga barangay to check sang mga papeles sa sining mga water distributors kung may ara bala result ini sila sang water potability. Kagati ining testing Bombo Doni, ginatugyan ini siya sa tagsa ka mga distribution company. So kung ining Metro Pacific Iloilo Water kag South Balibago Water Works, kumbaga resulta na lang i-present nila nga ti potable ining tubig kay since ara ina sa kontrata nga ginpirmahan sang duha ka mga kompanya nga
potable water ang iga-supply nila Bombodoni. Suno diri ki Engineer Neil Ravena sang nanay nagpatigayon ini sila sang post-qualification inspection koupod ang Bids and Awards Committee, mga miyembro sini, gin-check nila ang sitwasyon sang tagsa ka mga suppliers ngani kay ti sa pila ka mga inadlaw sa mga nagliligad nga inadlaw Bombodoni. May mga warnings ini sila, may mga information nga ginpagwa para sa mga consumers ini nga sa bahin abis ng Metro Pacific Iloilo Water ang ila nga tubig do ang source nila sa tubig nagakaalangan. At the same time, may ara naman niya saltwater intrusion sa bahin sa South Balibago Waterworks nga ti paatag diri ni Engineer Neil Ravena, temporary gid lamang, and at the same time upon inspection ginlantaw nila diri kung may ara ayhan generator set, makasarang salayahan makadeliver sa tubig all throughout Bombodoni sa mga checklist nila. Kagati at the end of sang ila abi inspection nakitaan nila nga ang Metro Pacific Iloilo Water may ara pa man enough nga tubig para ibaligya sa may Iloilo City, which is ang 30% sang 696 cubic meters per day, and sa bahin sa South Balibago Waterworks nga ti temporary lang man to Bombodoni kuno ang saltwater intrusion. The reason why nga ti ang 70% masarangan nila nga i-deliver sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo and sa bahin sang MPIW. Aside sa mga sources nila sa tubig, ni ara pagidgali ni sila Bombodoni nga ti ginakwaan nila sang tubig dugang padiri sang tungdan nga ginpasiguro ini sila sang duha ka mga water suppliers nga makasarang sila nga tapuson ang kontrata with Iloilo City Government. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Engineer Neil Ravena sa aton mga interview. Yes, post-qualification inspection kita, no? Together with the BAC members. This is to assure the BAC members may mga ginapagwa nga advisories lately si South Balibago, no, about sang salt intrusion kag sang mga nila, no, sa volume of water nila nga ihatag. So we decided with the BAC na mag post qualification inspection so that ma-assure man, no, ang aton nga BAC members that they could deliver sang contracted, no, nga volume of potable water. And at the same time ginalantaw naton kung ang facility maka-deliver giman, no, so amo na kadako nga volume sa tubig per day, no, per day. So isa namon ginalantaw kung may mga generator set sila nga if in case nga basi bala mag-brand out kag may posibilidad nga mag-brand out isa kadlaw kung makahatag sila gyapon, no, of the same volume. Kag I think the okay ng planta kag nakita naton nga nag-normalize na, no, ang ginahambal nila sa advisory nga about the intrusion. So nag-normalize na. After lunch kami nagkadto sang aga nag-ulan dito sa area, no, so do pusok tong ulan sa area, which siguro naghatag man, no, sang maayo nga sitwasyon dito sa area. Yes, duwa sila, no, in inspection naton. Actually may mga gina-require pag itagani nga mga kay balaan mo ang i-deliver dapat is potable water, no, potable water upon delivery. So may mga testing results kita nga gin-require sa ila so that ma-assure man ang public, no, na potable water kag regular, no, ang testing sang ila nga nga mga tubig nga ginahatag sa aton. Sir, kumusta sa iya ka Metro Pacific Iloilo Water nga sources nila kay sila ning dumi 30%, diba sir, nga contribution sa water distribution ab engineer? Yes, no, ang MPIW naghatag man sila sa assurance kag I think ang isa nila ka bulk water supplier is the Flow Water. So daw okay man, no, okay gid ang ilang supply. And ang ilang mga water tankers, no, gin pang check naman kag in picturean so that mabalaan ta kung ano kadlagko kag the way and the procedure nga mag-extract sila, no, sang tubig sa ila
pumping station. Aside, sir, sa flow water, sir, nga bulk supply nila, ano pag yan ko ng mga sources nila, sir? Kag na-check nyo man ni sir? Yes, no, may ara pagid sila, may mga deep well sila, kag may ara silang another bulk water supplier dito sa sa Pututan man. So tananigin ng taon naton pati ang lanet nila nga lanet niya pipes gin katuan man nato para ma-finalize na gid nato kag makita nato ang operations nila kag ma-assure man ang public nga maka-deliver sila sa tubig. Yes, may mga former silang advisories about the water level nga nagano po, but eventually nag-ulan sa area, so medyo na-recharge na-recharge ang but I think na stable pa man so far ang ilang water supply kag water source. Kay damo man sila I think there were 3 nga ginhambal niya nga water source nila. So damo man sila options nga kuhaan kag ginassure man nila ang pack nga mahatag nila ang 30% sang 696 cubic meters. Actually, may ara na sila mga gimpang submit, issue na sila sang notice to proceed para sa Monday makasugod na gid ang delivery nato sa tubig sa procured na nga potable water. Bombo doni na batian sa mga kabombo naton si Engineer Neil Ravena. Anyway, araya whereas sa part ni Engineer Ravena, pero lantawon ta kun ara na gid man gel kun indeed may bastante nga tubig si Metro Pacific kag si South Balibago kag kun may nagakaigo sila sining mga tankers para nga mag-deliver sang tubig nga pila ganito per day gel 600,000 liters. Mote, amo na gani kung wala sa tubig, imatay lang na sila advisory. Sige. Thank you, Ged, Dajal. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Angel Tan. Kung balik-balikan ta, ano ba lang rason nga nag-declare kita sang state of calamity? Bangod sa water shortage o kung kakulang sang tubig diri sa syudad sang Iloilo, nga kulang kita sang tubig diri sa syudad sang Iloilo haw. Kay may araman kita sa mga water distribution utilities diri, ang Metro Pacific Iloilo Water kag ang South Balibago Water Works. Pero may water shortage gyapon kita diri bot silingunti. Nag-water shortage kita kay ang aton nga mga water distribution utilities hindi capable nga mag-provide sang kun anong kinahanglanon sa aton sini nga syudad. May mga rasones man sila kun nga hindi sila maka-provide sang kinahanglanon sa aton sini nga syudad. This time nga may ara kita sang El Nino phenomenon kag tingadlaw pa. And bisan butang tapabi nga mga valid man nga mga rason. Ang rason kun nga hindi sila maka-provide sang enough water para sa syudad, amo na nga nagka-water shortage kita. Nga kinahanglanon nga mag-declare sang state of calamity. Why tayo nag-declare rin sang state of calamity kay bangod damo lang sang nagahulurayad sa dalan kay bangod perting init sang simpo ay ang mayorya nga rason, solo nga rason nga nag-declare kita sang state of calamity is due to water shortage, kulang tubig ta. Kay si Metro Pacific, si South Balibago, hindi maka-provide sang kinahanglanon nga supply sang tubig para sa syudad. Maybe because si South Balibago ga problema sila sang salt intrusion. Kung magsulod ang tubig alat sa ila sining nga water source sa may bungkupututan, affected ilang nga operation, ga-shutdown sila. Kung nag-shutdown sila, why sila operation, hindi sila makaproduce, makatreat sang tubig, why man sila sang i-distribute? So why tubig? Kulang tubig. Sa Metro Pacific, tiyang ila to nga source ang tubig sa may maasin,
nabaw naman kay bangod way man sang ulan mo due to El Nino. Tikon limited man ang source ang tubig ni Metro Pacific, limited man lang iyal sini nga ma-process, limited man lang mabuhinan man ang iyal sini nga normally gina-distribute. No? Hindi tanay abi pag-istoryahan nga ti ang isa sa mga rason na nga hindi sila maka-distribute mayo bangod sa ka-incompetensang nagapadalagan dra sa nasambitan yang water distribution utility. Hindi tanay pag-istoryahan nga sa 60 million liters sa per day abi or pila na nga gina supply sa ila kada adlaw ang ila nang ma-deliver ara lang sa 50% kay laban pa ang uyang sang sa tubod sa gripo. Hindi ta na pag-istoryahan butang talang abi nga ginakulang sila sa tubig kaya ang ilang source sa maasin nabaw naman ang tubig to, no? Tibisan sa mo na abi sini nga mga rason. Nag-shortage kita sa tubig diri sa syudad because ang aton nga mga water distribution utilities hindi capable mag-provide sang enough sini nga tubig. So kay bangod hindi sila magka-provide sang enough diri nga tubig, ang aton nga city government nag-allocate sang budget kay mabakal sang tubig nga idugang diri sa supply sa syudad sang Iloilo nga makabaton sang tubig ang iban sini nga mga residente nga hindi masuplayan ni Metro Pacific kag ni Balibago kay may mga rason nga hindi sila maka-provide. No? Ang hindi naton diri karon ma-reconcile sa aton sini nga mga kabombo nga ang Iloilo City Government nga nag-allocate sang 12.5 million pesos nga budget para ibakal sang tubig. Dito pa iya mabakal sang tubig sa ginakulang na gani sang tubig. Kay kung may inog baligya malanggali nga tubig si Metro Pacific kag si South Balibago but silingon waya kita sang problema diri sa water shortage. Waya kita problema sa water shortage kay nga but silingon nga may ibaligya si Metro Pacific kag si South Balibago, may tubig sila. Why not ang tubig nga baklon sang syudad sa ila, idugang na lang ni Metro Pacific ni South Balibago sa tubig nga ila ginapasulod sa ila nga mga linya kag patubdon didto sa gripo sang ila sini nga mga konsumidor nga nagabayad man sa ila. Nagabakal man sang tubig sa ila. Unnecessary na iya nga mag-allocate pa sang budget ang syudad para magbakal sang tubig. Kay nagdubli na ina karon. Gabakal man tubig ang pumuluyo sa kay Metro Pacific sa kay South Balibago. Gabayad man ang pumuluyo sang bill sa ila. Tinga hindi nila pagdeliveran. Nga may araman gali sila sang inog-deliver. Nga ibaligya pa yan nila ina sa syudad, nga abaklon pa na sang syudad sa ila, nga may ara man gali, why man gali sang water shortage, why man gali sang punto nga mag-declare kita sang state of calamity due to water shortage, nga magpagwa kita sang 12.5 million pesos para gamiton sa pagbakal sang tubig kay may ara man gali sang tubig si Metro Pacific kag si South Balibago, masarangan man gali nila ina nga mag-produce sang additional nga tubig para nga ma-distribute dito sa mga lugar nga hindi malabutan sa ila sini nga tubig subong. Pero sige ang bayad sa ila sang bill nga minimum. So ay isang punto nga mag-declare kita sang state of calamity due to water shortage. Kay may tubig man gali sa Metro Pacific kag si South Balibago. Gaano ya sila nag-hoard sang tubig? Hoarding ang ginahimo nila sini, hoarding sang tubig. Kay damo sa nagakinahanglan diri sang tubig sa syudad. Pero ay nila ya gina-distribute ang ila nga tubig nga ginabayaran man ina sa ila.
ginabilingan man nila sina ang mga konsumidor, pero ay nila pagwa kay ibaligya yan nila sa syudad. No? Hindi bala ina makabig nga technical hoarding? Ambot kung may term sini nga technical hoarding, kay kung sa smuggling niya, may harasang technical smuggling mo. Kung si former Agriculture Secretary Manny Piñol pang technical smuggling na sa bugas nga baklo nabi sang importer, i-import niya daw may quality ng bugas, ang percentage sang iya sini nga pagka-broken, 25% broken, ti barato na. No? Inang damo iya bala sang daw buro binlod, hindi man sa sang binlod gagmay, pero hindi iya bala sang bilog tanan ang butil sang bugas, ang grain sang bugas, kay may buka, amo na 25% broken. Barato na. Sang sa 10% broken, nga daw pinog sa iya balang paggaling, ti-import na nila, 25% broken, barato na. Barato man ang ilang siningagin bayaran sa buhisik, at a lower cost na mo. Pero ipagawa nila sa market, kung abi 10% broken, o kung anong hukos-pukos ng himuon nila na, isagol nila sa 10% broken, tapos ibaligya nila sa billing 10% broken man. No? Technical smuggling. Sa bugas na ya, tidriya sa syudad sang Iloilo sa tubig. Ang hampang diya sang sindikato sa tubig, may tubig man gali sila nga inog supply, may mga konsumidor sila nga nagahulat sina nga i-supply sa ila, pero hindi nila pag-i-supply. Pero sukto nila ang konsumidor nga waay nila gin-supplyan. Tapos, ang tubig, ibaligya nila sa syudad. Milyones. Baklon sa ila sang syudad, ibaligya man nila sa syudad. No? Hindi bala ina sang economic sabotage ang gwa niya. Sa aton sini nga mga kabumboy, hindi bala ina sang sabotahe. No? Kayo ay asang water shortage gali. Magsiling ya kita nga may water shortage. Wag yan sa tubig mo. Or kulang-kulang giyang tubig. Bisan ano takapuga kay Metro Pacific, kay South Balibago, anhon ta kay wag giyang sila sang itubod na. Bisan ano naton kapuga sa ila. No? Amo ng water shortage. Kayo ay nagidya sila sa may ma-produce mo. Bisan ano na nila kasigpot sang tubig to sa ila sini nga water source. Pati lutak ginapuga na nila para nga may aralang sang magtubod nga tubig nga ila sini nga i-treat para mai-distribute. Why gid? No? Amo ng water shortage. So si city government ma-allocate budget para ibakal sang tubig, pero hindi ya si city government mabakal sa kay Metro Pacific o kung sa kay South Balibago, kayo ay gani na iya sila sang tubig. Kulang gani sila sang tubig. So dapat si city government mabakal sa lain. Sa other sources, nga waay iya nagaproblema sa tubig, may ara iya sang surplus, may excess sang tubig, nga mabaligya nila without compromising sang ila iya nga mga konsumidor, nga imbis i-deliver nila, imbis i-distribute nila, i-hold yan nila, kay ibaligya nila. No? O kita ni na, daw mapatihan kung tani nga may water shortage, kita nga may basis ang declaration sang state of calamity. No? Water shortage, state of calamity, bakal tubig, pero hindi kaya magbakal diri sa mga water distribution utilities nga may ikasarang man gali or waay gali sa ikasarang kay ti. Kung kasarang sila, ma-deliver sila tubig waay isang water shortage. Pero kay bangod, waay sila ikasarang, kuno, hindi sila ka-deliver, may water shortage. Tapos karon kay mabakal ya tubig ang syudad.
mapresentar sila nga, Mayor, may tubig, gali kami di. Mabaligya kami gali sa imo sang tubig, may tubig, gali kami di. Tidiin ng water shortage. Maybe may shortage, pero ang shortage, artificial shortage. Gin-manipulate nga magka-shortage para nga may ara sila sang matigayon nga modos nga may baligyaan na nga matabo, may baklalay nga matabo, may kwarta nga magwa. Kaysa kwarta, syempre arada ang kita. No. Amo nang gwa sang lihok sang aton sini nga syudad. Why sang water shortage? Ang ginahambal nga water shortage ni Subong, manipulated artificial water shortage ini. Daw pareho man na ang iban nga mga tusong nga mga negosyante ma-declare may shortage sang bugas, may shortage sang kalamay, may shortage sang sibuyas, may shortage sang ahos. Ano nga shortage man? Pang-rida ba lang ila sila nga mga warehouses kung may shortage to? No? Tiara galito yan nagakamada to ang sinakusako nga mga produkto nga way nila ginapagwa sa merkado. Kundi, gin-manipulate nila, gin-hoard nila ilang mga produkto para maka-angkon kuno sang shortage sa merkado, magmahal ila nga mga produkto kay tiway kuno supply, tapos kung mahal na gani, among pagpagwa nila. Kay kung pagpagwa nila na, mabaligyan na nila sa mahal, dako nang ila sa naginansya. Pero may shortage bala? Waay. May shortage bala bangod sa kalamidad, bangod sa wagin man niya sang harvest, bangod wagin man niya sang production? Waay. Gabaha ang production. Galing gin-control sa mga tusong nga mga negosyante, sa mga sindikato nga mga negosyante ang supply sang produkto para mag-create sang artificial shortage. Kay pabor ina sa ila. Ti amo maningwa niya sa tubig. No? Waya gali sang shortage kung si Metro Pacific kag si Balibago may tubig man gali nga inog baligya. Nga ibaligya pa nila na nga bayaran pa yan sila sang syudad. Para sa tubig nga ina, nga obligasyon nila ina nga mga water distribution utilities nga i-distribute sa mga pumuluyo kay ginabayaran sila sa mga pumuluyo sa mga konsumidor nila. Tinga mabayad pagidya si syudad sa ila. No? Why not nga pasiktuho na lang ni city government ining si Balibago, ining si Metro Pacific, may mga tubig gali kamo da nga waan nyo na gina-distribute. May baligya gali kamo di sa amon tingawan nyo na gin-distribute. May capacity gali kamo nga mag-produce sang amo pa sina nga volume sang tubig. Ti kinahanglan na sa mga pumuluyo nga nagasinggitan nga may water shortage. Kay way gatubod ang tubig sa amon di. Sige lang bayad namon sang bill kada bulan. Kay ginahold iya gali sang Metro Pacific kag sang Balibagong ila sini nga mga tubig. Pro kun baklon sa ila may tubig. 37 minutos na nakaligad sa atak na ang alas 8 sa aga. Pagbalik naton dugang pasining nga mga balita istoryahan tani ang ining makatalandog balatsagon kag ti damo gid ang nakilig bombomel kag damo man ang nabuhian sang paglaom kasi nilabaw abi namon samunin namon nga pagidaron laon na kami no abi namon way nagid kami sang sansa nga makaangkon sang kapariha sa amon sining nga kabuhi no damo sang nabuhian sang buot sa sining pagpakasal ni Gobernador Mandanas sa bataon sining Batanggin nga abogada. No. Ay san corrected na mention takay na dua ang nauna pa nga asawa ni Gobernador Mandanas, hindi isa lang gali, no. Amo lang ni si the late Regina Reyes Mandanas nga daw nangin kongresista ini sa aton sining mga kabombo, no. Si the late Regina Reyes nga nagtaliwan sa nagligad lang nga May 5, 2022 bangod sa balatian sini nga
sepsis bata no ni former Immigration Commissioner Edmundo Reyes Sr. kag Marinduque Governor Carmencita Reyes, no, the late Carmencita Reyes nga nangin nangin kongresista man kag nangin gobernadora sang Marinduque, no? So bata gali ni former Immigration Commissioner Edmundo Reyes kag former Marinduque Governor Carmencita Reyes ining unang asawa ni Governor Mandanas nga si the late Regina Reyes Mandanas. Kag ikadwa niya ining asawa, no, ining ginpakaslan niya sang damlaglang May 8, 2024, mga 2 years after, no? Dutayan na dutayan ang nagsukat sa aton sini nga mga kabombo duha ka tuig kay May 5, 2022 nagtaliwan ang una niyang asawa tapos nagpakasal siya sa bag-o niya sining asawa May 8, 2024, tatlo kadlaw lang nga nagaligdas sa pagsukat duha ka tuig nga nagtaliwan ang unang asawa ni Governor Mandanas kag nagpakasal siya sa kay Attorney Angelica Chua. Kung may Mandanas ruling nga gina-apply karon sa tax allocation sa mga local government units, may ara sang bag-o nga ruling, Mrs. Mandanas ruling. Ano ina, balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 5 to 11, 2024. Ang retro band ang natala na maghatag sa inyo sa another night of great musical entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo sa Sabado, Mayo 11, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iba na igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa ay pangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Sa amo man nga adlaw, iselebrar ang pinakaimportante nga okasyon sang Mayo sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo nagakaon si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga banda ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa concert at the Plaza. Mother's Day Edition, magasugod alas 6 sa gabi sa Mayo 12, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga.
makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best summer outfit subong nga 2024. I-enjoy ang bakasyon na kaupod sa mga tao nga malapit sa imo. Kag hindi pagkalimtan nga ang bakasyon tion para magpahuway. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig
kag malikawan ang discoloration. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung iparepair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa
o kung ara sa imo kusina agon malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit ginseng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon, ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. 1 minuto antes ang las 9 saga pabalik diri sa Bombo Hanay Big Time. Nakatandogid no sa madamo ang ining nangin kasal no sang 80 anyos nang si Batangas Governor Herminaldo Mandanas sa bag-o karon nga First Lady sang probinsya sang Batangas no ang ining abogada nga si Attorney Angelica Chua no si Chua taga Ibaan ini no banwa sa may Batangas kag ginapahayag nga ang mga Chua ni isa man ka politikuso man sila kag mga prominente man nga mga pamilya dra sa may area sang Ibaan no kay ang Iloy sini ni Chua ang isa man gali ka judge tapos ang tiyo niya sini nangin former mayor man sa ila sining banwa kag ang amay sining ni Chua, isa man ka doktor sa aton sining nga mga kabombo. Sa istorya sining duwa karon kay ti si Attorney Chua nagapangidaron sang 32 anyos, ti kon mag 80 anyos na si Governor Mandanas. Mga 42 years or mga 48 years rather ang ilan sining gap, so halos 50 anyos no kung sa mga kilala ta pa ni Bombo Mel term nila daw natuo na ni sa apo ni Governor Mandanas ining si Attorney Chua. Nagsugod gid ang relasyon sining duwa sang nagigad lang sining mga tinuig sang hagad ko no ni Governor Mandanas ining iya sining bag-o karon nga ti ayon nga mag-date Valentine's Day no ti ang ining si Governor Mandanas ti soltero naman kay ang iya sining anay nga ti ayon no ining si former congresswoman man nangin party list representative sang Anak Kalusugan party list si the late Regina Reyes Mandanas ang nagtaliwan sang 2022 lang, May 5, 2022. Ti, siyempre, ginamingaw man sigurong gobernador sa aton sini nga mga kabombo. Ti, na luyaga niya ang ining kasimanwa niya man, batanggin niya sa aton sini nga mga kabombo. Ti, dito na, kag ining duwa ang nagkasugot nga eventually imuon sini nga formal ang ila sini nga pag-upod kag opisyal ang ila sini nga pag-upod ti nag-decide sila nga magpakasal sa simbahan kag ti amang didto sa ila sini nga mga sponsors no less than ang first family ang first couple si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag si First Lady Lisa Marcos nagtambong upod sa iban pa sini nga mga national anda mga local man sini nga mga politicians no kay ti si Governor Mandanas gali way back sa aton sini nga mga
kabombo during sang Marcos administration man, no? During sang panahon na ni anay Presidente Ferdinand Edralin Marcos na appoint ining si Mandanas, nag-serve siya bilang unang general manager sang Human Settlements Development Corporation. So meaning nangin malapit man gali ni si Governor Mandanas sa amay sadto sining Marcos, no? Although before yan nagsulod ni sa politika si Governor Mandanas, nagtrabaho anay ni siya sa private sector by profession. Ining si Governor Mandanas sa aton sining mga kabombo, nagtapos ni siya sang commerce sa may De La Salle College sadto, sa aton siniya nga mga kabombo, no? Kag nakangkon sang master's degree in business administration, kag damo man siya sa mga gintrabahoan sa private sector. Nakatrabaho siya sa bangko, no? May mga realty companies man sang ginsudlan, no? Tanan ang may kantanan sa negosyo, damo ni siya sang trabahoan sini nga mga korporasyon na ante siya nga nakasulod sa government service gani sadtong gin-appoint siya or nagpungko siya bilang first general manager sang Human Settlements or Human Settlements Development Corporation under sa kay anay Presidente Ferdinand Marcos. From 1995 to 2004 dito na siya nag-serving gobernador sang Batangas sa aton sini nga mga kabombo, and then pag-end sang iya sini nga term 2004 to 2013 nagpadala naman siya sini nga kongresista, kag nagdaog man siya, nagpungko man siya bilang kongresista sang 2nd District of Batangas sa aton sini nga mga kabombo. And sina na during sang iya sini nga term as lawmaker, no? Dito kag upod sila ni Bataan Governor Enrique Garcia Jr. nagpetisyon dito sa may Korte Suprema nga dapat tagaan sang mas dako nga share sang buwis ang mga local government units. And eventually, no, daw 2018 ini nga naga-issue sang ruling ang Korte Suprema nga gintawag na kag nakilala na sining Mandanas ruling, nga aside sa internal revenue allotment or IRA, no, dugangan ang share sang mga local government units halin sa national government, halin sa iban pagid sini nga mga taxes kapareho sang mga nakolekta nga taxes sa Bureau of Customs, kag iban pagid sini nga mga sources sang national revenue. So dugangan ang IRA mo na ang tawag na sinisubong national tax allocation. After nga nagkongresista siya, tapos iya sining termino, nag-vice governor ni siya sa kay former Batangas Governor Vilma Santos. And then 2016 papili naman siya nga gobernador, kag palangga gid siya sa mga Batanggenyo, Bombomel, si Governor Mandanas, na re-elect siya sang 2016 sa aton sini nga mga kabombo, meaning daw last term niya nagali ni subong ang iya sini nga pagpungko dra bilang gobernador. Ambot anong plano niya sini sa 2025 naman, kay secure naman yang iya sini nga future mo, no? Kay naka pangasawa siya liwat sa aton sini nga mga kabombo. Kung lang taon naton hindi manimagliwan si Governor Mandanas sa mga tsuwa, no? Sa kay Angelica Chua, kay kundi ang iloy ni Attorney Angelica Chua Mandanas na karon nga judge dito sa may Batangas aton sini nga mga kabombo, no? Ining si Batangas City Executive Judge Maria Cecilia Chua, siya gali ini ang una nga pagwa sang ruling sa sining nangin eventually Mandanas ruling. Kay
after nga na-desideran sini sa lower court sa aton sini nga mga kabombo, ti saka dayon sa nagsaka ni hasta sa Supreme Court, no? Ti si Judge Chua kuno amo ni ang mahistrado nga yara sa likod sang Mandanas ruling. So ti daw dira pa lang yan nakaangko na sang koneksyon ang mga Mandanas kag mga Chua, pero hindi pa sang romantic nga relationship sa aton sini nga mga kabombo, no? Kay ti that time yan ti kasado pa si Governor Mandanas or buhi pang iya sini nga asawa. Ti that time yan siguro amot lang kon siyempre kilala man ni Governor Mandanas ining si Judge sa Chua, no? Ti balaan man guro ni Governor Mandanas nga may mga kabataan ining kanday Judge Chua. Kag isa to sa mga kabataan niya amo ning si Attorney Chua nga sangulihin na pagkaslan niya sa aton sini nga mga kabombo, no? Pero nakilala gid niya si Governor Mandanas sa ginatawag sini gani nga Mandanas ruling. Although inang Mandanas ruling hindi lang na iya nga iyagid ni Governor Mandanas, kay duwa gani sila ni the late Governor man sang Bataan nga si Enrique Garcia Jr. nga nagpakigbato sini nga nagpetisyon sini sa aton sini nga mga kabombo. So Mandanas Garcia ruling ini ang tawag, pero kay bangod mahilig ya kita nga mga Pinoy sa shortcut sa aton sini nga mga kabombo, ti nalawigan kita sang Mandanas Garcia ruling. Kay tiin o Norman Contani sa duwa sini ka mga tawo nga nangin instrumental sa Mandanas ruling. Kay duwa sila, pero ti subong niya nangin Mandanas ruling na lang, no? Ang kay Governor Mandanas lang niya ang apelido, ang masaming nga ginasambit kagaway na ya ang iya ni former Governor Enrique Garcia. Pero sa exchange of vows ni Governor Mandanas kag ni Attorney Chua sa atubang sang altar sa aton sini nga mga kabombo, sus may ara sang nag-supersede sa Mandanas ruling. May panibag-o nga ruling. Ang ginatawag sini nga Mrs. Mandanas ruling. Ariya daw mas kulbaan pa nga ruling ni kiti Mrs. Mandanas ruling na yamo, no? Lainan niya sa asawa. Sa aton sini nga mga kabombo, ari bala aton nga balikan liwat ang ining vow, no, ni Attorney Chua Mandanas sa aton sini nga mga kabombo. I've had my heart broken so many times that I guarded up and raised my standards so high no one was supposed to reach it, so I won't get hurt again. Until you came. You showed me that I deserve to be loved and respected, and that with you, I can put my guard down. So I thank you for having the courage to ask me to be your Valentine, and for choosing to spend the rest of your life with me. When we first started dating, you said that you need someone stronger than you. Today, in front of God, our families and friends, and of all the Batangueños, I promise to be strong for you, to support you, to always be by your side, and to take good care of you. I promise to listen to you and your suggestions, but not necessarily follow you. It's only just part of due process. And if there's one thing I'd ask of you, it is for you to promise to stay for as long as you can, so I can grow old with you. I love you. Amo tong emosyonal sining hatag sang pagpanumpa ni
Mrs. Mandanas sa atubang sang iya sining bana nga si Governor Mandanas. Ti mangkot kamo din to ang Mrs. Mandanas ruling or ang Mrs. Mandanas doctrine nga ma-supersede guro ni sa Mandanas ruling sa aton sining nga mga kabumbo. No? Adtong naghambal si Mrs. Mandanas nga I promise to listen to you and your suggestions but not necessarily follow you. Ginapasalig ko, mamati ko sa imo. Kag sa imo sini nga mga suwesyon. But hindi buot silingon nga amo nang akon nga sundon. Or amo nang akon sini nga patihon. No, ti damo damo sang nahamot sa mga nagtambong sa kasal, nagkirinadlaw sila sa Mrs. Mandanas ruling. I promise to listen to you and your suggestions but not necessarily follow you sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ti bag-o ning vow sa mga couples. No? Ti sige, mabati ko sa imo sini nga mga suwesyon but not necessarily nga masunod ko sa imo. No, kumbaga ti insindihan na kita kag respetuhan na kita, no. Hindi tanan nga ihambal mo amo ginang sundon ko kay ti kun kaysa dira ya nagagwa man or nagakuan man dira man halin ang mga disgustuhan na kag mga baysay kag mga away-away kay ti gapamilit gid, no. Daw ginadiktahan gid nga hindi dapat amo kani, no. Pero ti kun meara sang paghangpanay sa mga magkahagugma sa aton sini nga mga kabumbo, no, ti ginarespeto ti kun amo nang imo sini nga desisyon, ginhambalan ko man ikaw nga amo ni ang pwede man no, pwede man nga option, pwede man to, no, pero ti kun amo na ang imo sini nga desisyon at ti sige ginarespeto ko na, no, insindihon ko na, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti siyempre may mga bagay man nga non-negotiable. Bombo Mel, hindi pwede nga may opsyon, no? Para sinabi karon ang isa to mahambal nga malumpat ko sa tulay, no? Alangan mahambal kada nga ti kay bangod amo nang imo sini nga desisyon nga malumpat ka sa tulay, ti respetuhon ko na, no? Hindi man siguro sa amo sina sa aton sini nga mga kabombo. So bag-o nga Mandanas ruling or Mrs. Mandanas ruling sa aton sini nga mga kabombo. Napasalig ko, mamati ko sa imo sini nga mga suwesyon, pero hindi gid yang amo ginadason ang akon nga sundon, no. A ruling from the First Lady, new First Lady of Governor of Batangas nga si Attorney Angelica Chua Mandanas. 16 minutos na nakaligan sa taknang alas 9 diri sa aton sini nga pangalagad i-check naton karon ang latest sa may banwa sang Miagaw Iloilo with Bombo Jomar Villa kay subong kono sining adlaw na talana sining pakigamutan man sang Miagaw Municipal Police Station ang ining magtimbang dra karon nga kampo nga nag kalamatay gining duwa, no, kagabi sa ginapatigayon sining or sa sining natabo nga insidente dra sa may banwa sa Miagaw. Una diri ang isa ka pharmacist sa aton sining mga kabombo na tiruhan sang lalaki nga ginapahayag may ara sang nervous breakdown ti sang ginegosyar sang aton nga mga otoridad nga mag-surrender ang ining sospetsado. Nagbato man siya sa mga kapulisan, gintiro niya pang mga polis, jutan pagani ko nito maigo ang hepe sa Miagaw Police Station. Panago sa iya sining nga balay, sus lawig-lawig sang negosyaranay nga natabo sa aton sining nga mga kabombo. Halin sang mga pasado last 3 siguro sapon na tungang gabihan gitong aton sining nga mga otoridad. Kaga isa nga na pagwa karon ang ining suspect nga unfortunately ti may igo man gali, may samad man and although giningagaw sini sa ospital but disgrasya gid. Sakta si Bombo Jomar Villa kay balik-balikan ta ano gining natabo didto kahapon
No, paano nga nagresulta sa sining madugoon nga insidente kung duwa gidri ka mga persona ang ginbawian sang kabuhi. Bomo Jomar sa report, please go ahead. Dangat sa 7 ka oras ang negosasyon sa tunga sang kapulisan kag sa suspect nga nagluthang patay sa isaman ka pharmacist diri sa may area karon sa Barangay Matim panwas sang miagaw apang ti nagabato sa otoridad ang ining nasambit karon nga suspitado kag amo man ang ginbawian sang kabuhi. Sa aton sa mga kabombo agod nga ti maplastar naton dre ang biktima nga pharmacist amo ni si Pio Javier. Kag nagapanagiya sang isa ka butika diri sa may banwas sang miagaw kag naman sang isa ka doktor pumudoni samtang ining suspitsado amo si Renato Perdicilia, presidente sang nasabit diri karon nga barangay kag ginapatihan nga suprer sang nervous breakdown. So base diri sa investigation sang otoridad nagpadulong sa lugar ining si Javier agod nga maglantaw sang lote nga ti plano kung tani nga baklon. Ginapahayag diri nga nag-istoryahanay pa sila sang sining suspect antes nga nagsulod sa iya sini nga balay kag pagwa sini may dala na nga arbas lutang kag didto na nga gin tiro ang nasambit nga biktima. Nakaangkon sang pilas sa iya sining guya ang biktima nga doon naglapos ken sa iya sining ulo nga mo nang isa sa gidaladtaw nga rason sang iya sining kamatayon. So after sang sining nasambit yang insidente bangod sa pag-usisa man to sa kapulisan sa lugar nakakuha sila sa isa ka witness minor de edad ini sang witness bubudone nga nagtudlo kung sa diin nagpadulong ang ining suspect kagamoto nga na-locate sang pulis nga didso siya nanago sa yaman na sini mismo nga ginatiniran nga balay dira sa nasambit nga lugar. So sa statement diri sang Miagaw Police sa pagpanguna ni Police Captain Francis Donomahan ang Chief of Police sa Miagaw Municipal Police Station nag-umpisa dito mga alas 3 to sang hapon pero pagsulod datos puloy-an do mga alas 5 na to nga sige ang communicate to sang police hasta nga nakaabot to ang utod sa gasining suspitsado nga mo ang nagbulig nga ma-penetrate to ang suspect sa sulod sang nasambit karon nga puloy-an. So gin attempt sang pulis nga sudlon upod ang utod sining suspect ugaling do nabudlayan sila kay ang gate kag mga bintana gin saraduhan gin lock sang suspect nga hindi dali-dali masulod. Amo to una nga nabuksan to ang gate nga may higot hasta nga nakapenetrate sila sa sulod sa compound sang balay. Diri bubudone pero unfortunately antes ko na makalapot sa main door kulpi kuno sila pinalukpan sang suspect nga gali sa sulod sang balay amo to nga do pangaman man ang kapulisan sa ilaman sini nga seguridad sa pag palupok sang suspect so after sila pagpalupok sang suspitsado nag-cover abay ng otoridad kag retaliate kad besikon paano nga besikon may pagid may batian pagid sila abing lupok o kon pag pagid pag bato pagid karon sa sining suspect nga ti makabing armed and dangerous amo to nga bangod sa ginapatuman nga standard operating procedure sa pulis nga hindi manambal nga pag palupok to sang suspect assault na yun to nga tiruhon man siya so gintinguan nga mapasurrender amo to gintamitan to kami kapon kahapon sang pulis ang ining biktima nga maggagwa kag atubangon lang ang iya sining ginhimo abi to nga pagpanglutang man sa isa ka pharmacist diri sa may banwas sang Miagaw pero sa gihapon way sang feedback way sang abi dosay nga mag-surrender siya nga sabi nagpakita lang magwa siya masungka siya sa otoridad so way sang sign amo to nga nagpangayo pagil sang responde sa Special Weapons and Tactics sa may probinsya sang Iloilo upod ang IPPO director nga nagpadulong man diri Plus ko dar sa lani nagpadulong man diri Bombodone
agod nga mag negotiate man no sa sining nasambit karon nga suspitsado hasta nga na abutan na sang gabi nga way gyapon makagwa sa puloy-an ining nasambit ya nga suspitsado no. So gintinguan may mga pamilya tong kalabot dumang katiyaan to gani nga nagbulig man sa pag-negotiate pero way gid sang response halin karon sa nasambit ya nga suspitsado. So dito nga nag-decide kay ato naman ang SWAT nakaplastar naman to sila sa palibot agod nga hindi na makagawa ang suspect hasta pati mga alkalde to gani no kun mean ang alkalde diri sa Banwa sa Miagao Engineer Mayor Richard Garin ang naghambal man nga ti tagaan sang tsansa nga mag-surrender pero ti way sang sign no halin sa suspitsado amo to nga nag-decide nga habuyan na lang to sang tergas no sa sulod sang puloy-an sa sining mga sining nasambit karon nga suspitsado ag daw naghulat pa mga 30 minutos ang pulis antes nga gin sulod na to ang puloy-an sang nasambit nga suspitsado. Pag sulod na to bumbudone kay may lapso dugin do kadwa pa to ka beses gani nga gin attempt sang katapo to sang SWAT hasta nga nasulod kag dito nga nakita ang suspect sa may iya sining nga kwarto sa may ibabaw nga panalgan no di kadwa na ning panalgan sang puloy-an nga nagakaya ag may pilas sa natuo nga porsyon sang iya sini karon nga dughan nga ti abotog nga way panumatumod nga kun anong klase sang armas abi no ang nakaigo sa nasambit nga suspect unless lang ti pidalom sa autopsy kag examination ang lawas sa biktima at the same time pagpaydalo man sa sa pag-determine karon kung anong klase ka armas to ang nakaigo sa nasambit niya nga suspitsado. Idugang di ganing sa Madya Joms? Sa may tuo nga dughan. Tuo nga dughan. Ang entrance sa tuo nga dughan kay luway kuno sang exit sa likod. Bumbodone? Boss Silingon, way ka gorong bala? Yes. Based sa pag-usisa tas pulis way makagwa ang bala. Sa lawas karon sang nasambit nga biktima. So suno kay Police Captain Lumahan, hindi pa nila ba-determine kung bala sa pag-retaliate sa pulis na igo ng tungudaan ang suspect. No? Dito sa may area kay pag mga ano oras Jones nga nagluntad ning shootout how ang Baslanay Lupok? Pag Baslanay Lupok gabi na tumod mga lasutsop sado na. Kay umpisa to nga natabo to abi alas 3, pasado alas 3. Tapos naglagyo tong suspect hasta nga na-determine nga tong Balay. Mga alas 5 na to nag-start ang negotiation hasta nga naglapot alas 8. Oo. Bumbudoni. Ti mga alas 8 Joms tapos atong Lukpanay. Pag alas 8 amo to nakapalupok na to ang suspect kag nag-retaliate man tong Daway police. na to nalabutan alas 8 siguro Joms? Way na to nalabutan alas 8 ang pag-baslanay isang lupok? Ati amo nang initial dra nga hasta pa to nagabiyahan pa to mo. Nagabihan ang sa padayon nga negosasyon after sang Lukpanay. So amo na ang agin mention diri sang otoridad nga hindi nila ma-determine kung sino nakaigo man sa suspect basta naka-retaliate sila after sang pagmalupok man sang sining nasambit nga suspitsado nga ara man ang presensya sa sulod sang iya sining nga puloy-an. Ang dugang diri ni Captain Lumahan nga nagapasalamat siya kay ang pagpalupok sa suspect sa ila gili to nakatuon. No, sa ila to nakatuon ang armas kag nakita to nila sa sa may dingding nga may gisito ang trajectory trajectory kabala dito nagatuon sa ila sa sagwa imayo la kuno kay way to sila masamadan kag ang utod man sang sining nasambit nga suspitsado dumakabi kuno nga second life na no ni Captain Lumahan. Pila ka pulis ang naka-retaliate kahapon Joms? Way lang gid mas specific kung pila to ka pulis ang nag-retaliate kag anong armas nila nga gingamit sa naka-return fire sila kag pag-return fire nila, may clear target sila sa suspect or nagkuha lang sila? Daw nagpasapanta lang abi sila
Pero ang isa to lucky bullet kag unlucky para sa suspect kay umigo saya daw amo na. Ang na-mention na ni Captain Umahan Mag-ulang, nag-return fire sila. After nga nakapalupok ang suspect, why may mention kung bala ang target. So kay di kitaon mo ang tawo sa sulod kay ang iyan nga balay. Diin sila nagtuon sa ilang target sa may bintana or sa dingding. Kay makita na nga na may agi sang bala nga naglusot, Joms Yes, na-determine nila ang bala ay ang paglupok black ay doon nag-asomo ang igo kabala sa may dingding. Amo to nga daw na pinpoint nila nga ara ang presensya nas may dalom. Kay duwak panalga nimo ang porsyon. Ang makita nila nga nag-aso ang armas siya sang suspect. Ang igo kabala sa may dingding. Kay ang armas sa sulod mo di ko na makita kay sa sulod ang sa sulod ang nagtiro. Ang nag-igo sa dingding halin sa bala to sa armas ang suspect o kun ang return fire na? Ang bala sang suspect halin sa sulod. Amo gani pag return fire sa mga pulis, di nagsentro ang ila sining target. Ang target nila dito sa may sulod sa din napit to nag-igwa ang bala. So kung amo sina dingding? Yes, posible dingding na. Dingding to kay digto na igo ang una. Kung dingding ang ilagin target, may mga agi to sang bala pag return fire sa mga pulis Yes, possible. Possible man kag hindi lang yung possible Joms kundi certainty gid na hindi man guro sang amo sina kalibat ang aton nga mga pulis nga gatiro naglang sila sa balay matalang pang bala. May agi dito sang mga bala sa dingding. Kay Kabedo why gid to lantaw liwat ka pulis kay do nag-focus to sila sa pagdala sa biktima. Pero do declare to nga din on arrival address hospital kay kay man gusto ta ini nga maklaro Bumujumar kay amo na may igo man ang suspect saya sining dughan. Para mabala naton kung balati adto nga igo ang igo ato sa initial nila sini nga baslanay sang luthang nga pag-return fire sa mga pulis since hindi man nila makita nga clear ang target mo kay hindi man visible sa ila kay ara sulod sang balay ang suspect tigin pasapantahan na nila sa diin to nga parte sang balay kung sa dingding sa may portahan or sa bintana nila gin target may isaya ka bala nga umigo to. So kung dira naghalin ang bala nga nakaigo sa suspect o kon basi pagsulod na nila pag haboy to nila sang tergas Joms basi nag-attempt ka magabato ang suspect inunahan nila dito naghalin or basi unconscious ng suspekto sa sulod gin execute nila kay hindi diri naton maklaro Bumujumar kung sa paano gid nga paagi nga napatay ang suspitsado. Amo to gani na mention ni Captain Lumahan nga bisan sila hindi pagid maka-mention kung sino gid man nakaigo sa ila sining nga team dito sa pag-retaliate sa suspect kung sa kapulisan batok karon sa sining nasambit yang suspitsado bubudon amo to na mention nga unless lang at kung ipadalom sa sa autopsy ang lawas karon sa nga nasambit nga biktima dito hindi man nagyapon mabalanjons bisan ipaidalom sa autopsy ang lawas ang sining suspect. Kung ma-retrieve nila ang bala nga nakaigo sa suspect, amo nang ila ipaidalom sa ballistics examination. Kag ipasibo didto sa mga armas nga nakalupok halin sa mga pulis pag return fire nila. Kung mag-match dito sa isa ati drama piho kung kay sino halin ang bala to nga nakaigo sa sining suspitsado. Kag ang gusto ta diri mabalan Bumujumar kung indin pag naigo ang suspect sang nagretaliate ang mga pulis o kung why naigo ang suspect pag retaliate sa mga pulis pag dakop na nila to sa nasulod na nila
Basi dito pa lang yan igo balang suspect? Kay pagsulod to nila, siya mo doon unconscious na ang suspect. Abo mo doon eh. Di nila na sapuan nga unconscious ang suspect. Sa may ibabaw na nga porsyon sang iya sining balay sa kwarto. Sa may ibabaw nga porsyon sang kwarto, didto man siya nagpalupok? Ang pagpalupok niya dos dalom. Sa idalom? So kung naigo siya sang naga-return fire ang mga pulis, bot siningon pagsaka niya to ti pilaso na sa Di kun sa dalom sa danay ko. Kagkwan, ti pilagid kakwan, pila ka insidente nga nagbaylohanay abi sang lupok? While lang gito ma-determine sang pulis o na-mention kung pila ka bes nagbaylohanay kay ang una to nga na-mention lang nga nag-return fire sila. Kay ang ikadwa to do yan na to kaswat nga nag-upod to sa ila. Nga naka-return fire man ang taga-SWAT? While lang ma-mention kung naka-return fire man. Ti amo na ang gusto nato diri nga ma-establish mo Jomar nga kung kapilagid, kapila ka beses nagpalupok ang suspect, pila ka insidente ba lang nagpalupok ang suspect halin sa right window, tapos nag-return fire ang police, tapos nag-silo sa left window ang suspect, nagpalupok naman, tapos nag-return fire naman ang mga police, tapos sa wagyapon may go, sumaka naman ang suspect to sa may second floor, sa may bintana, tumamwa, ginpalukpan niwat ang mga polis, nag-return fire naman ang mga polis. Manang gusto nato nga mga ma-establish, Joms, nga mga detalye sa istoryangan Amo gani ang na-mention ni Captain Lumahan kay Dumedyo. Sako-sako sa subok kay Dumedyo assessment nila si IPPO. So gin-mention niya lang kay na nga do general nga muna puputon nga may retaliation sa bahin sa otoridad. Abatok diri karon sa suspect nga nakapalupok dito sa Banasambit karon nga area. Ang pahayag lang ni Police Captain Lumahan sang mapakigangutan diri sa Bombo Radio. Captain sir. May dayad nga aga sir kag sa tanan nga viewers naton. Una sa tanan nga pasalamat kita sa Ginoo nga gintagaan kita sa nga bag-o nga kabuhi nga diin wala gid kita masamaran kag upod man sa aton nga operating troops sa aton mga kaupdanan man nga PNP personnel kag the same man sa mga civilian nga ara sa palibot. Pasalamat man kita sa aton nga local government unit headed sa aton municipal mayor Honorable Richard Garin sa iya man nga suporta sa aton. Namba nilang gabi sir, do gamayan trip lumigo? During sa first encounter naton sa suspect kay gintinguan tagid nga pa-surrender tani siya. Actually gintinguan naton ang iyang utod nga pangitaon para mabuligan kita. Upod kami sang iyang utod nga naga-negotiate sa iya nga supposedly pasungkaon siya but then wala siya response. Until such time nga abi namon wala na siya sa lugar kay sarado doon ang bilog na balay, actually sarado doon. Kaga upod ko man ang iyang utod, gin open sa utod niya ang gate ya, gin kato ang balaya. Kami sa gawa lang kami. Until such time nagwa man ang iyang utod kagambal ginambalan kami nga wala ga response. Sige lang gyapon ang negotiate sa iya utod sa iya. Ginatawag ang iyang ngalan nga ginambalan nga ma-surrender. But then instead nga magsabat siya, gulpi lang ginpalukpan na kita. Luckily wala gid sing may naigo sa aton. Din ka gaplastar that time sa unang lupok. Ara kita sa dalan upod naton ang sa tubang sang balay gid mismo sa dalan. Ikaw sa balay sir. Kung lang taon naton tama gid kalapit ara guro sa 10 meters. I see. So ang utod dito ara sa sulod pagid. Ara tubangay lang kami. Ang kami sa utod ya. Tabitada. Yes, tabitada. Ang bali ara lang sa tubang ko ang iya utod. So pagbati nyo ko unang lupok ano yung reaksyon nyo sir? Siyempre, pagkita nato na pagbati nato, kaga nakita man nato actually ang suspect ara sa sa paglupok iya, maninaga naton kay tungod sa ginhalinan sang lupok. Mabalaan gid naton kung sa diin siya ga plastar. Amo to nga naka-retaliate man kita. Dito nga nakabalos kita lupok sa iya. So ang trajectory kabala do sa inyo gid tuon kale? Yes, sa aton gid kung lantaw naton ang agi sa pader sa likod naton gid nga dira gid sa amon gid ga tuon ang iyang
trajectory sang armas. Okay, pero kalupok to sir sa suspect isa lang. Hindi naton gid ano pe ang sa nabatian ko may duha ka lupok ko nabatian. Duwa no? Oo. Okay. So pag cover nyo, naka-retaliate mga pila kalupok ang sa trupa? Hindi ko na ano kay ara na kita sa adrenaline naton. Kaga ang during sang balos naton sa iya ara siya ga cover sa may man sa may bintana ya. Dira insigida naga-withdraw man kami kag nakita sang safety position namon. Okay. So posible sa pag-retaliate nyo tong after sang lupok sang suspect na igo na to siya daan? Hindi pagid naton ma-determine ina. Amo to gani nga after that gin-secure tagid aton gugulingon. Okay. Sa diin naga-request gid kita sa presence sa bulig sa aton nga mobile force company kag sa aton SWAT team para man ma-secure naton ang aton kagalingon. Kay consider gid naton nga armed and dangerous ini nga suspect naton. Anong kinalantaw nyo nga factor nga doon dugayan kita sa pag assaulto sa sulod abisan? Una sa tanan agin bilang isa ka law enforcer gin una gid naton nga ang iya gid nga mas safe siya makuha nga wala tani masamaran. Amo to gani nga naglawig ang aton nga negotiation kay ginhatag gid naton ang taran nga pamaagi, taran nga tiyempo sa iya para magsungka kag wala don sing persa nga matabo. But then despite sang efforts ang aton nga negotiating team, wala gid sing response sa iya. Sa diin nagplano kita sudlon na lang tani isang SWAT paagi sang guba sang iya pertahan. But dira naton makita nga prepared gid katama ang aton suspect. Kay despite nga ang iya nga pertahan gin balabagan na kaga gin balabagan na agin plastaran gid nga hindi masudlan. Damo gid, yes, may gin plastar pag siyang kahoy kag salsalon sa sulod nga hindi gid siya ano ka batter sang aton nga SWAT team, hindi gid dali abre. Sa diin ano pa ni siya, kinpalokpan na pagid ang aton nga SWAT team. Amo to nga nag-decide naman kay kita nga mag-withdraw para sa next plan naman naton. So pag sulod nyo na to, anong plastada ka suspect siya? Din siya dapit? Actually after sa first attempt sa SWAT team na to na wala. Joms? Si Police Captain Francis Dolumahan pumunto ni. Tiwaya nag-conduct sang debriefing dayon ang mga police how gin-review nila ang mga natabo kahapon. May mga follow-up operation pa man sila. Amo tong na-mention ni Captain Lumahan dire. Sa assessment man sa ano lugar, ano pang i-follow up to nila kay patay naman tong suspect? Di ang mga may mga ginbutangan pato sila nga police line kay may balika pato sila mga basic mga recoveries pagid ba sa mga empty cell dito sa may area nga di ang namin Kuya Bala Jones nga after sang operation nila kahapon ti amo to na ka-engage sila sa armed or sa shootout siyempre ga debriefing na ang mga operatiba naton or mga kapulisan naton anong natabo to kahapon. May sa response naton to insakto to or may mga kulang-kulang to, may mga sala ta to, no? Ano dapat sa sunod ang himuunta kung may mga kasubong sini nga mga insidente Bombo Jomar? Ay pasla ka patigayong ka debriefing no sa incident nga gabi natabo bumudon kay ang sumunod ginay tutarto nila pag balay to ka report kag incident report no. Dire kay no naga-assess pa ang IPPO ang IPPO do mo ni ang ginapukusan diri subong sang otoridad pumudon kag ang sa pamilya di amo nang ginahulat dire kay gindala na di sa may punerarya ang duha ni ka mga lawas ang sining biktima ni kag suspect dire pero way pagit sa pamilya dire nga nagkadto no. Diri karon sa may punerarya, diri sa may Banwa Kamiag-aw, kay ang isa ni nga nakaangkon sa nga pila sa may ay tsura do naglapos ni sila sining likod nga porsyon dugin sulod anay ni sa freezer kay hulat sa ang pamilya kun bala cremate ni o kun balsamar so mo ni ang ginahulat na karon nga desisyon kag sa isa man ni ka suspect nga naiguan to sa dughan adri man way panigin bukad ganis kada berbag so ari pa sa sulod nga ginuhulat pa man ang desisyon man
sa nga pamilya diri karon nga makakadto diri sa may area po mo doon Oo. So, sa natabo ni, why naman sila nisang filean sang kaso, Joms, kay ang suspect na neutralized naman. And since why na sila sang filean sang kaso, why na sang danyos nga sukton ang kabuhi to sang biktima nga napatay atong pharmacist, why naman sang kabayaran to, Joms? Galing kiti amo ni kuana kabuhi naman ang ginbayad sang suspect sa nahimo niya to. So makaisa malang gali iya ang insidente nga nakapalupok ang suspect kag nag-return fire ang aton sini nga mga otoridad. Once malang gali ang shootout, Joms, hindi niya sang series nga halin sa isa ka bintana may bayluhanay lupok, and then sa may portahan naman may bayluhanay isang lupok, and then sa babaw naman may bayluhanay isang lupok, and then sa kusina may bayluhanay isang lupok. Why isang kasubong sina? Once lang gid. Yes, ang na-mention to ni Captain Lumahan, ang nabatian niya duwa ka lupok, pero ang nakita to do isa la ka igo sa may bintana. Basi didto man umaging isa pagid kabala, Joms Basi didto pagid umaging isa kabala? Amo na nga isa lang kabuho? Tike, ang posisyon kuno sang suspect na nagkaper pa to do sa may bintana man. Basi man pwede man nga basi ang why gito ya kwanaw? Why gito ya agi sang bala sang nag-return fire ang mga pulis? Balikan to biliwat karon kay gabi do man ang basi why lang guro makita. Kay gabi ang ginfokusan abi to nga madala di sa ospital kag amo to nga gin pangamusta to matrupa kung may mga pilastos lang kay duway man. So mo to gabi ang dayon nagin focus ang aton sini nga kapulisan bumudon So ano tani no i-check tani dugang man karon sa area at the same time sa pamilya man kag sa motibo mismo no kay doon di pa ginabi ma establish kung ano gid ang rason no sang suspect nga ginlutang sini aga biktima kay doon namangkot malato kun din may nagabaligya sang lupa tagaboton do gin golpe la kuno gin palapitan kag gin tiro no kung sa motibo, Joms, kuan na ni komplikado na ni kun sa motibo pa kay na-establish nga may ara sang nervous breakdown ang ining suspect, may problema ni sa iya sining mental health kun kaysa kun abuto na iya irrelevant na ang motibo, Joms. Kay why na saya sa iya sining husto nga paminsaron mo? Amo na kay sa background abi sang suspect bumudon kulang tawon doon nakagi man siya ni Tiroman no diri sa una sa may banwa sang Miagao doon napatay mato ang iya sini nga gin tiro do mga year 2002 pa to dugay na no santo diri karo sa aton sini nga information nga nabaton kag tiya mo to ganay kung basihan man ang statement sang pamilya nga may gin suffer nga nervous breakdown ining nasambit ya nga suspitsado bumudon pero kung sa iban pagid sina basi kun bala may ginhambal pagid to nga iban ang biktima nga dugin kalain man sang suspitsado no sa bupanang ginalantaw diri kag basi kun may ara witness kay sa lugar apido ang nakakita lang to ang pagpalagyo sa suspect pero ang sa pag tabo gid nga nagistoryanay kung anong nabatian to no so muna ang ginahibalo pa diri karon sa otoridad man sa may area bumudon Sige. So ang iban sini plastar na tundugang as to the assessment kay bagulang nagsulod diri ang Miagao Police no diri sa may punerarya kasi kung ma-check sila diri sang lawas no i-double check nila kung bala ti ang mga naiko ni nakaunang kung ni karon nga pilas kung bala naglapos ni sa lawas ang sining suspect diri nga isa nga ti diri man gin butang temporary anay dress may punerarya bumudon So iban sini plastar si iban nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa.
12 minutos antes ang last 10 sa aga. Ang gusto naton sining ma-establish ang mga sirkumstansya bala kung paano gid, no? Nga tias ta diri sa nagresulta sa kamatayon man sang sospitsado kay ti gusto ta mabalaan kung ano ang matuod. May mga nagahambal nga ti daw okay naman lang na nga ti napatay ng suspect, hindi ta na pag usisaon pa kay ti lang tawa bala inosente tong iya sini nga napatay man way sang dahom-dahom to iya nga amo galitong matabo sa iya nagkadto lang sa lugar nang usisa parte sa duta nga plano kun tani baklon tapos na luthangan sa iya, no? Ti may mga na ilo ini nga mga kabataan kag ti may asawa ini siya nga nabilin man sa karon, no? Ti deserve man sang suspect abi nga amo maning matabo sini sa iya, no? Kay kon pabayaan ni siya ti basi kag damo pa ni siya sang mapatay pagid nga iban. O galing kay ti may ara sang proseso, may due process, and ang due process, no, nagaserve ina sa mga victims. Initially, kung lang taon mo, daw ma-serve man siya sa suspect, kay ti mabuhi ang suspect kung sundo ng due process mo. No? Pero kung palawigan nato ng aton sini nga paminsaron, sa amo sini nga kaso, no? Daw hindi man sang amo sina. Kay kun ang suspect na patay gid man, ang iya sini nga igo is bangod kay naigo siya sang nag shoot out sa nagbaylohanay sang lupok ti ang iya sini nga kamatayon which is a result sang iya sini nga pag bato sa mga kapulisan nga pag retaliate sa mga kapulisan ti naigo siya napatay siya ti makabig na iya nga legitimate no nga circumstansya sang iya sini nga kamatayon, konsekwensya sang iya sini nga pagbato mo, kay ginapasurrender siya, hindi sa magsurrender, tiruho niya pang aton sini nga mga otoridad, ibutang niya pa ya sa alang-alang ang kabuhi sang aton sini nga mga otoridad. Ti kay kinahanglan man depensahan sang aton nga mga otoridad ang ilang nga mga kabuhi, may mga armas man sila, nag-retaliate, naigo ang suspect, ti napatay siya. Galing kay hindi man may sabli, subong kung amo gid man ang natabo. Kung dito niya ina nakuha sa shootout. Kay ti temprano pa yan natabo ang baylohanay sang lupok mo. No? Butang tabi ilas 7, ilas 8. Dito nas dalom natabo. Ti after sadto, way naman sang may nagsunod dahil nga lukpanay. Nakasaka pa yaang sospitsado dito sa ibabaw. Nga dito siya kuno sang ulihin na sapuan sa aton nga mga otoridad nga unconscious na kag may pila sa saya sini nga dughan. No? Ti hindi ta mabalaan kung adto halinggid man to sa shootout o kung base bala kag self-inflicted na malang ato sang ulihi kung ano itong nagdalagan sa paminsaron sang sining biktima or sang sining sospitsado rather. No? Basi self-inflicted man ato or kung hindi man, basi kag may nag-order to ya sa mga pulis nga total daw why naman na puturo shoot to kill na lang. Kag ang natabuya, hindi nga naigo siya sa shootout, kundi gin-execute. Hindi na naya sang parte, sang due process, ang pag-execute sa aton sini nga mga kabombo. No? Regardless ang sitwasyon, estado, sang suspect. No?
Kaya importante ang due process sa aton sini nga mga kabumbo nga ginasunod yan aton ang proseso kay ti katarungan ina mo. No? Ano ba lang nagakatabo kung waay kita nagasunod sa proseso? Ti kundi nagaginamo kita. No? Kay kung ang aton sini nga mentality permi amo na lang na nga ati daw hindi naman na mapuslan basin amo pa na mahalitan patsya na lang Mayo na nga napatay sa, no? Hindi ta na pag-usisaon kung ano pa da, no? Ti ina nga mentalidad, amo nang mentalidad nga naga-justify sa drug war, no? Kay total mga adiktos naman damo naman sila ginapanghalitan at ti pamatsya na lang, no? Ti anong problema sina? Ang abuso. No? Abuso sa aton sini nga mga kabumbo. Ano ba lang mga abuso sa Duterte drug war? Ti amo nang ginibisigaran karon sa International Criminal Court ho? Amo nang ginakundina sang aton sini nga sosyudad, ginakundina sang simbahan. Nga abuso kay ti may mga nagkaladalahig ya nga mga inosente kag ti why na yan nasunod ang due process kay gin pang execute na lang, gin pagwa lang nga nagbato, no? Ti kita yang naghusgar sa kabuhi sang tawo, no? Kung ang gobyerno talang yan ti why ganiya sang silot na nga kamatayon diri mo kay ti bangod ina sa aton sini nga pagrespeto sa dignidad sang kabuhi sang isa ka tawo, no? Bala man aya kun mapatay sa iya sa ibanda nga mga pamagi, no? Pero kita yang gobyerno hindi naton niya dapat pag-isanksyon nga aton sini nga estador ang mga instruments, ang mga agents sa aton sini nga gobyerno ang magsupak sa due process. Kaya again, ang ginatulok naton diri hindi lang yang kabuhi sang isa ka suspect. No? Kung deserving siya or hindi. Ang lantawon naton ang mas malapad sini nga implikasyon sa ulihi nga ti kun ang aton yang mga kapulisan maanad na kay bangod hindi kabalo magnegosyar kung paano mapasurrender abi ang isa ka armed and dangerous nga suspect or hambalo na lang nga armed and dangerous kay ti hindi sila ya kabalo mag-deal kung paano ina titiruho na lang no? Ti nagpinaniro na lang na yang aton nga mga kapulisan sa ulihi. Nagpinamatay na lang yang aton sini nga mga kapulisan sa uli just like sa natabo galing sa Duterte drug war. No? Because of that mentality nga ti okay na kay bangod hindi naman na mapuslan sa sosyedad ati patsya na lang i-execute na lang, no? Ti sa natabo sini karon sa Miagao why kita naghambal nga amo nang natabo nga gin-execute ini, no? Amo na nga ti gusto naton mahibaloan halin sa aton sini nga mga kapulisan ano gidyang natabo. Kung naigogin man ini siya sa isa ka legitimate sini nga shootout, so be it. No? So be it. Why sang question dira? Kung amugin man na. No? Pero basi may other causes man niya nga natabo ini sa suspect basi amo to ganing hambal tagay gay nang isa basi kag self-inflicted man niya balang iya sini nga samad, no? Nga gintiro niya man iya sini nga kaugalingon kay ti basi kag sang buhi pato siya kapon nagasuffer pa siya sang nervous breakdown ti syempre ano na to yan nagasululod sa iya sini nga paminsaron, no? Kung siya ang naghimo sina sa iya sini nga kaugalingon ti masubo man nga kapalaran niya, no? Pero kung wala sang sadwa dira kundi ang natabuya gin-execute
nga pwede malang tani sini nga madakop kay nga kung gindakop ato kung buhi pa ato no may kasuhan ng aton sini nga mga otoridad. Kag kung may kasuhan ng aton sini nga mga otoridad, may makonvict sa ulihi ang aton sini nga korte, pabayaron sang danyos, no? May mabaton ang pamilya sang iya sini nga ginpatay. Kaya hindi man aya siguro pwede nga pabayaan lang sang iya sini nga pamilya ang ining suspect nga ni nga kung mapriso, ma-convict, malayran, di magbulig ang iya sini nga pamilya kung sukto na nasang korte, although hindi na iya sang ila sini nga balayran kaya na nakakomiter yang ila sini nga miyembro sang pamilya, pero ti sa pagkapamilya na lang bala nga nagaulikid, no? Somehow may pamagi ina sila nga makita, no? Nga buligan ang ilang nga himata nga napriso na sa ulihi nga mabayaran ang danyo sini nga gina pabayad sa ila sang korte sa pamilya sang sining iya sini nga pinatay, no? Ti subong kay bangod patay naman ang suspitsado, hindi man pwede nga kasuhan sa aton nga mga kapulisan ng iya sini nga mga kauturan o ang iya sini nga mga paryente kagamong pabayaron sang danyos. Pero pwede man aya nga on their own ang pamilya sang sining suspect kay ti ma-realize man nila na nga makaluluoy man to yung inosente nga napatay sang ilang sining nga himata base kag decide man niya sila dra nga magamot-amot kag ti daw bilang pag simpatiya, pagpasaguli nila, pagpangayo sang kapatawaran sa nahimo sang ila sini nga himata, ti no, somehow makabulig sila to sa pamilya iya sang napatay sang ila sini nga himata sa aton sini nga mga kabumbo. No, pwede man na nga himuon nila on their own kung may amo sila nga kabubuton nga without the intervention na sa mga pulis kag sang korte kay ti why na driya sang patungan pang korte kay why naman sang kaso ning nga masaka kay bangod patay naman ang suspect, no? Matawahay na gani sini ngaton sini nga mga kapulisan kay ti why na sila sang imbisigaran padali dugang, why na sila sang ibalay pa nga complaint affidavit, why na sila sang kuwaon pa nga mga testimonya halin sa mga testigo, hindi sila magpakadto pakari sa piskalya sa korte, magbalik-balik sa korte kung maghiring, no? Kay ti why na, no? Kay napatay na ganing suspect sa aton sini nga mga kabumbo. Makahalangusbo man ni para sa mga pamilya sa mga nahulan, no? Pero ti ang aton niya sini nga mga otoridad, ang aton niya sini nga gobyerno, ang aton sini nga mga proseso nga amo nagagovern sa aton, why na yan nagasandig sa emosyon, no? Nagasandig na iya sa kung ano ang matarong kag kung ano ang insakto, kung ano ang matuod, no? Kag amo na iya dapat ang ginasunod kay kung emosyon balatsago niyang aton sining basihan tanan, may naakig lang daya na aburido lang daya kay nakaisorbo sa iya sining nga katulugon, nag-order sa iya sang shoot to kill, no? Di ang mga ginsugo niya kay mga matamad man nagtuma na lang kay hindi na gusto sang mga komplikasyon, no? Di kun amo ina nga mentalidad ang magtubo sa ato niya sini nga mga otoridad, no? So hasta sa ulihi yang nangawat lang to sang paho kay bangod gin gutom, kay bangod na aburido mga pulis, no? Kay trigger happy na sila kay dasig init ulo nila basta may mga kriminal. Tiruho na lang yan nila. 2 minutos ang kaligan sa Las 10 sa aga. Iban sini karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay sa udto magasunod diri ang mga matahom sini nga mga drama sa Bombo Radio Iloilo, ang mga misteryo sang kabuhi once there was a love kag recuerdos. Ini si Bombo Donnie Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!